sa'yo, kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang gusto. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abiyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat akong inyo abiyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga kaupod sa kahanginan sa aton nga programa, ang nagkalain-lain nga dagway sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Karon ululupod naman kita nga makilala kag magpamalandong sang kabuhi sang isa ka pari sa ngalan ni San Camilo de Lilis. Mga muyo kita upod kay San Camilo de Lilis. O Dios nga amon amay, imo ginhatag kay San Camilo ang pinasahi nga gugma sa mga masakiton. Paagi sa iya mga pagampo, punaman kami sang imo paghigugma,
agud alagaron namon ikaw paagi sa pag-alagad sa amon mga kauturan, kag magtaliwan man kami nga wala sing kahadlok, padulong sa imo sa oras sang amon ikamatay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Camilo de Lilis. Si San Camilo na tao sa Boccianico, Italia, sang tuig 1550, kag napatay sa Roma sang tuig 1614. Siya isa anay kasoldado kag isa katahor, antes nga siya naka-eksperyensya sang conversion. Sang ulihi ginordinahan siya bilang pare, pagkatapos nga matukod niya ang kongregasyon nga ginahingalanan Servants of the Sick o Concamilians, isa kakatilingban na relihiyoso nga nagahalad sang ila kaugalingon sa pagtatap sang mga nagamasakit. Siya nag-anto sa bilog niya nga kabuhi tungod sa mga hubag sa iya lawas. Si Camilo, akon ginbunag sang ako nagaedad, halos 60 anyos na. Ang iya kabuhi bilang lamharon, napunan sang madamo nga bisyo, kag kalibutanon nga kalautan. Apang nagliso siya, kag nakonverter sa fiesta sang pagpaninlo sang tuig 1515. Duha siya ka beses naghandom sa pagsulod sa Capuchin Order. Apang napaslawan siya, tungod sang iya pilas sa tiil. Didto sa Roma, ginbaton siya sa ospital nga wala sing pag-ayo. Kag diri nagtubo ang iya birtud kag dedikasyon sa may mga sakit nga may katutom, kag kabalaka sa ila pag-ayo sa lawas kag kalag. Sa edad nga 32, nag-umpisa siya sa pagtuon sa pagkapari. Tubtob nga siya ginordinahan nga pari. Dayon nagtukod sang kongregasyon nga naghalad sang ila kabuhi sa pagministeryo sa may mga sakit. Ikaapat sang ila ginsumpaan, amo ang katungdanan sa pag-atipan sang masakiton. Adlaw kagabi si Camilo, mapinadayunon nga nagatatap kag nagahatag serbisyo sa may sakit. Ang iya dako nga paghigugma, nakita sang naeksperyensyahan sa syudad sang Roma ang peste. Nag-antos siya sang 5 kabalatian nga among nangin kabangdanan sang iya pagtaliwan. Sa kaluoy sang Diyos, napatay siya sa Roma sa edad nga 65. Ginadumdum siya tungod sang iya pinasahi nga paghigugma kag pag-alagad sa mga nagamasakit. Sang nagatagumatayon siya, ini nga pangamuyo nagkawas sa iya mga bibig. Kabay nga ang nawong ni Kristo Jesus mahimayaon nga magsanag sa inyo. Si Papa Leo XIII nagdeklarar sa iya nga langit nun nga patron sang mga ospital. Kagindugang ang iya ngalan sa litaniya sang mga tagumatayon. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Camilo de Lilis. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon aton tun-an ang kabuhi ni San Camilo de Lilis, pare. Kag ang iya kabuhi suno sa propyo sa mga santos, siya isa anay ka soldado kag isa ka tahur. Antes siya naka-eksperyensya sang konversyon sa iya kabuhi. Ginordinan siya bilang pare pagkatapos nga matukod niya ang kongregasyon nga ginhingalanan Servants of the Sick o Concamilians. Isa ka katilingban nga relihiyoso
nga nagdeklarar sa ila kaugalingon sa pagtatap sang mga nagamasakit. Siya nagantos sa bilog niya nga kabuhi tungod sa mga hubag sa iya nga lawas. Inadumdum siya bangod sang iya pinasahi nga paghigugma kag pag-alagad sa mga nagamasakit. Sang 25 anyos ang iya nga edad, katulad sa nasiling ko, nadula ang tananiya nga pagkabutang bangod sang panahor o kun gambling. Kag napilitan siya nga mag-obra sa konbento sa mga kaputsin sa Manfredonia bangod sa makatalandog nga balatyagon sa sermon ni Father Guardian. Natandog iya tagipusoon kag iya ginhalad ang iya kaugalingon sa Ginoo. Wala siya ginbaton sa mga kaputsin bangod sang iya masakit sa ipaa ang mga hubag nga iya nakuha sang iya nga pagpakig-away kontra sa mga Turks sa adto nga panahon. Bangod sini, nagkadto siya sa isa ka ospital sa San Giacomo sa Roma kag dala niya diri ang iya nga horrible nga condition. Sa libro sang Saints and Thoughts of Everyday, nagtawag sa kay Saint Camillus nga the Apostles of the Christian Charity. Apostole siya sang Christian Charity. Anak sang isa ka soldado sa ginharian sang Naples. 6 feet and 6 inches tall. Isa man ka soldado sang nakilala niya ang iya nga undisciplined past na konverter siya sa kay Kristo. Ginbuhos ni San Camilo mga kauturan ng iya kaugalingon sa pag-atipan sa mga masakiton. Kag nangin, director siya sang San Giacomo Hospital sa Roma. Si San Philip Neri kag kay San Camilos nga confessor naghatag sang permiso sa iya agod maordinan siya sa pagkapari. Kaupod ang duha paginiya ka mga companions, ila nga ginpasad ang ila kongregasyon, mga ministro sa mga masakiton, o kon ginatawag the Holy Ghost Hospital sa Roma. Most of the personnel were recruited among the ratless people, kag ila nasaksihan sadto nga madamo sa mga pasyente nga ginapanglubong nga buhi pa. Sing may pagtuman sa katutom kag pag-atipan ni Camilo sa mga masakiton, sa bagay nga ginpili siya nga superintendente sang amo nga ospital. Sa ila nga mga membro gintawag sila nga mga Camilians. Nga samtang ila ginatatap ang mga masakiton, daw pariw lang sa ila nga ginaatipan nila ang aton Ginoong Hesukristo. Ang siling ni San Camilos sa iya nga mga kaupod. Kung wala sa mga imol nga mga tao sa kalibutan, manaog kita sa pagpangita sa ila sa idalom sang duta, agud nga salbaron sila. Amo ini ang kaukod ni San Camilos sa apostolado sa mga masakiton. Sa in English nga tinaga ginsiling, he devoted his entire life to the sick and subong man sa mga dying and the healthcare workers. Sang 1614 napatay si San Camilos kag ang iya nga trabaho sa mga masakiton ginpadayon sang iya nga mga disipulo. Gindeklarar siya nga patron sa mga masakiton kag subong man sa mga hospital ni Papa Leo XIII. Mga kauturan, sa aton nga mga tagpalamati, patron siya sa mga doctors, patron sa mga nagamasakit with St. John of God by Pope Leo XIII, patron man siya sa mga nurses nga gindeklarar ni Pope Pius XI, patron sang hospital which was declared by Pius o kon Pope Leo XIII, kag patron siya nga gindeklarar ni Pius XI, protector of all nuns
kag ang nagaatipan sang mga masakiton. Labing hinigugma, yari si San Camelos ang aton dalangpan, kag aton palangayuan sang bulig, ilabi na gid sa mga ospital, sa mga doctors nga nagatipan sini, ang mga suod nga abyan sa mga pasyente, ang aton nga mga nurses, kag subong man sa mga madres nga nagaatipan sang mga masakiton. Saint Camilo de Liles, patron sa mga masakiton, igampo mo kami. Mga utod, si Father Francis Perez sa liwat, gatamyaw sa inyo sang maayogin nga pagpamati, kag may God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Camilo de Liles. Pagkatapos ang iya ordinasyon bilang pari, nagtukod siya sang kongregasyon nga naghalad sa pag-atipan sa mga pasyente sa mga ospital. Ang mga miyembro sini ginatawag nga mga Camilians. Nga sa ila pag-atipan sa mga masakiton, kasubo nga ila man ginatipan ang Dios mismo. Patron man siya sa mga nurses kag sa mga hospitals. Salamat sa inspirasyon sang kabuhi ni San Camilo de Liles. Ululupod kita tanan bilang isa ka synodal church nga padayon nga nagapakigbahin sa kabuhi ni Kristo kag sang iya bug-os nga simbahan. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad. Sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mayo kag malipayon nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa 17 kag 7 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Aton man subong ginasaulog ang World Day of Grandparents and the Elderly. Kag aton ginapasalamatan kag ginapasidunggan ang aton mga lolo kag lola sa sining adlaw, kag aton gid sila iampo. Sa gihapon ang akon pagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, sang Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, sa Archdiocese sang Haro,
Dira man sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text, sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Amon kamo gina-assure nga ginapangamuyuan gid namon ang inyong mga intentions. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Ang Dios nga nagapuyo sa iya balaan nga templo, nagahatag sang puloy-an sa nagaisahanon. Nagahatag siya sing kusog kagahom sa iya mga tawo. Mga muyo kita. O labing balaan nga amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kon balaan. Dugangi ang imo Dios non nga kaluoy sa amon, agud nga sa imo pagdumala kag pagtuytoy, magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sa mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 1, tubtob 13. Isa sadto kation si Jesus nagapangamuyo sa isa ka duog. Sang pagkatapos niya, ang isa sang iya mga gintuton-an nagsiling sa iya, Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Subog nga si Juan nagtudlo man sa iya mga gintuton-an. Si Jesus nagsiling sa ida, magpangamuyo kamo sing subong sini. Amay, dayawon ang imo ngalan. Kabay nga magkari ang imo ginharian. Hatagi kami adlaw-adlaw sang kalanon nga amon kinahanglanon. Patawara kami sa amon mga sala, kay ginapatawad man namon ang tanan nga nakasala sa amon. Hindi kami pag-ipadaog sa mga panulay. Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, abi may isa sa inyo nga magkadto sa balay sang iya amigo sa tungang gabi, kag magsiling sa iya, Abyan, pahulama ako sing 3 kabilog nga tinapay, kay may amigo ako, gadag panglakaton, garagabot sa balay, kag wala gid ako sang ipakaon sa iya. Kag abi, ang imo amigo magsabat sa sulod sang iya balay, Hindi ako pagtublaga, nakapanirado na kami, nagahigda na ako kagangakon kabataan, mabudlay na magbangon sa paghatag sa imo sing bisan ano. Ano karon? Nagasiling ako sa inyo, bisan nga hindi siya magbangon sa paghatag sa imo sing tinapay, tungod sang inyo pag-abinay, pero tungod sang imo pagpamilit nga wala gid sing huya-huya, magabangon siya kag maghahatag sa imo sang imo kinahanglanon. Gani nagasiling ako sa inyo, pangayo kamo, kag kamo magabaton, pangita kamo, kag kamo makakita, panukto kamo, kag ang puertahan pagabuksan sa inyo, kay ang tagsa-tagsa nga nagapangayo magabaton, kag ang nagapangita makakita, kag ang puertahan pagabuksan sa iya nga nagapanuktok. Kamo nga mga amay, may isa bala sa inyo nga nagahatag sa iya bata sang manog, kung ang iya ginapangayo isda, hatagan mo bala siya sang iwi-iwi, kung ang iya ginapangayo itlog, kung kamo nga mga malaot makahibalo maghatag sing maayo nga butang sa inyo mga kabataan, doon no pagid ang inyo amay nga langit nun, maghahatag siya sang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Mga utod kagabyan para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong nahanungod sa Ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Kag welcome liwat sa aton programa, Father Francis. Maayong adlaw sa inyong tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Yari kita subong sa ika-17 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Pamalandungan naton ang aton subong nga Domingo paagi gihapon sa isa ka matahom nga pangamuyo nga gintudlo sang aton Ginoo. Brothers and sisters, ang aton Ginoo naghatag sa aton sa madamo nga mga konseho kag subong man sa mga kasuguan nga nagabulig sa aton padulong sa aton kahilwayan. Intagaan man kita niya sang ihibalo, paagi sa pagpangamuyo,
kag subong man kun paano kita magpangamuyo. Kintagaan kita niya sang kabuhi, kag sa sini nga kabuhi, ang masami niya nga ginhatagid sa aton nga pilakterya o kun ang aton nga sulundan, ang pagpangabuhi bilang generous people. Katulad sang iya ginhimo nga way sa sang ginpili nga bisan sino kag pinasulabi, kundi mas nga ginapalangga niya ang iya nga mga katawhan, ilabi na gid ang mga nagakinahanglan. Gani, samtang ang iya nga mga gintutunan labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, nakakita kung paano ang mga gintutunan ni Juan nagpangamuyo upod sa iya. Gani, nagpalapit man sila sa aton Ginoo, kag nagpangabay siya sa iya, kag nagsiling diri labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, Lord, teach us how to pray. Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Gani ang aton Ginoo nagsiling diri, when you pray, you must say, Our Father. Kung magpangamuyo kamo, magsiling kamo, Amay namon. Matahom nga pangamuyo bilang pangamuyo sang Kristiyanong katilingban. Kag ining iya nga gintudlo ang wonderful prayers, ang Our Father, ang aton Ginoo sa gihapon naghambal sa aton tanan sa mga tinion kung saano kag kung paano kita magdayaw sa aton Ginoo bilang aton Amay sa langit. Kag ini nga pangamuyo ginatawag man nga prayer for forgiving. Ang pagpangamuyo sang kapatawaran sang sala. The openness, ang pagbukas ang aton nga pagpatawad, kag ang pagpangayo nga kita man patawaron. Sa tag sa katinion nga sa diin nagapangamuyo kita, sang pangamuyo nga Amay namon. Mapamalandungan naton ang tagsa naton ka kinahanglanon, ilabi na gid ang kinahanglanon man sang aton isig katawo. Amoy na gani nga sa santos nga ebanghelyo, subong ang mensahe sang aton Ginoo, amo ang pagpatawad sa iban. Agud nga ang aton Amay sa langit magapatawad man sa aton. Kag naghambal siya ang kahulugan sini, kun hindi ikaw makapatawad sa sala sa imo isig katawo, kag ikaw maghatag sang pagdumot kag sa pagtipon sa listahan sang sala sang iban sa imo tagipusoon. Ina nga resentment, magapabili ina kag ang physical disorders naton magahatag sa aton man sang balatian kag emotional problem. Amo inang kabangdanan kun nga sa Amay namon nga aton permi ginapangamuyo, ang aton Ginoo nagahambal kag nagalaygay gid sa aton tanan nga we must consider Jesus ang aton manluluwas nga may isa kita ka Amay sa langit. Amo ina gani nga sang nagapangamuyo kag nagtudlo siya sang pangamuyo sa iya nga mga gintutunan, siling niya magpangamuyo kamo nga magsiling Amay namon. Way sa magsiling Amay nakon. Way man siya nagsiling patawaron mo ako, kundi patawaron mo kami. Luwason mo kami sa kalaot. Kag subong man luwason mo kami sa tentasyon sang yawa. Kita nyo, ang butsing ganon, community prayer. Bilang mga Kristiyano, dapat nga magpangamuyo ay kita sa isa kag sa isa. Kag diri man gani, labing hinigugma nga mga kauturan, ang content sang aton pangamuyo sa Amay namon. Nagpangayo kita sang pagkaon, nagpangayo kita sang kapatawaran, sang power kag authority. Kag diri sini makita naton permi kun pagkaon hatagan mo kami nyan sang kanon namon. Makita naton subong that poverty is the object kag sang subject sa mga tao nga aton nga ginaatubang subong. Abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan. Grabe gini ang ako nakahangawa subong bili ni akon personal nga pagpamalandong sa sini nga mga inadlaw. Nasaksihan naton kung ano kamahal sang gasolina. Nasaksihan naton kung ano ang mangin epekto kag resulta sini sa ulihi nga mga inadlaw. Ilabi na gid kon magpadayon ini. Gutom, kaimulon, waay kwarta, kag iban pagid.
nga kinanglanon kag nagaantos ang madamo nga mga pigado. Unemployment, nubo ang sweldo, kag subong man ang mga tao nagaantos diri. Amo ina nga sa sining aton nga pangamuyo sang amay namon. Aton man nga ginapangamuyo kung tani sa aton Ginoo nga makabugtaw ang aton nga mga kauturan, ilabi na gid ang mga tao nga way nagatan-aw nga may mga utod sila nga nagakinanglan para diri. Apang nagapangamuyo kita gyapon kag pangayo sang kapatawaran sa aton nga mga sala. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo sa akon bala nga pagpamalandong. Sa sining ikaduha nga bahin sang aton pangamuyo sa amay namon, patawaron mo kami sa mga sala namon, sang unaya utang namon, no? Sala namon, subo nga ginapatawad man namon ang mga nakasala sa amon. Are you really sincere? Sincero ka bala? Utod sa imo nga pagpangamuyo sini? Honest ka bala sa imo nga pangamuyo sa aton Ginoo para sa ginasiling nimo nga ginapatawad mo ang mga nakasala sa imo, subong nga ginapatawad man nimo ang nakasala sa imo? Ba't mamangkot ako sa imo? Pila kabilog ang imo nga kontra? Pila kabilog ang imo nga mga kaaway subong? Pila kabilog ang mga waay mo ginabugno subong? Pero may guts pa ikaw magpangamuyo sang amay namon, nga siling nimo, ginapatawad na nimo ang nakasala sa amon, pero kadamo sang imo nga kontra. Ang masiling ko lang amuni. If you cannot forget, please omit this prayer. Lakturi ini nga pangamuyo. Ginabutigan mo ang imo kaugalingon. Nga, ginadaya mo ang imo kaugalingon. Pangamuyo ka sa amay, iya nga, napatawad mo na, pero kadamo ka kontra, kadamo may uway nga man sa ginabugno. Ang old nga formula sang amay namon, nagasiling diri patawaron mo kami sa mga utang namon. Isa sang istorya, naglibog ang ulo sang pari, sang pastor, sang iban pagidto nga mga leader sang relihiyon, kay may nakita sila nga in-check. Why siya relihiyon? Why siya nagasimba? No? So, kadto sila sa insik, kagin pamangkutan lang insik nga way ka nagasimba, kagway ka man nga pangamuyo gani amay namon. Abi nyo, anong sabat? Labing hinigog mga kauturan, kabay paway ka pamati mga insik ha? Kung ka pamati man mga insik, abi pamalandong mo. Abi nyo, anong sabat sa itong insik? Ako ya, insik, ako ya, hindi pangamuyo, inyo pangamuyo amay namon. Kay silin ninyo inyong pangamuyo amay namon, patawalon ang utang, pero damo utang akon, ti pilde akon negosyo, kon hindi patawad utang, kinanglan sukot gid utang, ti kinanglan nga, hindi ko pangamuyo amay namon. Ti, ano ina, labing hinigugma nga mga kauturan. So amo ini, nga sa sining amay namon, kadako gid sang budig sini para sa aton tanan. Nga kita tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Dapat may obligasyon kita sa isa kag isa. Tatlo diri kabagay ang iagud nga madumduman ninyo perme sa inyo nga pagpangadi sang amay namon. Tatlo lamang ka elemento. Ang present, give us this day. Tagai kami adlaw-adlaw sang kanon namon. Second, niya present, no? Kundi may ari kita sa English, present, future, kag past, no? Kung sa aton iyang sentences. Now, ang present, give us this day. Hatagi kami sang kanunanom subong. Ang future, lead us not into temptation. Ilikaw kami sa mga pagsulay. Kag ang past, forgive us our sins. Amo ni tatlo. Luwas ang first part, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo nga ginatawag naton ang aton amay namon. Yara ka sa mga langit. Now, amo ini. So, labing hinigugma nga mga kauturan. As a father, as a counselor, as an advisor, amo ini ang masiling nakon sa inyo. Siling sang libro The Power of Forgiveness. Siling niya diri, nga siling ni Dr. Catherine Oyson. Most of us had been hurt
a number of times in life. Kalabanan sa aton, nakabatyag kita sang kalain sang buot, sa bilog naton nga kabuhi, ilabi na gid ang mga tao nga careless, way patugsiling, ang mga tao nga sa diin masyado kapintas. Ina nga eksperyensya naton kag ang mga pilas could be expressed in a myriad form. Ano ini? Sometimes ang parent abuse. Ano ini siya? May isa man ako kay istorya sa isa ka parokya nga gin-rape sang tatay ang duwa niya ka bata. Kag ang bata nagsiling, hindi ko gid mapatawad ang yawa kag ang sapat nga ina. Napatay ang iya amay nga waay gid ginpatawad sang bata. Ang friends disloyalty. Pila sang aton nga mga abyan ang nagtraidor sa aton. Kag subuman ang mga masakit nga mga tinaga nga nagalin sa dila sang aton nga mga relatives sa aton nga mga abyan. Kag ang ila nga mga tinaga nga nagpila sa aton. Abi ninyo, anong siling niya? The hurt could last for a lifetime. Ina nga mga pilas, pabilin ina, tubtob sa katubtuban. Especially, kung ina amo ang nag-utod sang aton kag nagguba sang aton isig katawo. Ina nga mga pali kag mga sakit sa aton balatyagon magapabilin ina sa aton panguna-una katulad sang mansa sa isa ka delikado nga tela sa aton panghuna-una nga indi gid malipatan. So labing hinigugma nga mga kauturan, nagpadayon siya sa pagsiling. Amo man ina nga bangud sina. Ang isa ka psychologist nag-point out ka naghambal ang burden sang kaakig sa aton tagipusoon, nagahatag sang grabe nga pilas sang sakaayuhan nga aton nga nahimo. Kung sa bagay sa mga pagtuon, ang gamot sina nga mga masakit, labing hinigugma nga mga kauturan, nga bunga sining tanan naton nga eksperyensya. Ang ailments sang high blood pressure, pamati gid kamo, sing maayo, ulcer, migraine, sakit sang ulo, insomnia, kag suman iban nga mga masakit. Amo ina siya ang ginhalinan sang aton suppressed nga anger, ang aton kaakig nga aton lagyang ginapunggan, kag subong man ang aton na ginatawag sa English unventilated ill feelings, kag mga balatyagon para sila. So, ang advice niya, ano ang pamaagi agud nga mabulong naton ini? Siling naman niya ni Lewis Miller sa iyang libro, Forgive and Forget, is to forgive the person who has hurt you. Mahimo naton ha? Initanan naton nga mga masakit, kag mangin mataway lamang ang aton pangunahuna kung napatawad naton ang mga tao nga sa diin amo ang nagguba sa aton isig katawo. Nagpadayon siya sa pagsiling. Forgiving stops the virus of pain. Ang pagpatawad amo ang paguntat sang virus sang kasakit kag kalain. Kung sa subong pangapanahon, siling iya sa na presidente sang CBCP, si Bishop Dabed. Ano ini? What is the worst virus in our society today? Hindi ang virus sang COVID-19, but ang pinakalain nga virus subong sa aton syudad, amo ang virus of lies. Amo ang virus sang kabutikan. When you release the wrongdoers from the wrong, you cut the malignant tumor in your life. Na, nahimo tayan ini? Kung aton na nga makuha ining tanan nga kalain sa aton nga mga balatyagon, madula na naton ining malignant, kung magsiling kita nga malignant, lapit ka na lang sa departure. Ang tumor sang aton kabuhi, kag madumduman lamang naton sa ulihi, kag madiskubrihan naton. Bangod sang aton nga ginahuptan nga ill feelings kag kaakig, labing hinigugma nga mga kauturan, nagamasakit kita. Ang epekto sini nagabalik sa aton
and you set a prisoners free. Only nga madiskubrihan naton sa ulihi nga kita amo ang preso sa aton kaugalingon kag nagabuhat sa aton balatian bangod sang malain nga ginahimo sang iban sa aton. Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan sa sining pangamuyo sang amay namon. Charity, forgiveness, ang paghangup o kon understanding are very much desires upod ang aton nga pagsakripisyo kag subong man ang aton kaluoy. Without charity is no real prayer. So kabay pa, labing hinigugma nga mga kauturan nga makatuon kita sa sining pangamuyo sang amay namon kag sa tagsa naton kapag pangamuyo sini madumduman naton permi nga we are all brothers and sisters before the eyes of God. Amen. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpathag sang mensahe sang aton mga pagbasa sa sini nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo pagpahangop. Bilang mga anak sa Amay, padayon kita nga maghimaya sa iya kag padayon kita nga mag-alagad sa iya simbahan kag sa isa kag isa. Madamo gid nga salamat liwat Father Francis and have a fruitful Sunday. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo
ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Mga utod kagabyan, kabay nga ipakita man naton ang aton pagtuo sa providential love sang aton Amay sa langit, paagi sa pagsalig naton sa tanan nga grasya nga igahatag niya sa aton adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Kabay nga mapalig-on naton ang aton relasyon sa aton Dios Amay, kag magsalig kita sa iya mapinalanggaon, kag maluluyon nga tagipusoon bilang isa ka tunay nga amay. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod ng Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikid start na ang alas 4 sa aga. Welcome kami na magpalagad sa patuntunan Bombo Report sa first edition, pang Domingo edisyon sa patuntunan
petsa 24 sa bulan niya sang Hulyo. Ika-4 ka Domingo sa kapitang bulan tuwing 2022. Kamusta na? Good morning. Mayong aga sa ating mga soke. Good morning sa ating mga tagpulamte sa ating si mga kabombo sa kabusan ng 61. Mga kabarangay sa sa Bacolod, mga listeners natin, mga agapan natin nga mga kabomboa nga nagabugtaw sa mabano kasalan sa kabusan sa atong sininga probinsya. Of course, sa mga nakatutok live sa atong CFBK YouTube channel, mga taga-negros sa Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatean, natin papalagan siningagas niyo patutunan Bombo Report sa first edition. Sa mga driver natin nga agapan ng kabulugtaw, of course, sa mga senior citizen natin, sa mga lolo-lula natin nga agapan ng kabulugtaw na kung sa tagsa na kapapuluyan, o sa mga kapihan, sa ilang sining kabaranggayan, o mga kapurukan. Welcome na din pagpalagan siya patutunan Bombo Reports Bombo Reports first edition, of course, sa mga tenderas, sunderas, so volunteeras natin sa mga merkado natin na especialmente sa Burgos kag Libertad Public Market, aga pa mga turan natin na. Aga pa ito sa mga baligya, nagkikater sa ito na aga pa man nagapangumpra ng mga kuturan. Especialmente sa may bagsakan sa mga area sa Libertad Public Market. Kamusta na inyo siling pagbaligya subong kagahon? Nagkabulabinta na siling mga inuras? Of course, aton mga karoon nga mga driver nga aga pa mga bugtawa. Preparasyon naman balik banat buto. Siningad law sa Domingo, pisar yang wala kita sang trabaho. Sa mga nagapreparada nga mag-walking, mag-jogging, mag-zumba, mag-cycling, kag pila pa ka sa mga ersisyo siningad law sa Domingo. Good morning. Gagawin sa ating mga kapulisan, sa ating mga guard on duty, sa ating mga barangay tanod, mga BPATS member, nga pa karoon nagululigbat sila tag sa mga area of responsibility. Mabulubog na gamay ato siling temperatura, nagkatupa-tupa pa ang ulan late kagabi, kag early siling kagahon. Of course, balantayan natin kung basibla magbalos kung mainit natin nga panahon siling adlaw sang Domingo. O sa mga nakaplano mag-outing siling adlaw sa Domingo sa mga magbanding-banding. Aga pa ka na bulugta, kahimos ba na, prepara man sila mga aktibidad siling adlaw ko. Of course, sa mga bago nagpuli natin nga mga katuran, mga yangwas natin na nga nag-Saturday nights. Kamusta ang palawaliwa, kamusta inyo sila nga lagaw-lagaw man. Pagbanding-banding sa mga pod sa kaopisina, kabarkada, classmate, sa adlaw yasang sabat nila nag-Saturday nights. Diba na bago pa lang yung nagpuli sa tagsa nila ka mga puluyan mga kamanan. Kaupo dyan tagsa di ka Domingo sa ngaga, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita? Nga aton kagpataman balita aton ibaloon. Sige nga kagapag palagan siya tuntunan Bombo Report sa first edition sa aton si mga nagapauna mga balita lokal. Ang kilusang Mayo no kag bakalyado siniya nga grupo ang mga patayon sa ilas Blog protesta sa mabot kiloris kon buwas nga adlaw ay kadungan sa pagpatayon sang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Santan dugang paginjang mabalita lokal, 5 ka-empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist kon OPA ang ginpapanawagan sang show cause order. Kaga ang mga sakada nga magasulod diri sa probinsya para iya sa maabot nga milling season ang magapedalom kung igipedalom sa RT-PCR test. Sa mga nagapauna nato niya nga mga balita sa palibot niya sang pungsod, ginpay karon ni Senadora Cynthia Villar, Chairman sa Senate Committee on Agriculture and Food, nga dako ang posibilidad nga magapanaog sa 32 pesos ang maging presyo sang bugas tag sa ka-kilo. So, malayo na iya sa projection kung pahayag promisa ni Presidente Bongbong Marcos nga labuton niya sa 20 pesos ang tag sa ka-kilo iya sa bugas.
Kagduga pag inato diyan nga mga balita nasyonal, matapos kahapon ang ginpatigayon nga rehistrasyon sa commission election, umalin sa Hulyo 4 tubtob kapon bilang preparasyon sa abot nga SK Kabalangga election, ginpay karon sa commission election nga kapin 2.6 milyones na ang nagparehistro sa nanuhay tuhay ang mga tratapan sa Comelec sa Bugos nga Pungsod, Pilipinas. Kag sa aton sinibalita iya sa lawas dito sa Pungsod, Iran, 21 ang patay sa nagluntad nga flash flood. Kag subong mano sinigid lamang yung kagahon ang World Health Organization nag-issue sa pinaka-highest nga alert na angot sining pagdamo amat-amat karon niya sa balatian nga monkeypox. Sa mga balita ato ni may balita ato nga balita ato ni Bolos sining aga pagparagad siya para tuntunan Bombo Reports first edition. Antes naton kadtuan ang report sang patro report ni Bombo Gracelyn Lobaton makabinan di kita na sa aton sini kay karon bantayan ninyo ang official launching sa aton sini nga Inan Suwarte sa palengke promo. Muna na ginahulat sang kadamaan, ginahulat nga matagblate sa Bombo Radyo Bacolod sa Bugos nga Negros Oriental sulat sa Bacolod kag Bugos nga Pilipinas. Ini nga aton Inan Suwarte sa palengke promo mga kaibigan makadako kapin 6.5 milyones pesos nga mabalor sang pagpumadya ang aton nga panagtag nationwide durante sa aton sining nga promo period dako naman nga nga kayuan or dako naman nga bulig para sa aton si makuturan sa mga pasakop kag sa mga daog sa aton Inan Suwarte sa palengke promo ang aton provenyo hatag sinyo kailanon nyo gani adlaw-adlaw sa inyo sining nga pagpangabuhi. So magawa na kamo mag-amat-amat na, mag-tipo na sa mga proof of purchase gagamiton nyo sa pagpadala sa inyo sining entry. Sa Inan Suwarte sa palengke promo na ito 6.5 million pesos worth sang kasiyahan ang ato naman igapanagtag para sa inyo. May tatlo ka mga pamagi para magdaog kamo sa ato sining mga papremyo. May kita studio draw winner, may kita online exhibition winner, kag may kita sang pampaswerte sa palengke nga winner mga kaibigan. Sumantayan nyo karon sa inaton this morning sa ato sini Good Morning Philippines program, official nato ng igalunsar. Ato si Inan Suwarte sa palengke pro baloon nyo kung ano mga premyo inyo mabaton, anong inyo imuon para makaangkon sining grasya. Para makaangkon sa grasya, sila ito magabat-amat na bakal sa mga nanuway-tuway ng mga produkto nga gamito nyo as proof of purchase mga kaibigan. So aray, kadamo sila dire, pilihan nyo lang kung anong gusto nyo lagay yung produkto para magamit yung proof of purchase. Of course, hari ang Lifebuoy antibacterial soap. Subong nga panahon, damo na sa balatian nga tuhaw, dapat yung mga tinlo kita sa ato sini palibot, matinlo kita sa aton personal, matinlo kita sa aton panimalay, para masiguro ang ikayong lawas, magamit, magbakal sang Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. Basta mabakal nyo niya sa mga suki nyo ng mga merkado, sa mga suki nyo ng mga department store, ang Lifebuoy. Pero ang putos di paghaboy, kaysa lang ka-empty box or any variant or sizes sang Lifebuoy antibacterial soap, pwede na magamit nga proof of purchase. Ano po pwede magamit? Of course, ang resibo sa pagbakal nyo sa mga nanuway-tuway nga sanga urbanses sang pure gold mga kaibigan. Kuti pwede makamo sa pure gold may arada Lifebuoy antibacterial soap. So, grocery ka mo, kapamalaklon ka mo sa pure gold, ang resibo nga inyo makuha sa inyo pagpapalaklon, gamitan na nga proof of purchase. Dahil sa Inan Suwarte sa palengke promo mga kaibigan. Pero siguroon nga ang napagkit nga amount o kung kantidad sa inyo siniging pamakal, nga napagkit sa resibo, hindi magnubo sa 300 pesos. Amo ng qualified nga resibo from pure gold, at least
300 pesos up ang face value kung valor sa nga napagkit nila sa resibo, valor sa inyo gin pamakal sa pure gold. So diri sa sunod sa Bacolod may 3 kita diri, kaya mga branches sa nga pure gold sa iban nga bayan sa probinsya damara pang ginatukod yang pure gold, no? So sinato na pwede na magamit nila ang resibo from pure gold. So man ang Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. So mabakal mo produkto sa Orocan sa mga department store, sa mga malls, kung sumuman sa mga merkado, available na yung produkto sa Orocan, halin sa mga galamiton, bulutangan pinggan, bulutangan bayo, kadamo, nga mga produkto ang Orocan makabilang. Tag sa inyo po bakal sa anuman nga produkto sa Orocan, may sticker nga nagatapik or may upod nga bombo o coupon nga may tataka bombo radyo. So, ang gamiton nyo, isa lang ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga may tataka bombo radyo, pwede rin na magamit ya nga proof of purchase. Aray man dali ang San Miguel Pale Pilsen. Sa mga Domingo, kailangan mo sa mga tura natin nga plano mag-outing-outing. Di mga mo na yung question niya, hindi na malikawan sa mga Pinoy nga paliwaliwa, mag-inom-inom, sa mga magabalon sa San Miguel Pale Pilsen, hindi pag ihaboy ang taklob. Supta, gamita nga proof of purchase diri sa inan surete sa palengke promo. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa lang katansan sa anuman nga kadakon o ml sa San Miguel Pale Pilsen, kangay 120 ml o 1,000 ml or anuman nga generic crown sa San Miguel Pale Pilsen, pwede gid magamit nga proof of purchase. Isa lang katansan sa San Miguel Pale Pilsen, pwede na nga mangin proof of purchase. Ruman, ari pagid ang Silver Swan sukang puti, pang pasabor, pang panamit sa aton siningil yung tubal tigibat subong nga mag-Domingo, iba din galuto, dahil gapanindahan ko Domingo para sa pamilya. Buti namin ang Silver Swan sukang puti. Silver Swan, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Ti pang sa inyo pang pasabor sa inyo linuto, patikamente sa pagluto nyo sa pinaksyong isda, mag-adobo ko mo manibutang nyo, huwag gagwagi ang gagagaw lang ang ulaslong ko ang tulutam isaw sa adobo. Yung putos, ang sulodlan sa Silver Swan sukang puti, hindi paghaboy, gamitan nga proof of purchase. Isa lang ka Silver Swan sukang puti, paper label or stand-up empty pouch. Pwede na nga mangin proof of purchase. Nabit na linuto mo, sa buruso na linuto mo, may chance pa magdaog sa atong pa-premyo design ng swerte sa palengke promo mga kebenan. Ari pagkain, pwede magamit ka proof of purchase, of course, ang coupon gikan sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa lang ka coupon sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry, pwede na nga mangin proof of purchase. Paano ka makangkon sa coupon gikan sa R. Florety? Of course, kung ka mo bakas ng alahas, magprinda sa mga alahas, relo, kadto ka mo sa masangas ang R. Florety Pawn Shop and Jewelry, bangod tag sa isang katos kapasos ng valorya sang alahas, ngayon yung bakal kung yung prenda, gaan ka mo sang isa ka coupon. So kung dako nga kantidad ninyo sini na transaksyon sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sang coupon, damo ka mo sang entry nga mahimo mga kabayan. Dako man tsansa nyo nga magdaog. Kahit isa sa mga sekreto kung damo entry, dako man tsansa nga magdaog mga kabayan. Pwede magamit nga proof of purchase, ari din ko isa man sa mga gapabakod sa aton siling immune system, isa ka food supplement ang panyawan. Isa lang ka panyawan blister pad, panyawan basta seed marketing tatak magaling. So isa lang ka empty blister pad o kumanig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. Muna nga mga
purchase ninyo na amato na pangita o procure, baklon sa mga mall, department store, sa mga merkado para magamit yung proof of purchase. Kaya of course, sila batayan nyo karon sa ato sila Good Morning Philippines program, ang official na nga launching sa ato sila nga enhanced swerte sa palengke promo. Balaan nyo karon kung anong inyo premium nga mabaton, kung kamo maganda og dire, kag paano kamo iya magpasakop. Kabusan sa pungsod, 6.5 million pesos na mga balor sa pagpapadya ato yung panagtag sa enhanced swerte sa palengke promo. Dako gapon ang tsansyan nyo nga magdaog sa aton sining mga pa-premium kaya tawag nga kasiyahan. Magsiling ka kasiyahan, tinulad ako may cash, kita nga panagtag nga mga pa-premium para malipay ka mo kagpuas na aton importante sa mga panahon, medyo pulopakite pa, chimpos mertos pa, manog bukas ang klase, bawa kay nanon gininyo ang cash. Siling naton Drewa, sa inyo ang swerte sa palengke, pero basa rin din swerte nyo, baka dugang sa inyo sining pagpangabuhi. Liwata sa liko matamat ang procure, matamat ang bakal sa maginlawag naton nga mga produkto para magamit yung purchase sa aton inan swerte sa palengke promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligan, stock na alas 5 sa nga. This time ko ang ng mga balita, mga report tipo ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang grupo sa kilusang Mayo 1 kay makalyado sila nga mga militante nga grupo ang magapatagayon sa ila sila pagmarcha man diri sa may syudad sa Bacolod, buwas nga adlaw bilang kabahin mo na sila nga aktibidades sa pagwa ni Presidente Bongbong Marcos sa State of the Nation Address unang suna ni Presidente Marcos buwas nga adlaw proti ining suna sang presidente di gapon sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines mabatian nyo live kaya ato man idulong sa inyo sa ato sining news center buwas hapon alas 4 ang sugod sang programa pero before manti ara natin yung sentre ang madala sa inyo sa mga development ito sa Kongreso doongan sa sining pagbukas sa joint session sa lower house kag upper house sa aton kamara kag sang aton sining nga Senado. At ining mga grupo sing mga kemio kay iban pa kalados nga grupo of course may mga ara man sila ginalauman nga mabatian sa aton sining Presidente Bongbong Marcos kanong iya nga mga programa sa sulod sang anong katuig nga pagpungko bilang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. So todo todo bigay na ang preparasyon almost 100% na mga ginagmay na nga mga pag-fix ang ginapahimo karon para buwas sa State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos. Pilaklibo ito nga pulis ang ginipreparar para yung magladlad man sa security sa palibot sa batasang pambansa, of course sa palibot sa Metro Manila para yan matagaan sa liguan kag masecure man ang mga bisita kaya ang mga official nga mga bisita may mga foreign dignitaries mga opisyalis sa atong gobyerno mga pila pa ka mga ginpadalaan sa imbitasyon so diri sa Negros, diri sa Bacolod ang aton lang nabalaan nga napadalaan sa imbitasyon si Vice Governor Jeffrey Ferrer amot iban nga mga mayor kung may mga imbitasyon man, imbitado man sa SONA si Governor Bong Lacson daw wala pa may nabaton nga imbitasyon sa sining SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Anong ginalauman man niya? Anong ginapaabot niya sining mga grupo? Ining mga cost-oriented groups, kaagay sing Kimyo, anong ila ginapaabot sa mga State of the Nation Address
ni Presidente Bongbong. So buwas siya din sila matipon do sa Hall of sa may old City Hall bla, Fountain of Justice, amo ning ilang aktibidades man niya buwas, lingkot Santo Dungan man, sa zona sang Presidente. Kay iban pa nga mabalita, sa pingalinyaring report, gikan sa patrol, mga balita madulong ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning, Kevin. Mama Dennis, good morning. Today is Sunday. Happy Sunday sa ating mga kauturan. Especially, Mama Dennis, magkakadto naman kita sa tagsa-tagsa ka mga simbahan. Labi na gidari sa syudad sa Bacolod, kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So, subo nga adlaw, Mama Dennis, mabasa sa aton mga dalanon, kaya nag-ulan naman. Kag, dire sa public plaza sa syudad sa Bacolod, kanami kay bisan basa or mabasa ang simento, ang dalan, malimpyo. Kay may mga street cleaners kita nga naga-duty no sa among oras ang kaagahon. So, Mama Denise, ang tiyempo ta subong mayo-mayo naman. Kita ta ang aton mga ang kalangitan ta do sa nagsanag na. So, was nga adlaw mangin tuman naman ka busy ang aton nga Lunes, Bombo Dennis. Kay tungod nga ini ang persona no sa aton sa nga presidente, si President Bongbong Marcos, kag of course persona po is expected ang mga grupo no nga magatipon magkapatgayan sang pagprotesta o pag-rally no kag before sinimba is ang ining adlaw sa Buas Bay persona sa aton nga presidente sinapuli na sila nag-istorya sila Babo Dennis regarding sa sining patigayon nga zona nga may ginatawag nga rally sa persona nga ika 25th pa lang ang adlawas ni President PBBM. So Babo Dennis dire igapahayag sa pila ka mga grupo diri sa Negros pala Babo Dennis ang ining ila nga mga sentimento man no kag puno ni isang pagpamangkot mga Dennis o kung iga-challenge nila ang wag-ong administration kay if you remember no sang inauguration Dennis madamo man sang panghambal aton sa nga presidente kag may ara nga part nga hindi klaro para sa aton nga mga kauturan. So dira nila mabalaan was no aning bagong alyansa makabayan nila diri sa Negros mga Dennis mga pila ni ka grupo no ang pagtalakayon sa zona kung matalakay di ang ila sining gusto nga matalakay ilabi na gid ang inflation no katigil ka dako sang inflation kag sa tunga sang inflation muna ang sweldo sa atong makaturan wala man japon kataas bala o Dennis no ara man sa ila sining nga pagtalakay ang utang man japon sang pungsod ta no naglabot na sa trilyones bala kag ang illegal nga droga Bombo Dennis nga kadamo sang mga nagkalamatay kadamo sang mga hindi amo nga natabo ko no sa administration or last administration no so amo nang mga bagay nga ila sini nga pala abuton kag kung paano Bombo Dennis mahatag o kung matupad sa Tagalog pa ang mga promisa sang bag-ong presidente nga panubuon bi ang presyo sang mga balaklon especially ining bugas mahimo na lang nga 20 pesos mahimo na ayhan matupa na ayhan amo na ang mga bagay nga ila sini ginapaabot Bombo Dennis. So ato sini nga na interview isa ka Secretary General Bombo Dennis no sa KMU kilusang Mayo 1 bala si Sir Nole Rosales. So Bombo Dennis aton siya pamatian. Di siyempre damo na sa pamangkot nga may ara protesta nga 55 days pa malang si BBM sa Cristo sa umaabot nga July 25. So siyempre sa hanay sa bagong ilansang makabayan, so damo-damo no nga mga perspective nga gusto naton handom kay siyempre ang ambal sa ni BBM sa inauguration, ang pangarap ko ay pangarap niya rin no. So but silingon tungod grabe nga ginatuba nga krisis ang pungsod Pilipinas labi na nga sa gibilin sa kandidato Duterte nga utang
more than 12 trillion. Kag ang grabe nga pagsaka sa inflation no, nga 6.1 niya daw hindi siya galit ng pati nga may ara muna kadako nga inflation sa iya idalom sa administrasyon niya nga subong. No, te amo na kabal naton, gina-challenge naton ang ining administrasyon niya dapat ano ini niya paglantaw sa iyang administrasyon labi na gid no nga hindi aphag ang iyang programa sa piyak sa pangampanya ini ang iya lang gina hambal perme bisan siya inauguration ang pagkakaisa, ang pangarap mo, pangarap ko. So, ang pabangkot sini, diin kita dalon, sinisang pagkakaisa kung ang imo mismo programa, hindi athag kung ano ang pagsabat sa sining galala nga krisis sa pungsod Pilipinas. Kasi nakita ka natin sa sining nga zona, no, ka-overkill, no, daw ka desperado ang hanay sa BBM administration, kahit sa inauguration, ang sobra kinsimel, no, nga mga personal in uniform nga iya gi-deploy sa mga lain-lain nga region labi na dito sa Manila nga may dako nga protesta nga matabo. So sa subong sa iyang una nga zona, masobra 21 mil no ka personnel nga kung sabihin amo man ang iyang i-deploy sa mga protesta ang ato na sinipaglantaw wala kung satisfied siya sa 31 million nga mahadlok siya nga may ara protesta nga matabo sa iya administrasyon. Sa piyak ang bagong alyansang makabayan, gina-challenge siya no kung paano niya lantawon ang grabe nga pagsaka sang balaklon kag manubo ang sweldo gyapon sang aton niya mga mamamugol wala sang komprehensibo nga agrarian reform bill no sa piyak sa dalom sang Duterte administration kag sinisiya so amo nang gusto naton nga mabatian sa iyang zona kay ang hambal niya dire kuno iplastar niya ang iyang komprehensibo nga agenda kung ano ang paglantaw niya sa pungsod Pilipinas nga galala ang krisis. So amo na nga galaom kita nga maaba-obopod niya sa iyang State the Nation address ang ini problema nga nagalala sa krisis sa pungsod Pilipinas, especially ang hanay sang mga mamumugon, ang hanay sang aton nga mga frontliner, ang hanay sang mga mangunguma kag ining human rights violation nga nagalala subong sa pungsod Pilipinas. Tagdira man naton mahanay kung paano niya tatlaon ang korupsyon sa piyak sa iya immigration pits wala ini niya mabatbat no kung paano niya tatlaon ang aning kontra droga nga nabilin sa Duterte administration niya hindi iya nga nanlaban kundi ang insakto nga pag-imbestiga kung bala ini ang mga suspitsado dapat buhi iya nga bitbiton no kag pailan sang kaso hindi iya nga sabat lang nga nang laban no kaya mo nang gina-challenge naton ang BBM administration na dapat bala ini ang iyang ginapanawagan niya pagkakaisa diin ta sinidalon bala matuman ang iya ginahambal nga ang bugas malabot sa 20 pesos per kilo so amo ini ang aton niya ginalauman nga kung ano ang paglantaw sa BBM administration sa sininga una yang State the Nation address sa piyak hindi athag ang iyang mga programa. Kabiya ang sa idalom sa bagong alyansang makabayan diri sa siyudad sang Bacolod, mag-arali kita mag-assembly kita sa may Rizal Park alas 12 ini sang udto, kag magamarcha kita alauna sang udto, pakadto sa Fountain of Justice malibot kita dira sa may Cathedral Catholic Cathedral, sa may plaza malibot kita kag mga alas 2 sa ngapon, ma-inauguration kita dira kag dira naton iproklama ang aton nga mga demanda upod sa mga lain-lain nga sektor dira sa may Fountain of Justice sa Old City Hall. Okay. Sir, may idugan pa sir? Yes, isa ka panawagan manggali kita sa malapad na Pumuluyo, no. So, although damo criticism sa mga aktivista, para sa amon yung mga aktivista, pero ang pamangkot dira sino na lang ang mga tindog sa malapad na Pumuluyo, wala na kita check and balance kung ang wala na mga progresibong organisasyon ang magalantaw kag ma-check and balance para pamangkoto naton kung ano na bala ang ano na bala kahimtangan sa pungsod Pilipinas. So ginaimbita naton ang tanan nga mga Pumuluyo no nga mag-upod sa sining People's Zona kung sa diin dira naton pamatbata no kag dira naton i-challenge si BBM nga may ara pa nga damo nga issue nga dapat talakayon niya kag mabitbit niya sa iyang first State the Nation address sa inumaabot nga July 20. Mama Dennis, bantayan ni boss, no? Ano kadamo sila kay may ara sang more than 100 PNP personnel diri sa siyudad sa Bacolod ang magpantay sa sining patigayon nga protest.
Das sa may Fountain of Justice, no, sa may old City Hall, no, ti bantayan na, Yes. no, kay naton ti subong hindi pa man ta magka hindi pa man ta magka husga sa administrasyon kay ti sakto na 25 days pa lang siya, 24 days pa lang siya, Oo. no, sa pwesto, no. So why pa man ganis na tema tawag performance, no, kay ti bagaw pa lang, ang iyan ni lauman naton nga ti sa SONA di ipatpat, no, ang mga programa ya, na para sa pungsod Pilipinas, para sa pumuluyong Pilipino. Paano sulbaron ang inflation, no? Paano sulbaron ang kamalalon sa presyo sa balaklon, ano ang mga programa niya nga mahimo o himuon sa sulod sa anong katuiya pagpungko sa pwesto nga sa naton ti makabenepisyo bala bumburgisin ang kadamaan ng mga Pilipino, majority sa Pilipino bumburgisin. Yes, Bamadani. So, ang kalabanan sa aton, especially diri sa Negros Occidental, sa Bacolod City, Bamadani is excited naman, no, sa sining patigayon nga first station of the or kung first state of the nation address, Bamadani, sa aton sining ika-17th, no? Nga presidente sa Pusod Pilipinas. So bantayan ta na kung ano ang mga pambuya, no, nga mga tinaga sa aton nga presidente, kag hopefully wala sa ngay matabo bala nga pag kinagamo kay Babadani. This is a freedom of ano man sa expression or information, no, sa aton sa nga mga kauturan ila man na right, pero i-secure na lang o kung aton lang tikawan ang gamo bala, Babadani. Correct. Dito sa siyudad sa Quezon, ang LGU, iya sa siyudad sa Quezon, naghatag mga panagot sa pila ka mga grupo nga pwede man siya maka-rally, no? In a specific area lang, no? Ti mo na sakto na kinamatarong taman tagsa nga pahayag sa ato ni bubunot, tinaing o demanda, no, sa gobyerno. Importante kuan lang sa matawhay nga pamagi Bumbo Grislin. And we expect man mo din sa mga kapulisan ang pag-perform, no, sa maximum tolerance. Mamadanis sunod-sunod nga nagkalatabo, no, ining mga successful nga drug bypass operation sa Bacolod City amo man sa Guasang Negros Occidental. So kagabi Mamadanis natigayon ining drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Lieutenant Joven Mogato, isa ka 18 anyos nga ginakabing high value individual. Mamadanis ang nadakpan kag na-recover sa iya ang more or less 57 ka mga gramos nga may balor ini, no, or kung standard drug price nga 387,000 o kung 387,600 pesos. Mamo Dennis ang shabu, no, nga nakuha sa sining 18 anyos. Ining background ya Mamo Dennis, nagit iya pangalan si Christian Jude Quadra. Christian Jude Quadra, isa ka Quadra, Mambo Dennis, kag may ano na siya, may record sa SDC, Mambo Dennis, dudakpan na siya sa paglapas man sa kaso bala nga may karta na sa iligang nga droga o kung RA 9165, so section 5 and section 11 na to eh. So mga Grislin, yes, Busilingon sa madakpan siya minor de edad pa. Kaya baka dito siya na-detain kag na record sa aton nga Social Development Center. Yes, Bambo Dennis. So amo na, no, ang aton sining nga suspect bala ang nadakpan mga minor de edad pa lang tuod. Actually, may pangitaan na siya sang live birth bala kagabi kung tuod nga 18 anyos siya, pero man ang iya nga panay sayon kag ang iya sining edad to siguro mga 16 years old. Kay 2021 na siya pa Dennis nadakpan kag nakapalagyo ini siya. Naglagyo siya and then liwat naman nadakpan. Actually, police station 2 to ang patigayon, no, sang drug bypass sang una siya nga nadakpan kag tisubong dara sa Puroksigay bala Babo Dennis, kay taga Puroksigay ni siya patigayon sa drug bypass operation ng CDEU sa barangay 2
Ti amo naman na, nadakpan naman siya kag ti ligad, ini ni siya HBI, subong HBI na kay kaagi dakop kag kadako sa balon nga nakuha sa iya. So bali ano na siya mo Dennis, sa 18 years old nga edad, may ara na siya sa live-in partner kag isa ka bata. So aside sa baligya siya, nagagamit man siya, Mama Dennis, aminado man siya nga nagagamit siya sa illegal nga droga. Kag posible no sa influence man sa iya sini nga mga himata bala kay pakaisa yan ni si Aki Quadra, Mama Dennis. Okay, ti mga kwadra, ti balata ba na? Noted sa Bacolod nga mga muna nga mga pamilya, be, no? Ti engage sa illegal drugs, pila pa ka mga aktibidades sa Bombo Gracelyn. Yes, insakto gina Mama Dennis. So kasubo lang kay syempre ang wasdamlag sang isa ka sa news budis masanag pa na. Dire yagin padulong niya si kadwa na siya madakpan kag ti subong nakatalana man nga pasakaan siya kaso no section 5 may kang tanan sa pag lapas sining RA 9165 ukon na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mama Dennis, sumatian tampayag ni Police Lieutenant Joven Mogato. Ma'am, may mga information kami no, actually mga 1 week ng mga nag-abot sa ating mga information ng mga nagabaligya dira sa may Purapsigay sa barangay 2. Kamo nga nagtulod sa ating mag-conduct dira sa operation, yung by operation kag anak ko natin diri ang mong subject si Christian Jude Quadra. 18 years. Single din siya pero may live-in siya kaya may bata na sila. Dira mismo sa may taga-sigay ni siya. Na-recovered so gininom no ang atong mapangani 1,000 pesos kag 3 tanan kang ano hit self ni gina-suspectuan siya bo nga nagabugat sang ginabulabanta 57 grams nga may standard drug price nga almost 387,000 pesos. Yes. Ang atong subject sa mo ara sa may sa may station 2 ginagahulatan lang basta mga Lunes mapala natin yung kaso. Sir, 18 years old, so bata pa man eh. Tapos ano ang iyang last name, Quadra? Yes ma'am, bali ang apelido niya Quadra gid. Ginabinti ang iyang ginabinti ang iyang apelido. Actually namang statement niya sa pag-abot sa media, 16 anyos na siya. Pero may 16 anyos ang ginambal sa taga-media, pero ang may mga information kita ma'am no sa statement na 18 anyos na siya. Kung basihan natin ng statement ma'am, hindi konfirmado amo na nga ginakuan lang natin nga mas maayo nga pangitaan sang my birth or pa any valid ID pero wala siya may gin present sa ato no. Sa subong ara sa subong sa station 2. Si wala sa maging basta naman naging mutangan ng 18 years old siya. Kay ginasiya natin rin may yaman yung statement ma'am no sa pag niya 18 anyos siya. 2000 December 2003. Ay ikaduha rin niya ini nga kaso nga manguna niya kaso dire is 2021. Sa SBC siya na kuan pero nakapalagyo ni siya kay minor de edad siya so during the time. Nakapalagyo siya sa mga ata. Ano tong kaso yan? Panman, pagbayular man siyang Republic Act 165, Section 5-11. Ano nang classification niya subong? HBI. Kasi doon siya magakuha ng supply. Pakram mo pa nang i-follow up na doon ng source niya. Kay ang mga source sabi nila ma'am do pa iba-iba kung ano ang may available kag may stock amo nang naga-supply sa ila. Gracelyn. Baba Dennis. Terrible ni gali no. Second time around na niya nga pag dakop siya the same nga violation.
Yes, kabata pa, kabay pa nga magbag-o ni siya ba mo Dennis, di siya makadali-dali gwa katungod man nga high value individual kagkadako sang iya sini nga nakuha. So ba mo Dennis, isa pa gid ka drug bypass operation no ang natabo sang kagapon nga adlaw ini sa Purok Matahom Woodstock, Barangay Tago, Bacolod City. Lagi pa tagay isang Police Station 8, no? Sa pamumuno ni Police Major Jory Puerto. Ang nadakpan amo si Adrian Ray Cabalhin. Adrian Ray Cabalhin, 31 years old, kag-residente sa among lugar. So Babadenis, according kay Police Major Jory Puerto, ini siya ang gin-report man bala, no? Kay gareklamo ang mga pumuluyo dira sa area kay kung kaagahon, madamo sa mga motor ang nagakaladto, no, medyo magahod. So, kagapon, nakuhaan, ganyan siya Babadenis, ang 5 grams, no, may estimated value, 34,000 pesos. Kagati, ano ni siya, 2 ka pieces elongated transparent plastic sachet containing white crystalline substance, suspected shabu, kag dala 3 or 3 ni Babadenis, no, dala ang bypass item. So, amo na, ang ila sining drug bypass operation, Ma'am Dennis. Ma'am Dennis, amo na mga balita ta no, nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace Den Nabaton para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita tipon ni Bombo Gracelyn sining aga pa palagan sila patutunan Bombo Reports first edition. Sa bantay tili buwas kay buwas mangidako-dako ning kuana nga aktibidades sa Bugos sa Puso Pilipinas. Ang unang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, of course dito ma-deny dito manigar mga kuan man pagtipon-tipon sa aton nga mga progresibo kamilitante nga mga grupo nga may mga demanda man sila, no? Kagusto man sila nga mabatian sa aton siniyang presidente. Kasi rin ko ito, buwas, batayan nyo man nagyapon na sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, no? Live ang State of the Nation Address na ni Presidente Bongbong Marcos. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalikan stock na alas 5 usaga. Inyo platutunan Bombo Report sa first edition magapan na balik. Makalikan lamang pala importante nga mga pahanumdom. Ang unang sona ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, brings you the special coverage of the State of the Nation Address. Direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Yan at iba pang mga kaganapan, ihahatid sa inyo live ng mga Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Alas 4 ng hapon, Lunes, Hulyo 25, dito lamang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk. Balik na rin pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa agad. This time mga kabanan, kanto kita na sa data ginabuhian niya sa Commission Election matapos na nagtakop na kapon ato siling Kumalik registration sa Bugos sa Pungsod Pilipinas. Nga gisugdan ato sa tilikdan nga Hulyo 4 until kahapon, ti kahapon din sa lokal sa aton direksyon sa Bacolod, kitaan ta naman ang last day sa pagdugok man sa mga kauturan naton nga gusto magparehistro for nationwide, suno sa data sa Commission Election, matapos kapon ang last day of registration, kapin mga 2.6 million ang nagparehistro sa Commission on Election. Provide pa na di isa-isa pag-adjust ng COMELEC sabahin sa mga new voters for SK, kag sa mga regular voters, sa mga nag-transfer makabinan kay by next month, by August, mo pa ning pagkuhan sila pag paidalom niya sa sa hearing to sa sa in-bank para ma-approve ng ila silang registration. So sining 2,593,909 ang exact figure nga nakakuha sa Commission Election sa nationwide naton
nga registration mga kaibanan. Ang nga siya ito nag-end kahapon. Kahit ini preparasyon para sa maabot nga barangay kag SK election. So sining 2,593,909 ka mga nagparehistro, damo ginadiri mga lamaron, mga kaibanan, at may kuang gini do mostly gini sa ila diri ari di sa bracket for qualified for SK. 1,615,144 ang nagparehistro nga nag-edad sang 15 tobtob 17 anyos mga kaibanan. Di ba aton nga SK, qualified ka mga SK ka start sa 15 years old. No? Sa nag-edad 18 years old to 30 years old, ang nagparehistro diri naglabot sa 840,085. No? Sa munang age bracket, 18 to 30 years old. Samtang, ang nagparehistro sa age bracket nga 31 years old and above, 138,680. No? Sa munang compose, sining kapin, 2.6 million nga nagparehistro sa bugos nga pungsod Pilipinas. Mga kaibanan, so sinaton i-segregate pa ni no, sa aton sining commission election kung sino-diri ang mga new voters, especially para sa SK, kung sino-diri mga transfer, kag iban pa nga mga kauturan naton, kasi naton may mga nagpa-reactivate pa, may mga iban pa yung mga transaksyon sa Commission on Election. So dako-dako na ni, no? Butang ko na ang mga new voters ginabi, guro, basta sobra man sa milyon, especially sa edad karon sining age bracket to 15 to 17 years old. Possibly dire mo na sila mga new voters, nga sa naton na madalas additional, no, dogang yang mga qualified voters sa pungsod, pareha sa maabot nga barangay kag SK election mga kaibanan. Kahit ikaw nag-edad ka 15 to 17 years old, kung nag-edad ka 15 until 30 bla mo, no, ang age bracket for sanggunian. Basta kung nag-edad ka dira ang bracket, duwa ang imo nga butuhan. Makabuto ka sa SK, kag makabuto ka man as a regular voter sa barangay. Munang guwa sila dira. Kahit 18 years old above, as a regular voter ka na mo. Also sa age bracket, magkabanan, muna sinaton kung 15 to 30 kaya, mag 30 years old ka below, dala ka pagyapon sa SK, so pwede ka pa makabuto sa SK. So munang age bracket 15 to 30, SK ka barangay, imo sila botuhan. Muna dang ang guabe, no? Dare siya ti. Pag above ka na 30, 31 above na, isa kuhan ka na lang niya sa barangay ka lang mabuto, kaya di ka na qualified ka mabuto sa sangguniang kabataan. So kaya dapat kini madayon mga kabinan, no? Kaiba na dili nga mga SK members naton na basi nag-overage na, hindi na kwalipikado pa SK. Bangod pila na iya ka extension sa atong barangay kag SK ang nagakalanabo, no? Idamo magdihaduso nga ti dapat na yun na ang barangay kag SK elections mabot kay Disyembre. May mga duso man atong congressman, may duso man atong mga senador nga ipaiway anay, isuspend anay ang pagpatayon sa barangay kag SK election, no? Tikon masuspend mabot kay Disyembre, ang iba niya naghambal nga dapat next year madayon gid, no? Kung masuspend abi sige bulas Disyembre, dapat next year madayon gid, no? Hindi na pagpalabuton pa another year, ang extension sa aton sining SK kag barangay election. Like kay Governor Lacson, niya okay man ako masuspender ang SK kag barangay election Disyembre, dapat next year, no? Madayon gid ya makabinan kay lawig naman sila. Nagtiliner sa ila siniya
tagsa ka mga posisyon. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 55 minutos na nakalikin stock na alas 5 sa ngaga. Standby kamo sa mga balitang tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Kaupos karoon sa media sa aton sinin live nga Santos yang misa. Kagaron di pagkalipatan sa launching man sa aton sini Ingnan Suartes Balingkit promo sa aton sini Good Morning Philippines program. Dahil panahon, pagpalagad siyempre tutunan Bombo Report sa First Edition Yolagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagid sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 24 sa bulan na sang Hulyo ning 2022. Kagkaron kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Mga nagparehistro para sa barangay kag SK election sa Negros Occidental nagdangat sa kapin 86,000 kadungan sang pagtakop sang voters registration kahapon. Director sang Police Regional Office 6 ginpanginbulahan ang RDEU 6 kag Salay City Police Station matapos na kumpiskarang masobra 7 million pesos nga balor sang illegal nga droga sa Silay. High-valued individual dakop sa bypass operation sa Purok Sigay, Barangay Banago, kagabi. 41 anyos nga lalaki patay matapos na tiruhan sa Escalante. Sa aton nga balita nasyonal, preparasyon para sa 11 nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. sa Lunes, full swing na. Pila sa mga satellite areas sang COMELEC kahapon nangin malaba kadungan sang pagtakop o pagtakop sang voters registration kahapon. Masobra 2.5 million kabagong mga voters nakaparehistro suno sa poll body. Department of Education nagpagwa sang guidelines tuoy sa enrollment para sa 2022-2023 school year. Sa balita international, monkeypox outbreak.
gindeklara sang World Health Organization nga isa ka global health emergency. Suspesado sa pagluthang patay kay former Japanese Prime Minister Shinzo Abe igay paidalom sa psychiatric evaluation. Sa ito naman nga balita sa negosyo, all price rollback lauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Filipino pole vaulter EJ Obiena nakasulod sa final sa World Athletics Championship. Sa balita sa entertainment, Selena Gomez ginselebrar ang ika-30 nga kadlawan kaupod si Taylor Swift. Sa balitang espesyal, lalaki sa Uganda ginbulagan ang iya asawa matapos nagbunag sang ika-5 set sang kapid. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Mga kabombo, kadto naman kita sa kami naman ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi Foro the second kagkaron saylo na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagtakop na kahapon adlaw sang Sabado, Hulyo 23 ang 3 ka semana nga voters registration sa Commission on Election o COMELEC sa barangay kag SK election sa maabot nga Disyembre 5. Santo sa record sang Provincial COMELEC Office ang Negros Occidental nagdangat sa kapin 86,582 ang mga nakaparehistro sa probinsya as of July 22. Santo sa payag sang COMELEC ang pinakadamo nga registrant sa ngalin sa Bacolod City nga naglabot sa kapin 8,812 ginasundan sang Bago City kag Kabangkalan City samtang may pinakanubo naman nga new registrants nga halin sa Candoni nga naglabot sa 943. Wala na sang extension pa ang voters registration apang mahimo ini nga liwat nga buksan kun madayon ang ginaduso nga pagkanselar sang amo nga eleksyon. Samtang ginpanginbulahan sang Regional Director sang Police Regional Office 6 ang mga operatiba sang Regional Drug Enforcement Unit 6 kaga Silay City Police Station matapos nga natigayon nga makumpiskar ang masobra 7 million pesos nga balor sa ilegal nga droga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles tagpamaba sang Police Regional Office 6, ginapanginbulahan gid ni Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga operatiba nga nagpatigayon sang bypass operation kung sa diin nakumpiskar ang masobra 7.1 million pesos nga balor sa suspected shabu. Kaga nagikan sa duha ka mga sari-sari store owner nga subject sang drug bypass operation nga ginpatigayon sa Seaview Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental sang Biyernes sang gabi. Ang mga suspetsado ang ginkilala Sanday Razel Layam Gamazan alias Tomboy, 37 anyos kag Lenny Nava alias Nene, 40 anyos lunsay mga sari-sari store owner kag residente sang Barangay Pasong Tamo, Tandang Sora, Quezon City. Suno kay Soles, mas maayo nga mga high-value individuals ang gina-target agud hindi na ma-distribute sa street-level individuals. Suno sa spokesperson sang PRO6, ang mga bossman sa ginakabig nga mga couriers ang naghahatag sa mga inisang lugar nga ila padulungan. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo o kung mayara sa nakita nga mga individual nga nag-engage sa illegal nga droga, i-report gilayon sa mga otoridad agud nga matapna na ini. Gina-congratulate gid no sa aton nga regional director ang aton nga mga operatiba and amoy ni ang instruction man halin sa national nga level pakadto diri sa regional down sa aton nga provincial kag mga city kung sa diin dapat pa naton i-intensify ang aton nga operasyon kontra sa illegal nga droga and as much as possible we should target yung mga high value individuals. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagpamaba sa Police Regional Office 6. Samtang dako pang isa ka high-value individual o kon HVI sa ginpatigan nga bypass operation nga sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o kon BCPO CDEU sa Purok Sigay, Bacolod City kagabi, ginkilala ang subject person nga si Christian Jude Cuadra, 18 anyos, single kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa paghinakop sini ang 13 tanan ka sa heat seal transparent plastic sachet nga nagaunod sang suspected shabu. Isa ka pouch, 220 pesos nga cash proceeds o kon benta sa pagbaligya sa illegal nga droga kag isa ka 1,000 peso bill nga marked money. Ginabanta nga nagabugat ang nakumpiskar na suspected shabu sa 57 grams kag may standard drug price nga 387,600 pesos. Nakahunong na si Cuadra sa Bacolod Police Station 2 kang natalala ang magpangatuwang sang kaso nga paglapas Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
1 week na nag-abot sa itong mga information ng mga nagabaligya dira sa may Purupsigay sa barangay 2. Amo nga nagtulog sa itong mag-conduct dira sa operation, yung bypass operation, kakuha natin diri ang mga subject ni Christian Jude Quadra. 18 years. Single di siya pero may big-in siya pag may bata na sila. Ang kabayan sa pagpayag ni CDU Head Police Lieutenant Joven Mogato. Dako pang isa ka newly identified person sa pagbaligya sa illegal nga droga sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Matahom, Woodstock, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod sang Hulyo 23 tuig 2022. Ginkilala ang nadakpan nga si Adrian Ray Cabalhin, 31 anyos, ginakabig nga street-level individual kag residente sang nasambit nga lugar. Nagkumpiskar sa possession sang suspetsado ang 4 ka sachet nga ginasuspetsohan siya nga may kabugaton nga 5 ka gramos kag nagabalor sang 34,000 pesos. Nakaunong na ang suspetsado sa Police Station 8 kag magapangatubang sang kaso nga paglapa sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Hindi nakakuha kasi. Gamay man lang 5 grams. Nabugor na siya siguro 34,000 sa gagdag price niya. First time niya sa handakpan, pero kay ang pumuluyo, basically, bota sa Purok na nag-report na. Gawon may mga motor kakadpula sa lugar yan, sa balayan. Napatian si Police Major Jury Puerto ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Sa aton pangaduga nga mga balita lokal, patay ang isa ka 41 anyos nga lalaki matapos matiruhan. Samtang yala sa kampo sa may bahin sang sitio Lacanon 1, Barangay Libertad sa syudad sang Escalante, Negros Occidental. Nagluntad ang krimen sa tong Biyernes, pasado alas 6 ang aga, Hulyo 22. Santo sa impormasyon nga nagikan sa Escalante City Police Station, yara sa iya nga kampo ang biktima nga kilala kay Hajen Kasipong, 41 anyos nga residente man sa nasambit nga lugar. Nagabot ang 6 ka mga armado nga lalaki kag ginpalapitan ng biktima. Wala sang kung ano nga rason, gilayon niya ginluthang sang makapila ka beses si Kasipong nga naigo sa nagkalain-lain nga parte sa iyang kalawasan nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Matapos mahimo ang pagpatay sa biktima, insigida nga naglakat padung sa nabukid nga bahin sang lugar ang nasambit nga mga grupo. Sa karon, blanco pa ang mga kapulisan sa kung ano ang motibo sa pagpatay kay Kasipong kag kung sino ang mga suspect sa likod sang krimen. Na-recover naman sa lugar ang isa ka basiyo sang caliber 45 pistol kag 3 ka basyo sang AK-47 rifle nga gingamit sa pagluthang sa biktima. Kag sa katapusan nga balita lokal, natunga ang reaksyon sa isa ka abogado sa syudad sang Bacolod sa hagna ang ginaduso ni Senator Ruben Hood Padilla nga illegalize ang marijuana sa Pilipinas apang gamiton bilang bulong. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz, ginpahayag sini nga pabor siya sa hagna ang ginaduso sang bagito nga senador apang nagakahangawa man ini mangod mahimo gid nga maabusuhan sa tion nga mapasar kag manginlayina ang hagna. Suno kay Ortiz sa Pilipinas, iligal ang marijuana sa idalom sang layi nga RA 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suno sa abogado sa bugos nga kalibutan na pulo pa lamang ka mga pungsod ang naglegalize sang marijuana. Ini ang ginalakipan sang Lesotho, Netherlands, South Africa, Canada, Colombia, Estados Unidos kung sa diin ang ginapanugutan sa 19 ka mga estado ang paggamit sang marijuana bilang bulong, Rwanda, Morocco, Uruguay, kag Jamaica. Ang marijuana ang scientifically nga napamatud-an nga ini ang makabulong sa pila ka mga balatian. Suno kay Ortiz, pananglitan nga maaprobahan ang hagna dapat dulaon sa provision ang cultivation o kon pagtanom bangod mabudlay na ini kontrolar sa tion nga maumpisahan. Suno diri dapat ang gobyerno ang magabutang sang isa ka cultivation area kag dapat sa idalom man sang gobyerno agud ma-monitor kung sino ang nagakuha kag sa diin ginadala ang marijuana bangod kung sa pribado dako gid ang posibilidad nga ini ang maabusuhan. Once and for all, dapat okay man na nga ma-legalize sa kondisyon nga ini siya under sa isa ka ahensya sa gobyerno nga amo ang mag-control sa volume nga itanom. Silingon, ini ang mga butika makuha sa supply sa amo man mismo nga government agency para kontrolado. Because once ihatag mo sa private nga sektor, ang guaya sinabong bupons daw pariyong wala na ginpalakta pagit ang pagtanom sining marijuana. Napatian si Attorney Jomax Ortiz.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Amoyad to mga kamubong aton nga mga nagapanguna nga mga balita lokal diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Bantayan naman nato ng aton mga balita national, international kag iban pa sa pagpanumbalik. Sa aton nga pagpanumbalik makalipas gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade. Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Balik na kita sa ato niya pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kita sa ato nagapangunang mga balita national. Ang labing unang sona ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa liwat ang Bombo Radio Philippines, ang #1 radio network in the country, ang magadala sa inyo sang special coverage sang State of the Nation address direkta nagikan sa House of Representatives Batasan Complex sa Quezon City. Ano ay galatag nga mga solusyon sang presidente sa mga problema sang pungsod? Ano ay ang iyang mga hingyo sa Kongreso? Ini kagang iban pa nga mga hitabo ang ikadulong sa inyo live sang Bombo Radio kag Star FM stations nationwide alas 4 sang hapon Lunes, Hulyo 25, 2022 diri lamang sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Kag sa ato na nga mga kaangot nga balita, full swing na ang preparasyon para sa labing unang State of the Nation address o konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpaidalom sa RT-PCR test ang mga empleyado, attendees kay mga police personnel, samtang nagapadayon ng preparasyon sang sona ni Marcos, suno kay House Sergeant at Arms Rudelio Hoxon.
mayara na sang instruction ng tanan kung ano ang dapat nga himuon kag dalon. Naghingyo manininga sundo ng mga health protocols sa ginpahayag nga hindi man makasulod ang mga hindi imbitado kag wala sa listahan. Ginsekar naman sang mga opisina sang palasyo kag Presidential Security Group ang venue. Nagbisita man sa lugar ang film director nga si Paul Soriano nga moang magadirect sang zona sang presidente. Nagpaidalo man sa RT-PCR test sa mga personnel sang Quezon City Police District nga iga-deploy sa event. Suno kayokson wala sila sang may nabaton nga security threats. May kaangtanan sa palaboton nga zona. Samtang ginpaidalom naman sa lockdown ng Batasang Pambansa Complex ang site ng House of Representatives bilang kabayan sang security measures. Iga-monitor sa mga otoridad ang mga event. Lakip na ang rally sa mga supporters ni Marcos sa IBP Road kag mga progresibo nga grupo sa Commonwealth Avenue. Samtang nangin malaba ang pila sa mga satellite areas kadungan sang katapusan nga adlaw sang voter registration para sa sangguniang kabataan and barangay elections kahapon. Suno kay Commission on Elections spokesperson Rex Laujanco, masobra 2.5 million kabago nga mga voters ang nagparehistro santo sa inisyal nga data sang poll body. Suno sa iya kapin 1.6 million ang mga nag-edad 15 tubtob 17 anyos, masobra 840,000 ang mga nag-edad 18 tubtob 30 anyos, kagapin 138,000 ang mga nag-edad 31 anyos pasaka. Suno sa iya nakabato ng poll body sang 450,415 ka mga applications nagikan sa barangay kag 4,194 nagikan sa sangguniang kabataan nga i-transfer sa iban nga syudad o kun munisipalidad. Kabugusan nga 3.4 million applications ang naproseso as of July 22, 2022, suno kay Laujanco. Kahapon ang mga yara lamang sa linya pagka alas 3 ang hapon ang ginakomodar sang poll body. Samtang nagpagwa na sang guidelines ng Department of Education o DepEd tuoy sa enrollment para sa 2022-2023 school year sa mga sunod nga Agosto 22, ang DepEd Order No. 35 ang nagkahatag sang guidelines para sa mga school heads, manunudlo kag mga ginikanan tuoy sa bago nga enrollment process, mga nga magasugod sa Hulyo 25 kag magatakop sa Agosto 22. Sunod sa pagsulunda ng enrollment ang iga-administer pagi sa in-person, remote kag enrollment pagi sa drop-box forms. Para sa in-person mode, sunod sa DepEd ang mga ginikanan kag mga estudyante ang sara nga makaproseso sang ilang enrollment samtang nag-obserbar sang minimum health kag safety standards. Sa bahin naman sang remote enrollments, ini ang sara nga ma-facilitate pagi sa pag-fill out sang digital forms kag pagpadala sa mga official email address sang eskwelahan o kon maskin ano nga available messaging platforms nga ginhatag sang eskwelahan. Sarang man nga maka-fill out sang form ng mga ginikanan ng estudyante sa ilang nga mga puluyan kag magsumite rini in physically sa drop boxes sa mga buluthuan kon sa diin iga-enroll ang mga estudyante. Suno kay Vice President kag Education Secretary Sara Duterte, ang combined in-person classes kag distance learnings ang iga-implementar humalin Agosto tubtob Oktubre samtang 5 ka adlaw nga face-to-face classes sang ang magasugod naman sa bulan sang Nobyembre. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagbisita si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte sang Biyernes sa mga buluthuan sa Bohol nga nagubabangod sa paglaslas ni Typhoon Odette sang tinalikdan nga tuig. Siya ang nakikita sa mga manunudlo kag mga personnel sang Clarin National School of Fisheries kag gindiskusyonan sa mga ini ang kinahanglanon sa mga eskwelahan sa probinsya. Nagtambong man si Duterte sa ika-168 nga founding anniversary celebration sang Bohol sa Bohol Cultural Center kung sa diin ginpalakpakan sini ang mga residente sa ilang efforts agud masiguro ang recovery sang probinsya nagikan sa bagyo. Suno sa Vice Presidente ang halit nga gindala ni Odette ang hindi makatupong sa pagpangabudlay sa mga pinuno kag kontribusyon sa mga Boholano sa liwat nga pagtukod sang probinsya sang Bohol. Ang tuigan nga selebrasyon sang Bohol Day ang komemorasyon sang Sandugo, isa ka treaty sang pag-abyanay sa tunga sang Spanish explorer nga si Miguel Lopez de Legazpi kag ni Dato si Catuna. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Amuyad to nga aton mga balita nasyonal karon saylo naman kita sa aton nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Gindeklarar sang World Health Organization o kon WHO nga isa ka global health emergency ang monkeypox outbreak nga nakaapekto na sa kapin 16,000 ka mga persona sa 72 ka mga pungsod. Sunod sa WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, na desisyonan sini nga ang global monkeypox outbreak
ang nagapresentar sa isa ka public health emergency sa international concern. Suno sa iya, wala nakalabot ang sang consensus. O kung wala nakalabot sang consensus ang Committee of Experts nga nagmeeting sang Webes, gani yara sa iya nga kamot kung i-trigger sini ang pinakamataas nga alert. Suno sa iya sa assessment sang WHO, moderate lamang ang risgo sang monkeypox globally kaysa tanan nga rehiyon, magluwas lamang sa European region. Kung sa diin ila ini nga gina-assess nga high risk, ang monkeypox ang nakaapekto na sa masobra 15,800 ka mga persona sa 72 ka mga pungsod. Suno sa isa katali nagikan sa US Centers for Disease Control and Prevention o CDC nga ginpublish ang Hulyo 20. Kag sa katapusan nga balita international, magapaidalom sa psychiatric evaluation ang suspetsado sa pagluthang patay kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Si Tetsuya Yamagami, 41 anyos, kag wala sang trabaho, ang gintumod nga suspetsado sa mga kapulisan nga nagpalapit kay Abe samtang ini ang nagapatigayon sang campaign street sa dalan sang sang campaign speech sa dalan sang Hulyo 8 kag nagluthang diri gamit ang isa ka handmade gun. Isa ka korte sa Nara sang Western Japan kung sa diin na nagapuyo ang suspesado kasubong man kundi nagluntad ang krimen ang nag-grant sang request sang prosecutor nga paidalom sa psychiatric examination si Yamagami. Wala pa sa karon nakapagwa sang komento ang mga prosecutors sa Nara. Ang evaluation ang magadugay tubtob Nobyembre 29 kag ini ang magadeterminar kung mangin indicted si Yamagami sa pagpanglutang patay. Kag sa balita sa negosyo, isa na naman ka round sang oil price rollback ang ginalauman sa masunod nga semana. Sa projection sa mga oil companies, ginalantaw ang maganubo ang presyo sang diesel sa nga 1 peso and 60 centavos, tubtub 2 pesos and 10 centavos kada litro. Magabuhi naman sang 10 centavos, tubtub 60 centavos ang kada litro sang gasolina, samtang piso, tubtub 1 peso and 50 centavos ang ginalantaw nga rollback sa presyo sang kerosene. Una na ginpahayag ni Energy Director Rino Abad nga paborable ang environment sa isa na naman ka round sang asud-asud nga rollbacks. Apang aminado ini nga hindi sa gihapon mapaktan ang lakat sang presyo sang produktong petrolyo. Gina-project naman ni oil industry expert Ramona Villavicencio ang oil price hike sa duha ka semana humalin sa karon. Samtang sa aton nga foreign exchange rate, ang US dollar ay may baylo nga 56 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar ay may baylo nga 40 pesos and 54 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 99 centavos. Kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 64 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 70 pesos and 85 centavos to 71 pesos and 35 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 60 centavos to 75 pesos and 34 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 23 centavos to 78 pesos and 92 centavos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Kagkaroon mga kabombo, ato naman niya kantuan ng aton niya kapatrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton para naman sa aton niya misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yaran na sa piyak kalinya. Bombo Grace, please come in. Bombo sa live kita dire sa Our Lady of Candles Parish. Kag welcome naman na sa Sunday nga adlaw dire sa Permi tagid nga ginakatuan sa Our Lady of Candles Parish. Kag subong mo sa ang tiyempo ta dire medyo may galom, no? Mhm. Pero sa iban nga bahin dire, no, sa Barangay Villamonte bala medyo sanag-sanag naman sa dati makita ang daranan tali hindi gidya siling bala nga mala siya kay nag-ulan. So, ang aton sa nga mga sumilimba naman, mozal din, medyo tutay-tutay pa lang. Dapat napuno ang mga sipsa. As usual, aragid ang mga frontliners sa simbahan na mag-guide sa aton sa mga sumilimba before magsulod, maagid dari sa scanner. And of course, ang pagsuksok ng face mask, hindi ka na madula. And ang physical distancing. So, subong, na kita sa ika-17 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Gina-expect nga greens, no? Ang sola kag kasulya sa ato sa nga celebrator nga si Monsignor Felix Pasquin, no? So ini nga bulan mo di magatapos na
kag mag-welcome naman kita sa bulan sang August susudiin nang ginatawag nila balaka Tiempos Muertos na. So dako naman nga pagpahangkat sa aton kag ining Santos na misa no magtalakay naman sang bag-o balang ebanghelyo kami Felix Faustin karon pagabantayan gid kag may kaangtanan man no sa aton pagpangabuhi labi na gid awas nga adlaw mangindi si aton sining pong si Pilipinas kay first SONA sa aton sining ika-17th president no si President Bongbong Marcos. So aton man bantayan ina kag before sinabo mo sa Disyembre makuha kita na isang inspiration sining adlaw sa Domingo no para pagadalon naman naton sa dason nga semana kay tungod nga madamo na kita sang atubangon no kag sa pagkatubang sini Bomozalde era kita sang inspiration nga daan. Amo gid Bombo Grace kag isa pa Bombo Grace hindi taman basol no kun nga medyo dutay-dutay sa karon ng mga nagatambong na dira ako ng mga yara man sa gwa kay bangod nga nagulan kag medyo magulugo gid man ang aton nga kalangitan ti mention diyan taman mamabudlay tod magbangon mo kung medyo bala mabubugnaw pa Bombo Grace kag nakabalo ka nga nagatulo-tulo ang langit. Ti ang iban sa aton mahimong yara lang sa mga panimalay, may yara gyapon sang alternative. Pwede sila makapamati sa aton kay gina-cover man naton na Bombo Grace ang ginapatigayon nga misa. Yes, every Sunday diri sa Bombo Radio Bacolod, the partner kita Bomozalde no sa pagpatigayon kung sa magdulong sang maayong balita kaupod ba ng aton sini ng mga auto diri sa Our Lady of Candles Parish. So karon Bomozalde expect naman mga puno ni ang mga seats with the physical distancing kay aga pa man pwede sila kalaot no kay naman nasugod ang Santos Misa. Well, mostly o kung every Sunday Bomozalde makita mo nga sa tunga na sang misa puno man ang aton sining mga pulungkuan no kag kanami sinatapos mo kag ginadumdum gid kada Sunday kag ang iban sa balta ara lang sila panimalay kag ato pamati sa aton kag ara kita sa Facebook live kag ara man kita sa YouTube. Bombo Grace ti ang iban dira sa aton no nga mga maguha gid magpadulong abi sa simbahan kay ang iban pang may mga buluhaton sa subong nga aga hindi gid naton pagkalipatan nga magdala man sa aton mga panaming sa aton mga payong kay ang aton nga tiyempo sa karon na amo nga dani nga bulan Hulyo, Agosto Bombo Grace hindi gid mapaktan dugay-dugay gid na nagatulo ang kalangitan Bombo Grace. Yes, insakto kagid Bomozalde. So mas mayo nga madala kita sa mga payong ta no, sa mga palo, kung jacket, kay hindi mabalaan, gulpi lang mag-ulan, no? Kag sa Bomozalde, kung mag-ulan, ang init, grabe man, no? So, kung ano lang init, ulan, dapat may ara ka sang panaming. Kag, ang aton sining nga mga kauturan diri, nakita o man, galing ng mga payong nga dala nung nakaredy man. Kay parang hindi na problema matapos ang tos minsa puli sa balay no kag kung may nilabhan ka Bomozalde kay way na pag paghalay sagwa no kay parang magmala or kung hindi na mabasa wala liwat kag pati diri subong no balik kita sa Our Lady of Candles Parish sugod naton sa tos minsa dili madugay lang syempre kita nga mga suwilimba, opdan taman na Bomozalde sang pagkanta sa mga nagkakailain nga ambahan, no? Para ma-feel ka, gila, sining Santos nga misa. Bombo Grace, sa subong, no, daw, tatlo, gidyan, dapat nga preparahan sa mga nagagwa nga mga pumuluyo. Una, dira, ang posible nga pag-ulan, magdala sang panangin. Maayong aga sa inyong mga kauturan. Bombo Grace. So, Bomozalde, kasugod na aton Santos. Kapito nga Domingo sa Sugi. Upod sa aton sima, ang pagsakitam. Maayong aga sa inyong mga kauturan. Yari na kita karon sa ikanapulo kag 7 nga Domingo sang tuig. Upod sa aton tima, ang pagsakighambal. Nuboy. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia, ang kapahuayan sa masunod nga mga minatay. Carmen Pareño, Judge de la Liarte, Nestor I. Gabalda, Boots Marquisling, Marcelino Boy, Aldwen, Rimondo and Rita Gabalda,
Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Attorney Potenciano Palangka, Sarius G. Lobaton, Steve Piri, Joan Quaicong, Madilon Salado, Magno and Bernadita Jeronimo, Leopoldo Jeronimo, Percival and Elino Salado, Leonides, Felix Mario Haro, Soledad, Jovencio Samarano, Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Raquel Jofelinia, Segundo and Gloria Mendoza, Tula and Nick Davis, Dante Ricasa Sr., Silidonio and Lolita Ponchoso, Clarita Idang and Heraldo Tomazar. Ginaupod man naton ang pagpasalamat ng Edgar and Glenda Cordoba, kag ang birthday intention ni Pulins, Audrey Marie Arcolas, kag ang special intention of Buboy, E.G., of good health, of Bibi Jakey, kag ang madali nga pag-ayo ni Rogelio Espelyogo, Ted Great Cazacos and Gloria Estosi. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sugalawon ang Ginoo sa presensya sang iya Ministro Monsignor Felix Pasquin, kag palihog magupod ang tanan sa mga ambahanon kag mga salabton. Sa aton pagtililipon, grasya sang Diyos sa nagdala sa tagsa-tagsa. Diri sa misa sa Diyos sa pangukita, at magpabat sa santanan sa iya. Kay kita ang simbahan sa Diyos, tapos nag-angay nga magsinadya. Sa pag-ambak at pagdayaw sa Diyos, magdayaw at magsinadya, kita tanan sa trabaho niya. Sa sining santos na misa, ihalad nato ang tanan sa iya. Magdayaw at magsinadya, kita tanan sa Diyos, magdayaw kang magsinadya, itaganan sa Diyos. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ayhan ang una nga pangamuyo nga ato natun-an sang gamay kita. Amo ang amay namon. Apang hindi lamang ini basta pangamuyo, kundi mga pulo nga puno sang paghigugma kag kalulo, nga nagpahayag sang pagsalig kag malapit nga relasyonaton sa amay. Gani upod ka Jesus sa sining santos nga misa, tingob kita sa pagdayaw kapag pasalamat sa Dios nga aton amay. Ihanda naton ang aton kaugalingon paagi sa paghinulsul sa aton mga kasalanan. Nagakompesar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako matuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahing nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos ang kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos ang kahitaasan. Kag sa duta paghinait, kag sa duta paghinait sa mga tao may maayong kahubuton. Ginadayaw ka namon, ginapanginbunan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Pagmud sa dagko nga himaya, o Ginoo Dios, karisang langit, Diyos ang may kamakagagawong sa tanan, o Ginoong Jesucristo, bugtong anak, Ginoong Diyos, Corderos ng Diyos, anak sa ang aming batas, ikaw lamang o Jesu Kristo, ang Ginoo. Kaupod sa Espiritu Santo sa kahimayaan, sang Diyos Amay, Amen. Sang Diyos Amay, Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Mga muyo kita,
labing balaan nga amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing babakod o kon balaan. Dugangi ang imo Diyos nun nga kaluoy sa amon, agon nga sa imo pagdumala kag pagtuytoy. Magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sa mga kayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo, paghi kay Kristo imo na kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Tungod sa walauntat nga pag-ayo kag pagpangamuyo ni Abraham, ang Diyos handa sa pagpaiway sang kalaglagan, sang mga syudad nga puno sang sala, para lamang sa mga pila ka maayong nga mga tawo. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Nagsiling ang Ginoo kay Abraham, tama gid ang mga panumbungon batok sa Sodoma kag sa Gomora. Kagang ila sala tama gid. Kinahanglan kadtuan ko kag tan-awon kung ang mga panumbungon batok sa ila matuod o kung indi. Dayon ang duwa ka tawo naglakat pakadto sa Sodoma. Pero ang Ginoo nagpabilin upod kay Abraham. Si Abraham nagpalapit sa Ginoo kag nagpamangkot. Pagalaglagon mo gid bala ang mga matarong upod sa mga malaot? Kung may ara nga kalim-an, kamatarong nga mga tawo sa syudad, pagalaglagon mo bala ang bilog na syudad? Hindi mo bala pag-ipaiway ang syudad, agod maluwas ang kalim-an? Sa pagkamatuod, hindi mo pagpatsyon ang mga matarong upod sa mga malaot. Hindi ina mahimo, hindi mo ina paghimuon. Kaya kung amoy na ang matarong pagasilutan pareho sa mga malaot, hindi ina mahimo ang hukom sang bugos na kalibutan, dapat maghukom sang mga matarong. Ang Ginoo nagsabat, kung nakakita ako sing kalim-an kamatarong sa mga tao sa Sodoma, hindi ko paglaglagon ang bugos nga syudad tungod sa ila. Si Abraham naghambaliwat, kung mahimo o Ginoo, patawara ako sang akon kaisog sa pagpadayon sa pagpakighambal sa imo. Tawo lamang ako, kag wala ako kinamatarong sa paghambal sini. Abi may kapatan kag lima lamang kamatarong nga mga mataw. Laglagon bala ang bugos nga syudad tungod kay kulang sing lima? Ang Ginoo nagsabat, hindi ko paglaglagon ng syudad kung may makita ako nga kapatan kag lima kamatarong nga mga tao. Si Abraham naghambaliwat, abi may kapatan lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ng syudad kung may yara nga 40. Si Abraham nagsiling, hindi ka lang magkaakig sa akon, o Ginoo, kay hindi ko mapungga na paghambaliwat. Abi ko may yara katluan. Si Abraham nagsiling, Ginoo, kung mahimo patawara ako sa akong kaisog sa pagpadayon sa pagpakighambal sa imo. Abi ko may duha ka pulo lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ang syudad kung may makita ako nga duha ka pulo. Si Abraham nagsiling, abaw Ginoo, hindi ka magkaakig, kag maghambal ako sang kaisa na lang. Abi ko may napulo lang. Nagsiling siya, hindi ko paglaglagon ini kung may yara nga napulo. Sa tapos ang Ginoo makapakighambal kay Abraham,
Naglakat siya, kag si Abraham nagpauli. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Nagapasalamat ako sa imo o Ginoo sa bug-os ko nga tagipusoon. Nagakanta ako si pagdayaw sa imo sa atubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa atubangan sang imo balaan nga templo. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Nagadayaw ako sa imo ngalan, tungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag katutom. Kay nagpahayag ka nga ikaw kag ang imo mga sugo labaw sa tanan. Ginsabat mo ako sang nagpanawag ako sa imo. Ginpabakod mo ako sang imo kusog. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Bisan pa nga ang Ginoo yara sa kahitaasan, pero nagakabalaka siya sa mga kubos, kag ang mga bugalon hindi makapanago sa iya. Bisan ginalibutan ako sa mga kagamo, ginabantayan mo ako nga hindi maano. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Ginasumpong mo ang akon akig nga mga kaaway, kag ginaluwas mo ako paagi sa imo gahom. Tumanon mo ang tanan nga imo ginsaad sa akon. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan. Tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Kita ginluwas paagi sa pagpangamuyo bunga sang kamatayon kag pagkabanhaw ni Hesukristo. Nangin isa kita upod sa iya sa bunyag. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Mga utod, kaysang ginbautisuhan kamo, ginlubong kamo upod kay Kristo, kasag papautiso sa inyo, ginbanhaw kamo upod kay Kristo paagi sa inyo pagtuo sa wala nagakauntat nga gahom sang Dios nga amo ang nagbanhaw sa iya gikan sa kamatayon. Sang una, patay kamo sa espiritu tungod sang inyo mga sala, kag tungod kay mga hentil kamo nga kang wala masakop sa kasuguan. Pero ginbuhi kamo sang Dios upod kay Kristo. Ginpatawad kita sang Dios sa tanan naton nga mga sala. Ginpanas niya ang lista sang tanan naton nga mga utang. Lakip ang iya mga tulumanon nga hindi naton matuman. Kaginwala niya ini paagi sa paglansang niya sa krus. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa wala pa ginhambalan ni Jesus ang iya mga disipulo kung paano ang pagpangamuyo kag kung ano ang dapat nga ipangamuyo. Iya ginpahayag ang iya kaugalingon sa ila bilang isa ka pinangamuyoon nga tawo. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia! Iya kamo ginahimo nga mga anak sang Dios. Kag paagi sa gahom sang Espiritu, nagapanawag kita sa Dios. O amay, amay ko, alleluia.
Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Isa sadto kation sa Jesus nagapangamuyo sa isa kaduog. Sa pagkatapos niya, ang isa sa iya mga gintuton-an nagsiling sa iya, Ginoo, tudloi kami sa pagpangamuyo. Subo nga si Juan, nagtudlo man sa iya mga gintuton-an. Sa Jesus nagsiling sa ila, magpangamuyo kamo sing subong sini. Amay, kabay nga magkaring imo ginharian. At tagi kami adlaw-adlaw sang kalanon nga amon kinahanglanon. Patawara kami sang amon mga sala. Kay ginapatawad manamon ang tanan nga mga nakasala sa amon. Hindi kami pag-ipadao sa mga pagsulay. Kag sa Jesus nagsiling sa iya mga gintuton-an, abi may isa sa inyo nga magkadto sa balay sang iya amigo sa tungang gabi, kag magsiling sa iya, abiyan, pahulama ako sing 3 kabilo nga tinapay, kay may amigo ako nga nagapanglakaton, nga nagabot sa balay, kag wala gid ako sing ipakaon sa iya. Kag abi ang imo amigo magsabat sa sulod sang balay, hindi ako pagtublaga, nakapandirado na kami. Nagahigda na ako kag ang akon kabataan. Mabudlay na ang pagbangon sa paghatag sa imo, sing bisan ano karon. Nagasiling ako sa inyo, bisan nga hindi siya magbangon sa paghatag sa imo sing tinapay tungod sang inyo pag-abyanay, pero tungod sang imo pagpamilit, nga wala gid huya-huya, magabangon siya, kag magahatag sa imo sang imo mga kinahanglanon. Gani nagasiling ako sa inyo, pangayo kamo, kag kamo magabaton. Pangita kamo, kag kamo makakita. Panuktok kamo, kagang pertahan, pagabuksan sa inyo. Kaya ang tagsa-tagsa nga nagapangayo makabaton, kagang nagapangita makakita, kagang pertahan pagabuksan sa iya nga nagapanuktok. Kamo nga mga amay, may isa bala sa inyo nga magahatag sa iya anak sing manog kun ang ginapangayo isda. Hatagan mo bala sa sang iwi-iwi ko ng iya ginapangayo itlog. Kung kamo nga mga malaot, pakahibalo maghatag sing maayo nga butang sa inyo mga kabataan, daw ano paghid ang inyo amay nga langit nun. Maghahatag siya sang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Ang good news, mayong balita. Isa kadlaw, ang mga gintuton-an sang Ginoo nakakita sa iya nga nagapangamuyo siya. Jesus was praying. They got interested. Namangkot ang isa sa ila, Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Ang sabat sang Ginoo, amo ang pangamuyo nga ginatawag naton subong nga the Lord's Prayer, ang amay namon. Karon mga kauturan, ang aton pamulantungan amo ang pagpangamuyo. Sugiran ko kamo, may isa ka babae, isa sa kailoy, kon aga, kapangapikapi siya sa iyang garden, nagapungko siya sa siya, kag personally nagapangamuyo siya.
Kapangamuyo siya sa tagsa niya kabata. Pila kabilog kabataan niya, she spends time praying for each of her children. Kag kapangamuyo man siya sa kada apo niya. Isa kadlaw, mga kauturan, araman siya sa garden, nagkapangapi-kapi, magpangamuyo, na may nabatian siya. Mamangkot ako sa inyo, subongan. Ano ang nabatian ninyo, subong? Sa subong, anong nabatian ninyo? Ako may nabatian. Ining gahunin ni ano ganini? Unisang pispis. Na katalupangod siya sang hinuli sang pispis sa iyang garden. Very cheerful ang paghuni sa mga pispis. Nga it was like a symphony. It was like a beautiful music. Nagsulod sa iya tagipusuon kag panguna-una. Ay, ang mga pispis, aga pa. Nagadayaw sa ila creator. Ang mga pispis aga pa. Paagi sa ilang chirping nagadayaw sa mahal na Diyos. Ginpabuklat sa itong experience niya kaugalingon. Ang una ko ginapangayo, ang una ko ginaobras pangamuyo sa pangamuyo. Pangayo, pangayo, pangayo. Eksakto gini na, pangayo. Apang kadumduman ko ang amay namon. Sa diin, ang una nga mga tinaga, amay. Dayawon ang imo ngalan. So mga kauturan, sa aton nga pag-communicate sa mahal nga Diyos, sa aton nga desire to be in union with God, mga kauturan, dayawon naton ang Diyos. Kilalahon naton amay siya. Amay ang aton Diyos. Kag pagkatapos, mga kauturan, sa aton nga pagsimba kada Domingo, sa wala pa kita makapangayo, ang una naton nga ginahambal diri, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Gloria in excelsis Deo. Ang misa is the highest form of prayer. Kag amo ini nagasunod ini sa forma sang Lord's Prayer nga gitudlo na Jesus, mga kauturan. Dayawon ang imo ngalan. Gason. Sugiran kapag kamo may isa ka insidente. Management kontra labor. Natabo ini sa Wisconsin. May negosasyon. Ang mga tao ara na sa sagwa, mga obrero, taga-strike. Ang mga leader sang union, kag ang mga leader sang management, ara sa sulod sang opisina. Stalemate. Hindi gid mag-intindihanay. Mainit na ang pagsabtanay. Tinawag nila ang gobernador. Governor of Wisconsin was called. Pag-abot dito sa gobernador sa opisina, mainit ang sinabtanay sang management kag sang labor. Pag-abot sa gobernador, naghipo sila tanan out of respect for the governor. Ang una nga ngatikab sang ba sang gobernador amo ini. Silingya. Sang gamay pa ako nga bata. Ang gintudlo ni nanay sa akon. Sa wala pa mag-obra. Sa wala pa magsugod sang punano nga buluhaton. Ang gintudlo ni nanay, mga di anay. Mga di anay. So ang ginhimo ni Governor amo ini.
Our Father, who art in heaven. Katingalahan, ang management kag ang union leaders in silence nagtindog kag nagupod sa pagpangamuyo. Some mumbled the prayers, others atag ang pagpangadi sang amay namon. After 15 minutes, ang strike ended. May intindihanay sa tunga nila. That is one true incident, mga kauturan. Nga ang may amo ina may epekto ang pangamuyo. Ang pagpangamuyo isa ka paagi sang Dios nga maambit naton ang iya power. Ang isa ka regalo sang Dios sa aton is intelligence. Pagi sa aton intelligence, gaambit kita sa power of God. Paagi sa pagpangamuyo nga ginarigalo sang Dios sa aton, nagaambit man kita sa power of God. Kung ang intelligence kag kaalam nga regalo sang Dios nga paambit sa iya nga power, maka-influence sang kalibutan nga abi nga hindi ang pagpangamuyo. Our prayer can influence the world, mga kauturan, our surroundings. May mga insidente sa Israel, sa mga rabay, may sunog sa syudad. Apang sa isa ka lugar, sa diin na isa ka rabay was praying and praying. The district was spared from fire. Nga kauturan, prayer is a great influence in our life. Partisipasyon ina sa power of God, mga kauturan. So, karon nga Domingo, ginapabatyag kita. Ginapatandog kita sang Espiritu Santo nga hindi gid kita maguntat sa pagpangamuyo. Ang hambal diri sa aton ebanghelyo, mga kauturan, hambal ni Jesus Christ, gani nagasiling ako sa inyo, pangayo kamo, kag kamo magabaton. Pangita kamo, kag kamo makakita. Panuktok kamo, kag ang puwertahan pagabuksan sa inyo. Makauturan sa liga naton ang pulong sang Ginoo. Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita, nagato ako sa isa lamang ka Diyos, amay makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit.
kagin panampun siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag ginlubong. Kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakari sa liwat nga mahimayaon, sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak. Ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika, kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magabuyo kita sa Dios nga nagahatag sang tanan naton nga kinahanglanon para sa pagsagud sang aton lawas kag kalag, kag magsiling kita. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. Para sa simbahan, agod nga managatoytoy ka nagapangulo, mag-aalagad kag magapayusa sang tanan kay Kristo, mga muyo kita. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. Para sa mga ahensya sa pangkalibutanon nga mga gobyerno, agod nga ila magamit ang tawhanon nga may kasarang, kag tanan nga mga galamiton sa siyensya, kag dunang manggad, agod mapakaon ang mga ginagutom, kag mapasanyog ang kalibutan, mga muyo kita. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. Para sa tanan nga mga Kristiyanong katilingban, agod nga hindi kita magpabaya sa bisan kay sino nga nagakinlanglan, kag agod mag-alagaray kita sa isa kag isa. Mga muyo kita. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. Para sa sini nga katilingban, nga nagatipon diri sa pagpamihak-pihak sang tinapay sang Ginoo, agod ang Espiritu sang Ginoo maghimo sa aton nga tanda sang kaalwan kag paghigugma sang Ginoo. Mga muyo kita. O Ginoo, hatagi kami sing kan-o namon sa matag adlaw. Ginoo nga amon Dios, batuna ka batuna. Himua kami nga magabaton sa tanan mo nga mga bugay. Kag handa man sa paambit para sa mga kinanglanon sang iban, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
sang amon pangigugma kapagalagat sa imo bendisyoning tinapay kapino nga mangingawas ka magkapapakot sa pagtuo sa tagsa-tagsa na Kristiyano. Palihog magtindog ang tanan. Pagabuyo ka mga utod, agad sakripisyo, pagabatunon sang Diyos Amay, makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga amon Amay, batuna, ining mga dulot nga nagikan sa imo pagkaaluan, itugot nga ining balaan nga sakramento, magpasanto sang amon kabuhi, adlaw-adlaw, pagisagahom sang imo grasya, kag magdala sa amon sang kalipay nga dayon, ginapangayo namon sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo, yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay. Ako sa gangagin magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sang iya pagigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa ka ulay. Pagi sa iya paganto sa krus, iya kami giluwas sa kamatayon, kag pagi siya pagkabanhaw halin sa mga minatay. Iya ginatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkanheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoong Diyos sa mga esito, napuno ang langit kanlunan sa imo himaya. Usana, Usana, sa hitasan, dayaw ng nakakarisa, ngalan sa Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos gani padala ang iba espiritu sa pagpasantos ining mga tulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, gaya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iyo mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas, ngay gatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagkapasalamat liwat, kag iya digyan palibot sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan da kasugtanan. Ngay kaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon,
handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Inabantala namon, o Ginoo ang imong kamatayon, kadamon ginabahaya ang imong pagkabanhaw, tutok sa imong Ganamay, ang maganhalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ni Kali sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa kadamanas, pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabi nga pagkatakos sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami. Ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas, kag dugo ni Kristo, o Ginoo dumdumang imo simbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan, Himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, ang mga minatay sa amon panimalay nga nagtaliwan, nga may paglaom nga babanhaw sila, dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabian, matunas la sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambong. Kami nga mga sumilimba, bendisyon ni kami, kag ang amon panimalay. Kag bendisyon niya mga special intentions, kag madagahalad pasalamat, kag ang kinahanglan sang healing. Agod mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, opod kay Santa Maria Virgen de los Sang Diyos, opod kay San Jose, iya esposo, opod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos, nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, opod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog magtindog ang tanan. At subong aton pangadion ang pangabuyo nga gintudlo mismo na Jesus sa aton. Kakaton ini pangadion sing may dako nga pagsaling. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagayahon ang
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon manluluwas. Ay imo ang ginharian, hanggang kagang himaya sa mga tuwid, sa mga katuwigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang pagdait na nabiling ko sa inyo, ang akong pagdait hinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan kag sunod sa imong ginsiling, at hagi siya sa pagdait kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan, nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagdait sa Ginoo, yarag hapon sa inyo tanan. Kagyara man sa Magkatagay kita sa paghidait sa inyo. Cordero sa Diyos, na nagawa na sang sala, sang kalibutan, aluy ka sa amon. Cordero sa Diyos, na nagawa na sang sala, sang kalibutan, aluy ka sa amon. Cordero sa Diyos, na nagawa na sang sala, sang kalibutan, katagi kami. Katagi kami sa Iyari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ako ni Jesus, nagato ako ngayon akagin matuod sa labing balaan nga sakramento. Kinahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo, nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kung nagahapit ang akong bugos na kagalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mahamudag ako sa imo. Amen. Ang lawas ni Kristo, matahong ito nga sagrado, pag
Pagigugma sa Diyos, labaw sa tanan, ang ginuyara sa aton. Ginpaambit sa Diyos ang kopang, ginuna sa tanan nga katawhan. Sakripisyo sa Diyos, kaluwasan sa tao, subok ka mga katuwigan. Amen, Amen. Inbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ini ang lawas ni Kristo, kagampulong sa Diyos ng tao. Misteryo sa Diyos, kaluwasan sa tao, tungkol ng sang pagtuo. Ini ang dugo sa korderong bukod naging halat ni Kristo. Ginpula sa krus, ginhalat sa altar, sa pag-igugma nagmay kabalaka. Amen, Amen. Inulog kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Amen, Amen. Ginbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Mga boyo kita. Magtindog ang tanan. O Ginoo, amon ginbaton ining Dios nun nga sakramento. Nga muang walay katapusan nga handumanan sa pagkasakit sa imubugto nga anak. Kabay nga ining bugay nga iyagin hatag sa amon. Mangin mapuslanon para sa amon kaluwasan. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay sang makadali. Sa sini nga bahay naton ginapasalamatan ang aton sponsor sa sini nga Eucharistia. Kag gina-remind naton ang sponsor sa madason nga Domingo nga amo ang katapo sang Apostolate of Divine Mercy. Kag sa gihapon ginapahibalo gid ang tanan nga sa kada first kag third Sunday of the month ang aton ikaduha nga kolekta magakakadto sa aton nga ginasa paabot kapag sa ulog sa ika-50th sacerdotal anniversary sang aton paroko Monsignor Felix Pasquin. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom
Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, maglakat kita sa paghidayat. Salamat sa Diyos. Lakpakan naton ang Ginoo. Nagkaroon sa kalibutan, nakapaglakaton, patulong sa amay naton, sa kay Kristo mahiliog yun, ang paghinungsod dapat imuon, sa pagpagkumagkadayon, kapag ikulising bukos, sa Diyos kag sa isikatao, sa aton nga pagpasanyo, sa Krisyano katiling ban, ibantala ang balita sa tanan nga katawhan, ang katiling ban, Kristohanon, aton pabakuron, ang gingharian sa katarungan, pagigugma kakahiwayan, ang gingharian sa katarungan, pagigugma kakahiwayan. Nabatayin mo kami nato sining Santos nga Misa live sa ato sa FB YouTube channel. Gikan mismo sa Our Lady of Candle Parish. No? Naging kaupod natin sa Japon ang aton sining celebrant, no? Sining aga, no? Si Monsignor Felix Pasquin. No? So sa mga authority, baka damo sa ato nag-upod, no? Sa ato sa FB YouTube channel, no? Upod sining Domingo, no? Ika-4 ka Domingo sa kapitong bulan tuig 2022 sa Gyapon every Sunday na dugay na nato ginimo para sa ato makaturan sa mga hapos sila yang pagsimbatag sa iyag Domingo so dili balikan si Bongbong Grace ng Labaton sa dugang pagid nga mga pagpatag sa aton sining kuan subong ang aton sining liturgy ng aton sa Balasahon sining adlaw sa Domingo. Second last second to the last Sunday sa sining bulan niya sa Hulyo 5 gali subong ka Domingo ang bulan sa Hulyo. So sa mga utod naton sa liwat mga nag-upod sa aton every Sunday nga misa sa gyapon salamat sa inyo sining pag-upod pagi sa aton sining FB kag YouTube channel. Of course, sa mga nag-monitor man, sa ilatag sa mga radio set sa aton 630 kHz, di mo sila nga bahin niya sa na probinsya o sa Negros o sa Bacolod. Da mo sila nagpamati sa aton sining misa tag sa iyag Domingo. So wala pa nakapadulong sa wala nakatambong nakapamati sa aton nga misa, may mga tiyempo makama, pwede pa mo makapadulong sa pila naton ka makasimbahanan sa inyo lugar sining adlaw iya sang Domingo before man ini activities ninyo sining pag himuon sining adlaw iya sang Domingo bawi kita subong adlaw kay nasing kagahon kag late kagabi nagtupa-tupa pang ulan posubong yang aga at least daw masinag-sanag na ang aton kawaan masakit-sakit ng singkal ni Haring Ara. Balikan ta si Bombo Gracelyn sa Our Lady of Candle Parish. Bombo Gracelyn, come back. Bombo Dennis, again, live kita sa Our Lady of Candles Parish. Ay na si Monsignor Felix Pasquin. Ka-alert kay Monsignor. Monsignor, happy Sunday. Kamusta? Mayong aga sa kay Bombo Dennis, sa imo Bombo Gracelyn. Sa tanan natin ng mga kabumbo, sa kay Bumbo Divine. Good morning sa inyo tanan. This is the Lord's Day. Kag ang pamalandungan naton, ang mensahe sa aton, sa sining Lord's Day is the Lord's Prayer. Diri makita naton ang the power of example. Ang aton Ginoong Hesukristo, tagapangamuyo, attracted ang iyang mga gintuton-an, gihatag si Jesus Christ isang example sa iyang mga gintuton-an. Then one day nagapangamuyo siya, namangkot ang iyang gintuton-an, nagpangabay
Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Kagangin tudlo na Jesus, amo ini ginatawag naton nga Lord's Prayer or Amay Namon. Ang Amay Namon mga kauturan o rather ang pagpangamuyo isa ka epektibo kag importante nga paagi for us to be in union with our Father in heaven. Kaysa Amay Namon ang una naton ginabungat amay namon nga yara ka sa langit. This is the way to be in union with our Father in heaven. Ang pagpangamuyo sang the Lord's Prayer. Kag mga kauturan si Jesus Christ, ang iyang example sang pagpangabuhi was a life of prayer. Masami ginasambit sa Ebanghelyo, Jesus Christ was at prayer o nagapangamuyo siya. Kag amoy nang sulundan naton sa atong nga pagpangabuhi. Kaya amoy nang angot naton sa mahal nga Diyos. Apart from God, humble ni Jesus, apart from me you can do nothing. Gani kinahanglan nga in union with God kita, in union with Jesus Christ, kag ang pinaka-efektibo nga paagi is to be at prayer mga kauturan. Kag sa pagpangamuyo naton, unag sa tanan, praise and thank God. Amoy nang forma sa kamay namon. Tapos, mangayo man kita sa makinanglanon naton sa aton nga pagpangabuhi. Ipahilayo kita sa kalaot. Apang ang unod sang pangamuyo tanan, ang pinakasentro sang pangamuyo, your will be done. Patuman ang imo nga pagbuot. So ano man ang pagbuot sa mahal nga Dios sa aton? Tanda ina sang iya nga pagpalangga sa imo. Hindi ka magsiling nga masakit, masubo ang pagbuot sang Dios. Amay naton siya. Kinasiling sa Ebanghelyo nga kung ang amay diri sa kalibutan, balaot nga amay, makahibalo maghatag sing maayo siya kabataan, how much more ang aton amay sa langit. Gani mga kauturan ang hambal sang Ginoo, pangayo kag kamo hatagan, panuktok kag kamo abrihan. Gani hindi kita maguntat sa pagpangamuyo. Let our life be a prayer for life. Wow, katahom, Mamo Dennis, nabusog na ko. Thank you, good Monsignor, sa imo sa nga dugang nga mensahe sa amon. Amo ini nga andam kita gihapon sa virus. Kay in some other places nagbalik ang virus nga ini. Kag observe naton ang mga health protocols pero labaw sa tanan hindi kita magkalipat. Ang aton pinaka-epektibo nga taming o shield against any virus or against anything is always prayer, pangamuyo. Okay. Wow, kanami, Mamo Dennis. Salamat kay Monsignor Felix Pasquin sa imo nga dugang nga mensahe kag reminder man sa aton tanan, Bombo Dennis. Timayo man na, no? Unas tanan, no? Kag sa ulihit am na prayer Bombo gisi ba nato nga makuturan, no? Aga pa hindi mo ni pabugtaw nagapangamuyo kag late sa gabi before nang tulog, no? Prayer gyapon na Bombo Griselin. Yes, Bombo Dennis. Importante gid ang prayer, no? Kag sa Santo sa Misa mo ning pinakataas nga prayer ang pagsimba ta kada Domingo. So, Bombo Dennis, manami na ang tiyempo diri nayon nagpakita na si Haring Araw sa aton. So, halong ang tanan kag hindi gid magkalipat magpamuyo din magkadto, Bombo Dennis, kay mga adlaw madamo gid sa mga aktibidades sa aton mga kauturan. Sige, Bombo Griselin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Gracelyn Lobaton nagka-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Griselyn sa ating makaturang nakapon sa ato sinisantos kimisa siningadlaw sininga Domingo from Lady of Candles Parish. Opo si kay Monsignor Felix Pasquin. Salamat kay. Daso nga Domingo updanan naman kita sa sigapon tag sa Domingo naton nga misa. Ngayon nila sa inyo live, no? Pagi sa ito sa FB kag YouTube channel. Sanbay na kamo sa masunod nga programa, Good Morning Philippines. Sa mga nakalira naman nato nga matalakayan na
may impormasyon. Kaya of course, bantayan nyo ato siling opisyal nga launching sa ato siling promo. Inanswerte sa palengke promo, mga grasya, mga dalag ko pa premyo para sa inyo makamihan. At aton tanan kayo naton panamulikan, makaligad naman pila ka importante nga mga pahanumdom. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit.
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like French fries. Philippines Standard Time. 55 minutos na nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Kadasig lang sa mga idadlaw nato, no? Pet sa 24 na kita sa bulan sang Hulyo. Tuig 2022. Kag sa gihapon, subong nga Domingo, kami ang inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis! Yes, good morning, Bomboan. Subong ka namin sa ato si Tiyempo. Ika-4 kita karoon Domingo, sa bulan sang Hulyo, no? Masingkal ng silak na ring araw Bomboan, mahawa naton kawan mo ka namin. Ini tayo may mga Tiyempo ka namin ipa liwa-liwa sa mga naton, sa mga mountain resort o sa mga beaches naton na bumuan sila Domingo. Of course, sa mga Domingo, tika damo man bumuan, no? Expected rin ba sa weekend ya, damo mo to naton nga outing, naga banding-banding wala, para magka
palayo sa kuana. And then stress for the whole week nga trabaho bumbuhan bote ampay gini subong sa mga nakasimba na bumbuhan bote pwede na sila magkalakwat sa sining Domingo. Amo gani man, no? So, insakto gida Bombo Dennis, no? Pero sa subong nga Domingo, amo rin ginhambal naton Bombo Dennis nga hindi tagyapon mapakta, no? Ang aton iya nga lakat sang tiyempo or ang aton iya nga lakat sang panahon, no? Bombo Dennis, no? Bisa gaulan, kisa waay man, do ka kay manti tag-utig ululan na gid man. Amo ra gani ginahambal sa aton nga we have to be very careful ang gid, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Especially sa pagwa kay kabudlay gid, no? Ang aton iya nga tiyempo sa karon Bombo Dennis. Awan sinita, ati ko ang ginaya subong namin tiyempo ta basta magkakaroon lang bulog to tapos panyaga no daw mo ginang tiyempo nga do nagaguom-guom ang pinaka-porsyon sa ato sa probinsya ti dili malikawan, no? Batok pang ulan either sa ugto sa hapon or sa gabi daw mo nang pattern subong pagtupas ng ulan siniyang tiyempo, no? Sa bulan sa Hulyo bumati may mga ginapabot naman ganing daw pilar man to latest pag-asa do duwa naman ka mga espektaron naton nga bagyo ang aton paaboton sa bulan sa Agosto. Bombo anti Agosto medyo kwan pa man ulo-ulan no pa nga tiyempo bumbuan. Yes, no, that's right. So subong iyang aga diri sa ato iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pila iya ka mga tupiko ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan Bombo Dennis, no? So subong iyang aga syempre ang ginahulat sang tanan, no? Diri ninyo mahibaluan paano kamo ka-entra sining promo naman natin diri sa Bombo Radyo ang enhanced swerte sa palengke, no? Sa Bombo Radyo kag Star FM, no? So, diri natin mahibaluan gid, no? Isa-isa ho ng mga proofs of purchase, anong mechanics, no? Sa pag-join ninyo sa sini naman iyang promo diri sa aton sa Bombo Radyo. Bombo Dennis? Yes, kag ano ang ila madagan? Yes, ano ang ila premium mabaton sa aton sining promo? Kati nationwide bumbuano, 6.5 million pesos, na? Nga balor sang papremyo ang mabaton sa aton sining mga tagpulamati, mga kabombo na to, no? Kung mag-join sila dire, maghulog sila mentre paano, no? Hibalon ta na karon bumbuan sa aton sining pag-launching subonggid nga aga sa aton sini inan swerte sa palengke promo. Mapos, no? Kag madali lang sila magpasakop bumbuan. Yes, that's right. And sa subong iya nga aga, no, diri sa aton iya nga palatuntunan karon Bombo Dennis, no. After sang launching sa aton iya nga promo makadto tanay sa Amerika kay man ang heat wave dito, especially dito iya sa may Houston, Texas. Chikero naton karon ha sa aton iya nga Bombo correspondent si Sir Norm Morania. And of course, sa mga tupiko naton lokal, Bombo Dennis, mga inspiring stories sa subong iya nga aga, mangin kaupod naton si Miss Ruby Rica G. Ramos, ang cum laude graduate sang Bago City College. Kung may Bacolod City College, may harapan Bombo Dennis ang ginatawag nga Bago City College. Iba daw naton, kay despite sang iya ginatawag barang disability, no? Visually impaired siya, Bombo Dennis, but despite that, nag-graduate siya with flying colors. Grabe man, no? Ang determinasyon sa siniiya nga batay. Sa ini karon ka inspiring story ang aton iya nga mabatian kag makita nyo man siya karon live sa aton iya via Zoom interview naton sa kay Ruby Ramos, Bombo Dennis. Yes, kag of course bumbuan matemen lang karon aton man siniya nga dugang pagid nga talakera of course, no? Sa sining aton bilang liwat nga pagbangon sa aton ekonomiya after sing terrible nga tanay sa pandemya naton number 1 bumbuan na sa iban nga sektor sa aton nga sosyedad, no? Dako gid apektuhan sa aton turismo. Subong matamat na kita nagabangon bumbuan, no? Pinaka-latest, no, sa Western Visayas, no, sa ligad nga meeting sa mga tourism officer, may sana pulo ka mga top tourist destination daw diri sa Western Visayas nga may pinakataas
nga number of daytime tourists sa napulo ka lugar bubuan anom gid diri sa Negros. Wow. Number 1 ang Sipaway Island sa siyudad sa San Carlos. Yes. Ano ang mga diskarte, ano mga ginhimo abi nga sinati amat-amat rin nabalik ang atong turismo diri sa Western Visayas, particularmente sa probinsya sa Negros Occidental. So ngayon ko po naton karon si aton si Provincial Tourism Officer si Ma'am Cheryl Dicina para mabalanta kay si aton every quarter may ginahimo nga pag sinapol aton sa mga tourism officer in Negros in Western Visayas kay gin-update gid nila subong kay isa sa mga mandate sa aton Department of Tourism nga liwat na naman ibangon ang turismo sa Pilipinas like sa Boracay, Bumbante, Boracay subong damo na mga local kag international tourists nga nagapadulong sa diri sa Negros kadamo kay kita sa nagatulukod amat-amat nga nagagluwa nga soon to be mangin tourist attraction man diri sa probinsya sa Negros Occidental, Bumbuan. Yes, Bongo Dennis. And of course, sa subong maging kaupod man naton sa subong iyang agad rin sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines ang bag-o nga Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson sa persona ni Police Lieutenant Jodicis Catalogo. May kaupod naman natin siya. Bagong aton spokesperson, pero hibaloon naton kamusta na ang NOCPO, especially kadamo man sa mga concerns Bongo Dennis, sa gyapon ang away sa illegal nga droga, away sa illegal gambling, bagong aton iya subong nga presidente, anong iyang mandate, anong priority subong sang aton nga mga katapo sang kapulisan, especially diri man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Subong iya nga aga, iritanan ang aton iya nga diskusyonan sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. So Bongo Dennis sa mga tagpalamati naton, hindi ta na ni pagpadugayon kay pagbalik naton mangin kaupod na naton. Ari na sa mga kauturan ta nagahulat-hulat sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radio sa Enhanced Suerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. So, imaginable Bongo Dennis, 6.5 million pesos naman nga cash siyahan in total prizes. Sige panghatag naton diri nationwide, sining kabudlayan ba subong pangadaan Bongo Dennis nga very timely man sining promo kay kapuraot nga daan do basta Hulyo, Agosto, mag-Agosto gani Bongo Dennis do untat na yang galing mga kauturan ta, especially diri sa aton sa Negros Occidental. So ini nga promo naton bulig gid ini para sa inyo. So agod isa-isahon kag diskusyonan naton ini. Pagbalik naton manging kaupod na naton no less than ang aton nga station manager diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Mary Divine Grace Coelho. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng kida, standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidant Lagit si Platontunan, good morning Philippines. Oras ng mga radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalabay sa takta, alas 8 sa aga. This time mga binabuhari na ang ginahulat sa kanaman, ang ginahulat sa mga suki, tagpalamati, sang Bombo Radio. Di lang sa Bacolod, di lang sa Negros, kundi nationwide. Ato sininga promo, inan, swerte sa palengke promo. Gabi ba? 6.5 million pesos nga worth sang pamadya kasiyahan aton nga panagtaga nationwide mga kabinansa. Nagligan na batayan nyo na aton nga mga purchase nga una na sinyo ginapabalo para makatipo na kamo kag makasabit, makapadala na kamo sa inyo sa mga entry. So this time, mangin ko po nato aton sa station manager sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Mary Divine Grace Cuello, para ipatpat sa inyo. Paano ko mo mag-intra? Anong inyo imuon? Kung manabalaan nyo na daang mga purchase, ano inyo himuon nga magpadala sa inyong entry kag ano ang mga premyo nga inyo mabaton cereble kuan naman niwa dako naman nga bulig para sa aton mga kabombo nationwide ini aton inan swerte sa palengke promo. Bombo Divine, good morning. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, mga kabombo. Excited na bala ka mo? Bombo Dennis, excited ka na? Yes, boti iba natin nga mga kultura sa naligan pang semana nga pinamangkos. Kalma lang kay dali na lang mawalaan yung gid. Grasya, gaulat na sila, Bombo Divine. Dali na lang gid, Bombo Dennis, kag madamo gid nga mga papremyo nagahulat. Tag-as nga mga papremyo, Bombo Dennis. Imagine, 6.5 million pesos cash siyahan ang nagahulat sa aton nga mga tagpalamatik ag tagpalasakop sa aton sa nga promo. Terrible. San no sila makabaton sa grasya? Sugod sa no, Bombo Divine? Dali na lang patpatunta isa-isa. Sa aton sini nga mga kabombo sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Philippines kag sa aton mga tumalanaw sa nagapamati sa 630 kHz sa lilizuan sa inyong mga radyo kag sa nagatanaw sa aton sini nga Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod fan page. Yari na ang mga pamaagi. Agod kamo ang maggrasyahan. Not just one, not just two, kundi three ways, Bombo Dennis. Kapamaagi. 3 ways of chances. 3 ka mga pamaagi agod nga makapasakop sa aton sini nga promo. Paano ina sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumalanaw. Magasugod na Bombo Dennis sa masunod nga semana ang aton sini nga papromo ang aton sini nga mga papromo mga kabyanan nga nagahulat kag ginahulat sang tanan sumugod pa sa pagsugod sang tuig Bombo Dennis. Enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Sa nasiling ko na 6
million pesos nga cash siyahan. In total prices, ay panghatag nationwide. Bangod, ang promo nga ini, ang promo sa Bombo Radio Philippines, syempre, libo-libo man nga cash siyahan ang nagahulat sa weekly prices. Kag mas dalag ko nga cash prizes sa inyo ang nagahulat para sa Grand Draw. Gani, magpreparar na mga kabombo, mga ka-Star Nation, magkuha na sa inyong mga ballpen, papel, lapis para masulat ang mga pamaagi para kamo makapasakop sa enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Kag syempre, Bombo Dennis, subong kita nag-launch, pero ang aton sining pagbaton sa mga entries sa Agosto 1, 2022. Pero kung excited na gid sila, Bombo Dennis, batunon man naton gihapon ang ilang mga entries. Kung sabi sila mahulog na, kahit excited, kisa nagigit pa sila nagaulat-ulat, pwede sige pa natin mabato ng ilang sining mga entries. May yara sa nasining ko na hindi lang isa, hindi lang ikaduha, kundi 3 ka pa maagi. Agod nga magdaog ang aton sining mga tagpalasakop. Ang una nga pa maagi, Bombo Dennis, ano bala ang ilang nga pagahimuon? Tama gid kahapos mga kabombo. Magpasakop lang sa aton sining mga send-in entries. Pwede sa mga drop-box centers natin ihulog or pwede rin sa studios ang Bombo Radio Bacolod. Ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal ninyo nga mga proof of purchase, mga putos, tansan o kung coupon o kung resibo sa isa ka sobre. Sa liwata, isulod ang mga proof of purchase sa isa ka sobre. Tapos, sa sagwasang sobre, syempre Bombo Dennis, bala na nila kung anong imuon nila, pero gina isa-isa tagid para wala sila sa may malimtan. Isulat nila, sagwasang sobre ang ngalan, edad, address, contact number, pirma, week number, kagang ngalan sang proof of purchase nga ginlakip. Isa-isa honta ha, inyong ngalan, complete name, gid Bombo Dennis, hindi pwede nga, kung ano nakabutang sa inyo ID, sa inyo birth certificate, amuna ang isulat nyo, kaya pangita, pagid kita sang mga IDs, syempre kung mag-claim ka mo sa inyong mga premyo. Sa liwata, ngalan, complete name, ang inyo man nga edad, kumplituhon nyo. Ang address, contact number, ang inyo perma, hindi gid pagkalimtan. Ang week number, siyempre masugod kita sa week number 1. Kag ang ngalan sang proof of purchase nga ginlakip. Isa-isa hon taman nakaroon dugay-dugay ang mga proof of purchase. Ibutang ang promo title. Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Pero pwede nyo masulat Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Pwede na yun na Bombo Dennis kaysa aton nga mga kabombo. Kag i-address, syempre, diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Kag ihulog ina sa mga drop-box centers naton. Nga pamutang sa nagkalain-lain nga mga drop-box centers, ang mga drop-boxes naton. Ang pwede diri sa istasyon sa Bombo Radio o kung sa Star FM o kung sa ginpangbutang naton nga mga drop-boxes malapit sa inyong lugar. Syempre Bombo Dennis balanta, kamahal sang plete subong. Di kitang magpalapit gid sa aton sa mga tagpumalasakop. Kitang makakadto sa ila, may mga centers kita nga butangan sa aton mga drop boxes para hindi na sila mabudlayan sa pagkadto diri sa istasyon sa Bombo Radio agud maghulog sang ila sinako-sako nga mga entries. Gani magpamakal na sang mga proof of purchase, magbakal, maggamit sang mga masunod nga mga produkto, agad kamo makatipon sang madamo nga mga proof of purchase, agad mag-enjoy sa mga papremyo ay panghatag. Yari mga sunod nga mga proof of purchase. Hindi nyo gini paggalimtan ha, gina-isa-isa gini naton. Una, syempre kung magluto ka, so mga Domingo Bombo Dennis Family Day, ikaw na paborito mo nga lutoon. Ate, kung gamiton tayo ng proof of purchase, yan namin ibutang Bombo Divine sa adobo. Adobo. Pinaksiwan. No? Oh. Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti. Walang labis, walang kulang na linamnam. Isa lang gid Bombo Dennis ang aton kinahanglan nga Silver Swan Vinegar Stand-Up pouch o kon label. Ang pouch, Bombo Dennis, sa aton kinahanglan na hindi ang sachet. Gina-emphasize naton. Stand-up pouch.
ang dako-dako nga pouch Bombo Dennis ha, ang suludlan sang langgaw, hindi ang sachet. Clear nato nina. Kag ang label sang mga dalago botelya sang sinang Silver Swan vinegar amo na ang aton nga kinahanglan para sa manamit ninyo nga mga sudan para kay Mr. kag sa mga kabataan. Mrs. magbakal sang Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang, nalilamnam. Sa liwat Silver Swan sukang puti. Subong man Bombo Dennis magluwa sa Silver Swan. Isa pa gid sa aton sining nagasuporta gid sa aton sining mga promo sa pila na katuig dinikada na ni guro sa pagsuporta. Suki gid kag importante ni siya sa aton sining kabuhi sa panimalay kay para organized ang aton sining mga puloy-an ang Orocan maayos ang buhay mo. Tsakto gid Bombo Dennis, kaya tanan nga mga ginagamit naton sa sulod ng balay para ma-organize. Ariglado gid bangod sa Orocan. Kag syempre, grabe ang standard. Matibay gid Bombo Dennis basta Orocan. Isa lamang ka sticker o kun coupon nga may ngalan sang tanan nga promo sang Bombo Radio. Sa liwata sang tanan nga promo, anong mga promo naton? Enhanced swerte sa palengke, mayara kita 1-2 panalo, mayara kita buena mano salvo. Kung makita ninyo ina, pwede ina magamit as proof of purchase sa kung magbakal ka mo sang mga produkto sang Orocan. Magduwa sila ang sticker nga nagapilit dira sa ina nga ginbakal ninyong item, pwede nyo ina magamit as proof of purchase. Syempre, kung magpinamakal kita sa ato sa mga kinahanglanon ng mga proof of purchase, kag ano naman nga klase sang mga balaklon, ara inatanan Bombo Dennis sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo! Isagid lamang karesibo ang ato nga kinahanglan nga may minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket ang ato nga kinahanglan. Sa liwata, gina-emphasize naton, hindi magnubo sa 300 pesos ang nabakal ninyo nga mga items sa inyong nga resibo nga nakasulat dira. Amo nang aton nga kinahanglan. Kung magnubo sa 300 pesos, i-disqualify na Bombo Dennis syempre. Kung magsobra pagid sa 300, ati mas nami pagid. Inyo na ina-idea kung paano niyo mapadamo ang inyo sa mga entries, pero ang aton nga kinahanglan isagid lamang sa minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Kung ano man dira ang inyo nga baklon nga ara sa Pure Gold, wala gid sa problema. Especially kung ang mga ginbakal ninyo, ang mga kinahanglan man naton sa aton sininga promo. Sa liwat, ang Pure Gold, sa Pure Gold, always panalo. Samtang, baw, subong nga mainit pa Bombo Dennis, permigid kinahanglan ta magpaligo, mag-half bath, kinahanglan kondisyon naton lawas kay basi magpinamaho kita kay bangod sa mga balhas Bombo Dennis. Kag syempre importante pagid ini nga butang sa aton sininga pagpanglimpyo sa aton mga kamot, ilabi pa nga ti syempre ara paghihapon kita sa pandemic kinahanglan ang aton mga kamot always limpyo. Ina pagi sa Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Kinahanglan naton isagid lamang kay empty box sang bisan ano lang nga variant or size sang Lifebuoy. Lifebuoy, ari na sa Pilipinas. Gani magbakal na kita. Available man nina syempre sa nagkalain-lain nga mga supermarkets diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ari Bombo Dennis do imong gid ni paborito mo. Naman sila nga ano oras? Nga alak 5 na. Hindi ko alas 5. Nga alak 5. Kati 5 o'clock, Bombo diba? Iba niya nag-relax na. Kag sa pag-relax, ano ang ilang partner sa pag-relax? Ati wala na iban, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Tsakto gid Bombo Dennis? Naumbugid? Tsakto kung kasama mo, daw makarelax sa doon Bombo diba yun, bro? No? Basta drink moderately lang ha. Amo natin nga panumdom. San Miguel Pale Pilsen, isagid lamang katansan. Isa ka crown o kung takop sa bisan ano nga size, 320 ml o kung 1,000 ml. So sa mga misis, di ko magugtas kung si Mr. Makainom-inom. Bisan isa lang butilya sa isa kadlaw. Ayos na ina, di ba? Bulong sa kakapoy siling nila. Kaya siling nila maglos kay misis ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap! Laging kasama. So isa na Bombo Dennis sa aton mga kabombo sa mga kinahanglan naton sa aton sininga
promo, isa sa mga proof of purchase naton. Kag, syempre, hindi gid magkalipat. Subong bago lang tapos ang June, July, June bride. Sunod, dali na lang December, pila na lang ka sinima na, maberber na kita, katalatamwa naman si Jose Marichan sa aton. Gusto niyo sang regalo, espesyal sa inyo, espesyal sa inyo pinalangga, sa inyo nga pamilya, mas unique nga regalo para sa inyong mga pinalanggas sa kabuhi. Wala na kamusang kadtuan pa kung alahas ang pag-aistoryahan. Ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa mga bagong graduate, Bombo Dennis, no? Iban graduation ring, ginahatag nila, may mga ara gini na mga produkto. So, bisan ano lang ang pag-transact ninyo, o kung ninyo, sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, every transactions, bakal, prenda, sa kada 100 pesos, may isa ka coupon ka mo nga mabaton. So, kung magbakal ka sa nga lahas, nga tag 100,000 pesos, Bibombo Dennis, ilagawa ka coupon ni na. Pero nami na kay sa inyo pagbakal sang alahas nga pagregalo, may chance sa pagigamo nga mabawi-bawi ang ginbakal nyo. Kung magpasakop ka mo sa promo sa coupon nga inyo nakuha sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, kay may dalag kung man kita nga mga papremyo nga ginapanghatag diri. So isa gid lamang ka coupon sang tag sa kapagbakal sang 100 pesos nga balor sang alahas relo kung anuman nga mga pawned items sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Isa lang gid ka coupon, isa man ka entry. Tandaan, isa ka coupon, isa ka entry. Every 100 pesos nga pagbakal, may ara ka mo sang isa ka coupon nga makuha nagikan sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. And not but not the least, Bombo Dennis, ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Ano nga ito kinahanglan sa SED Panyawan, Bombo Dennis? Isa lamang, KMT Blister Pad, ukon banig sang SED Panyawan Plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay capsule ukon. SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, isa na ina ka-entry, Bombo Dennis. Sa liwat at tag isa-isa lang. Pilian nyo lang. 1 empty blister pad o kung banig sang SED Panyawan Plus with luyang dilaw, mangustin, makabuhay capsule, or SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. So, amuin na mga proof of purchase, Bombo Dennis, pilian lang nila, isa sinadira. Ibutang sa sobre, kabutangan tong sobre, isang kompleto nga mga detalya, ginisa-isa naton. Kinanglan wala sila sa may malimtan, Bombo Dennis, kay kung isa lang kulang, base i-disqualify ka mo sa aton sininga FDA representative, nga ragid mismo sa tagsa ka magpatigyan kita sa draw. So, kinanglan kompleto. So, nagahulat, Bombo Dennis, ang aton sininga mga papremyo na diri sa istasyon sa Bombo Radio, Bombo Dennis. Sa kadamuhon sa aton nga mga proof of purchase, sigurado ko Bombo Divine, dako ang tsansa nila nga makapadala sa entry. Kag dako ang tsansa makadaw. Kaya kanamo pilian lang nila kung anong gusto na produkto nga baklon. Kag tanan ang manami diri Bombo Divine kay ini mga produkto, ini mga proof of purchase nga atong gamiton, putos na iyang gamiton, ang unod ya, ang sulod siniya magamit kinaton sa atong adlaw nga gawi Bombo Divine. Oo, makonsume gid nila. Kag syempre mga dekalidad bay na nga mga produkto, Bombo Dennis. Langgaw sang Silver Swan, sukang puti, syempre manamit gid nga panakot sa aton sini nga mga linuto. Ang iban pa gid nga mga produkto naton nga pwede gid mahimo sa magamit sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi, Bombo Dennis. So, ano ang nagahulat nga dalag ko nga mga papremyo para sa aton nga mga tagpalasakop ko ikaw swertehon. Syempre, the more entries you send, the more chances of winning. Ang pamangkot, anong dag-on? Ari na mga kabombo sa mga send-in entries naton. Meaning sa mga nagulog sa ito aton mga entries sa nagkalain-lain nga mga Dropbox centers kag diri sa studio sang Bombo Radio, diri sa building sang Bombo Radio Bacolod. Ari, dalag ko sing premyo tagali. Excited ka? Kung maglakat-lakat ka sa dalan, makakita kasi na. Kung pwede lang ko mintra ko pro. Hindi pwede. Hindi pwede. Kaya tagtsansa sila. Okay. Tumataging-ting nga cash siyahan sa weekly prices. Mga kabombo, sa kada Sabado, may yara sang hindi isa, hindi duha, kundi
Tatlo ka mga magadaoga bilang studio winners. Ari mga kabombo, una kita sa first prize. Tumataginting nga 5,000 pesos. Cash na 5,000 pesos. Tapos, May dugang pa? May paman Terribly. pagin. Kag hindi lang porque nga paaman daw kagamay lang. Dako man gyapon. Kay di 1,000 pesos worth of gift pack, Bombo Dennis. Terrible. Oh. Daw sa kani 6,000 tanang konsuma total. Yes, 6,500 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang aton sini nga first prize. Ang second prize naton, Bombo Dennis. Hindi man maglayo sa first prize. daw ano man gyapon, daw gid gihapon eh. Kay ang second prize naton 4,000 pesos cash plus may dugang pagid 1,000 pesos worth of gift packs. And our third prize, mga kabombo, kag sa aton nga mga tagpalamati tumalanaw, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Oh, terrible. Inaiya diri lang sa area sang Bacolod sa na mga ha? naghulog lang sa ilang entry din sa studio, din sa Oo, Bacolod. Oo. Kag syempre sa ibang mga areas may amuman sila na nga mga winner nga mga Bombo Dennis. May araman sang iban pagid nga mga stations nationwide nga may ara sang Bombo Radio kag Star FM nga makabaton man sang kaangay sina nga mga papremyo. Una pa lang to nga pamagi, Bombo Dennis, ang ginpatpata ang paghulog sa mga entries sa aton sini nga mga Dropbox centers kag diri sa studio. Kung may una, kay sini ko not just one. But ara pagid ikaduha, may iara pagid sa ikatatlo karon. Ikadtoan ta, Bombo Dennis, kag mga kabombo, ang ikaduha nga pabaagi sa aton sini nga pagdaog. Paano ina? Syempre, ara na sang nagsugod ang pandemic, Bombo Dennis, gin-enhance man nato ng aton mga promo. Diri kita sa enhanced swerte. So, ang isa sa mga ginhimo naton, ang online activation cash siyahan. Online activation cash siyahan. Kung may tatlong winners sa ginasaton send in sa kada semana, may dugang pagid nga tatlo pagid, Bombo Dennis, nga tagdaog. Tatlo ang magadaog sa online contest para sa ano ina, Bombo Dennis? Para sa pinakamanami, pinakamatahom, pinakabongga nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. So sa mga suki naton nga mga tagpalamati sa mga tindahan, sa mga tiyangge, yay, choy, magpasakop na kamo kay base kaman ang magrasyahan paagi sa aton nga online activation cash asiyan, especially kung mahilig gid kamo nga mag-arrange ka magpanami sa inyong mga tiyangge. Importante may na, Bombo Dennis, mo kung nami imo nga pag-arrange, attractive imo nga tiyangge, mo man nga nagakadto, di ba lasang sa magkadto ka sa isa katindahan nga daw nagasilinampaw lang dira kag wala sang kahusayan ang ila sini nga mga ginabaligya. So may tsansa ang aton sini nga mga suki nga mga tag-iya sang tiyangge, sari-sari store sa mga kabaranggayan or mga mini groceries. Kuhaan lang sang litrato ang mga matahom nga mga display sang mga produkto naton nga ginlakip sa promo, Bombo Dennis. Gini-emphasize naton ha, ilakip nyo sa inyo nga display kag ibaligya ang mga produkto nga gin-mention naton bago gid lamang kaupod as proof of purchase sang aton sini nga promo. Sa liwat, i-display sa matahom ang amo nga mga produkto nga inyo ginabaligya nga kabahin sang mga sponsors sang aton yung enhanced swerte sa palengke promo. Kuhaan ina sang matahom nga mga litrato kaangay man sang katahom mo nga tag-iya sang tiyangge, no? Kuhaan sang litrato inyo matahong nga mga display kag ipadala diri sa inbox sang Bombo Radio Bacolod Facebook page. Amo nang aton online component, Bombo Dennis. So, syempre nagbakalbi sila sa dako nga mga stores sang ilan sini nga mga gusto ibaligya. Syempre ara da Bombo Dennis ang Lifebuoy, Silver Swan, Orocan, amo na yung mga produkto naton, Panyawan, nga iupod sa mga ginabaligya sa mga taga-barangay, iupod sa display,
kuan sang litrato ipadala diri sa Bombo Radyo nga Facebook page. Inigin sila Bombo Dennis magkalipat ha, magkuha sang litrato kinahanglan mayo man ang anggulo. Klaro. Kung kaysa nami ang arrangement Bombo Dennis pero hindi klaro ang picture, hindi nami ang pag-anggulo. Kaysa hindi ma-appreciate sa aton sini nga mga online followers sa page sang Bombo Radyo Bacolod. So kinahanglan ang pagdaog nyo dito depende man sa kung paano nyo man ginimuan sang mga teknika ang inyong pagkuha sang mga pictures. So mga 3 to 5 photos guro pwede na ina para mapilian naton. Kag syempre hindi nyo gid pagkalimtan nga ilaki pa mga masunod sa mga entries ninyo sa aton nga inbox. Sa isa ka pagpadala sa aton sa personal message or sa inbox sang page sang Bombo Radyo Bacolod fan page, isulat niyo dira kaupod sa mga litrato ang entry sender name, kung sino ang pangalan gid sang entry sender ha, ang ngalan sang sari-sari store, ang complete address kag ang contact number, kag ang listahan sang mga proof of purchase or mga produkto nga nalakip dira sa imong mga ginabaligya para mas maathag sa liwat. Bombo Radyo Bacolod fan page, pangitaon ninyo ina. Kung wala pa kamo naka-follow o kung naka-like sa aton sini nga page, please like and follow our Bombo Radyo Bacolod FB page. Kag isend dira sa amon inbox personal message ang mga masunod. Ang litrato, 3 to 5 photos or mas madamo pilian, mas maayo gid. Ang mga detalye kinahang naton, ang ngalan sang entry sender, ang ngalan sang sari-sari store, ang complete address, kag ang contact number. Importante manina. Syempre, kung nagpasakop ka Bombo Dennis, ang pamangkot, paano kami magdaog anong premyo nga nagawlat sa amon kung magpadala kami sa entry namon sa inyong online activation. Ati ara gyapon no, taging ting gyapon nga cash prices ang ila mabaton terrible no. May cash price na, may plus pagid gyapon. May gift pa gyapon. Partner gid na. Yari ang mga pa-premyo naton sa online activation. First prize 3,000 pesos. 3,000. Regular ka na sa mga nagatagiya sa mga sari-sari stores, Bombo Dennis, kag mga mini groceries. Ara naman dira ang tiyanggi nila. Ang himuon nila, i-display nila sa maayo, kag picturean man lang ang ilang nga tiyanggi. Kag ipadala diri sa aton, may chance na sila nga magdaog sang dala ko nga premyo. 3,000 pesos aton first prize plus 1,000 worth of gift pack, kag magluwas sina. Mayara pagid kita sang duha katag daog. Ang duha ang makabaton sang consolation prizes. Consolation pero daw first prize gapon. Daw grand prize gapon. Tag 2,000 pesos. Duha magabaton sang consolation prizes nga 2,000 pesos plus 1,000 worth of gift packs. So, muna siling gani nga dalag ko gid ang mga papremyo ta Bombo Dennis, kaya ang aton consolation daw first prize man gyapon kay 3,000. Ang plus tang 1,000 daw grand prize sa iban man nga promo. Mo gani. So, amo ina ang aton nga papremyo para sa online activation. Tiyan pamangkot sa pag-judge Bombo Dennis. Kay may product display, may picture, paano naton sila i-judge. Ari ang criteria for judging. So, sa mga magpasakop sa mga tagiasang tindahan, sa mga tiyangge, sari-sari store, ari ang mga criteria for judging na dapat niyo i-consider sa inyo paghimo sang inyo product display. Ang impact and attractiveness, Bombo Dennis. 40%. Ang muna ba nga sa una pa lang nga pagtanaw sang mga followers tas ang inyong mga pictures dira, ma-attract na sila, kagrabing impact sa ila sa tion nga tan-awon nilang pictures dira nga naka-display sa aton nga Facebook page. So 40% ina. Originality and uniqueness 30%. Number of likes, may pinakamadamo nga likes nga mabaton sa tion sang pagbutang na naton, pag-display na naton sa inyong mga entries sa aton nga page. 20% plus concept and ideas. Kung hindi lang bala regular nga display lang makita mo Bombo Dennis, bigid himo pagid sila nga mas maayo pagid nga mga konsepto dira para nga maging attractive kag may impact ang ila sini nga display, ang ilang entry 10% ina. A total of
100% Bombo Dennis. So, hapos lang, di ba Bombo Dennis? Walang kay rap, no? Grasya, gidya, gyapon na nga mabaton nila sa mga agapan nag-iyas ng Tianggi. Ito sila problema, no? Picture lang, namin kapag picture na ipag-plastar, ipadala sa aton fan page. So, may problema kung manami, kag magrasyante, arewa, libo-libo mangyapon nga cash prices ang mabaton nila, Bombo Divine. Yes, sinigin nila pagkalimtan na sa pagkuha sang picture kinahanglan, kuhaan gid nila nga tubang sang Tianggi, sang ilang sari-sari store nga naka-display ang ngalan sang Store. Tianggi. Para Sang mabalaan store. tagid. Oo, para basi masinang siya. Dennis Store. Tapos wala sa ngalan. Oh. Kinadi importante, kompleto, no, para mapos ang pag-judging naton, pag-judge naton kag siyempre paghatag naton sa premyo sa ila, wala na problema, wala na damo sa question pa, Bombo Divine. Yes, picture sa atubang kag sulod sa inyong Tianggi ang aton nga kinahanglan. Syempre clear kag kung paano ina nga makuha nyo ang kiliti sang mga hurado para sa aton sa online activation. May sin-in entry na, may online na, may isa pa gid. May isa Paano pa gid. pag sila makadaog? Hindi lang isa, duha, kundi tatlo gid ka pamaagi. Yari na ang ikatatlo. Wow. After nga nagtahaw-tahaw na ang kaso sang COVID-19, Bombo Dennis, hidlaw man ta sa merkado ila. naman kita. Balik kita sa merkado, sa mga palengke kung sa diin ara gid ang aton nga mga suki nga mga tagpalamati. Magsulod ka sa public market, Bombo Dennis, di makumpleto ang imo nga pagpanindahan kung hindi ka makabati sang bombo mo. Correct. Nakita mo kita na. Subong na mo kita pamati. Mga nagbaligyan na tonda sa Central Market, Burgos, Libertad. Prepara na kamo kay ma-schedule kami na kadto sinyo, managtag ta grasya, Bombo Divine. Yes, kag inigid na sila pero may malimtan, Bombo Dennis, basta may kita sang swerte sa palengke. Swerte gid ni ang mga taga public market. Syempre diri sa syudad sa Bacolod ang mga dalag ko nga mga public markets. Sa ikatatlo nato nga pamaagi, kada Sabado, luwas nga nag-draw kita para sa aton nga weekly draw, mayra pagid kita pagahimon nga pagbisita sa mga palengke. Ang Bombo Radio Star FM magapadulong kag magapatigayon sang aktibidad sa sulod sang merkado kaupod ang mga sponsors. So bantayan ang paglawag sang mga lugar kung sa diin hiwaton ang palengke activity kada simana, kada Sabado ina. May mga programa kangay sang Bombo Dennis, sampol dabi sang kantahanay. Kantahanay naman ta. Gaguro nga bahay, pas lang ko danay, sa iban lang kuya. Ay, sabihin na daw may golden voice ka man. Kunara na. Sample. Tilawan ta Kantahanay, pag sinaot, kag puno or bunong braso, kag nagkalain-lain pagid nga mga parlor games, may nang siling nato niya. Video kay challenge. Basta mga video kay kagantahan na yung mga taga Bacolod, yung taga Negros, no, hindi gid mapapirdi. Sa local and national scene ara gid pirmi ang talento sang mga taga Bacolod kag mga Negrenses. Ang video kay challenge naton kag syempre ang raffle draw nga makapahalipay kag maka-entertain sa mga shoppers, sa mga manugbakal sa sulod sang merkado. Para naman sa magapasakop sang aton nga palengke draw, inyo dalon ang inyo nga mga entries kag ihulog sa mga drop boxes sa sulod sang palengke venue. Ang mga premyo, gilayon nga i-award. Hindi na nato pagulato ng Lunes. Kung ara ka mo sa merkado, sa tiyon nga mag-draw kita, kay ti sako ning mga negosyante naton sa merkado, Bombo Dennis. Kag syempre ang sako man ng mga bumalakal dira. So, insigida, sa tiyon nga manlawagan ang ngalan, gilayon nga ihatag sang Bombo Radio kag Star FM ang inyo premyo. Gilayon nga i-award pagkatapos sang draw. Ang pamangkot, pila ang magadaog kag kumusta naman ang mabato nila nga mga papremyo, Bombo Dennis? Naglagaw ka lang sa tindahan, sa merkado, sa palengke, nagbaligya ka, sige lang ati normal nga adlaw sa mga manugbaligya naton, Bombo Dennis, pero ang Sabado nila hatagan naton sang espesyal gid nga oras pagi sa pagpanagtag sa mga papremyo. Anom magadaog sang pila 500 pesos nga cash kada winner plus hindi madaw lang plus ba? Hindi gid madula, may partner gid na 500 pesos nga balor sang gift pack
kada tagdaog. So, 100 pesos worth of prizes gihapon ang mabaton sang anom ka mga maswerte nga bumalakal, bumaligya sa palengke nga aton nga pagbisitahan, Bombo Dennis. Terrible rin sa studio, tub-tub sa activation, tub-tub sa merkado, panagtag nato ni premyo. Not just once, not just twice, but thrice. 1, 2, 3. Oh, sa aton nga mga kabombo, ara na napatpat naton isa-isa. May pamangkot, Bombo Dennis, may clarification sa aton sa nga mga tagpasakop. Ang kalarohon tadi kung may kada Sabado, kada semana nga panagtag naton, may grand draw pa ko, no? Grand draw? Why na iyaga kadula? Ah. Kay kung hindi ka malawagan o mabunutan sa imo nga entries para sa sendin naton kag sa mga merkado, ang mga entries nga wala na bunutan, wala nagdala og tipod no naton ina kag gamiton para sa aton sini nga grand draw. Sa grand draw, mas dalag ko pagid nga cash siyahan ang igapang hatag sang Bombo Radio kag Star FM. Ang aton sini nga mga papremyo. First prize, 20,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. And another 5,000 pesos bilang guaranteed prizes naton, Bombo Dennis. Saliwat, 20,000 pesos, 10,000 pesos, and 5,000 pesos. Kada area ha, hindi lang na diri sa Bacolod, kundi sa 23 kay Banpa nga mga areas nga mayara sa Bombo Radio kag Star FM. Mga guaranteed prizes ina. Plus, ara, 5 consolation winners sang 2,000 pesos sa kada isa sa 24 key cities nga may Bombo Radio kag Star FM station. San o ina ang aton nga grand draw? Pagahimuon ina sa Setyembre 24 tuig 2022. So, enhanced word sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM, over 6.5 million pesos cash siyahan, total worth of prizes ang panagdag nationwide nga sa subong pa lang nagahulat na sa inyo. Gani, magtipo na dira ang inyong mga entries, ang inyong mga proof of purchase, kag ipreparar na ang inyo madamugid sinako-sako nga mga entries. Kaya nasiding na nato nga ni Bombo Dennis, the more entries you send, the more chances of winning. Tanan nga mga non-winning entries o malin week 1 tub week 7 sa studio kag palengke draws, qualified din na tanan para sa aton nga grand draw. Bombo Dennis? Sa August 1, masagod na pamatong, pero kung buwas may hulog din entreya, why problema? May problema, may Bisan box karon na. sa ugto, kung may nara box sila. na nagahulat dira sa ila, Bombo Dennis. So, good luck sa aton nga mga pumalasakop. Ara na ang inyo sini nga ginahulat-hulat from pagsugod pa lang sa tuig, Bombo Dennis, nga danti subong July naton among gani nga next week pa naton officially ang aton sini nga promo, pero gin-advance na naton ang paglunsyar kay excited na gid ang aton sini nga mga pumalasakop sa aton nga mga entries. So kilit-anay kita ha diri sa studio sa paghulog sa inyo mga entries kag sa kada Sabado baga kita-anay. Una naton nga pagbisita sa palengke, Bombo Dennis, kag sa paglawag sang mga tagdaog naton sa Agosto 6. Dali na lang Bombo Dennis. Last week pila nang inadlaw. Last week na lang sa July. Duwa na lang ka semana. So, good luck sa liwat sa atin sa mga tagpalasakop. Magpamakal na, maggamit sang mga produkto nga sponsors sa aton enhanced word sa palengke promo. Kag, syempre, magulog na sang inyong mga entries. Kag, sa mga makapasakop sa aton nga online activation. Mare, kumare, TOY-TI, mga tagiyas ang mga sari-sari stores. Maghimo na, preparar na sang mga display ninyo kag magpadala sang inyong entries. Subong man open man nila Bombo Dennis subong kung mayara na sila sa mga product display kag i-produce na nila Bombo Pwede Dennis. na nila. Pwede na nila. Oo. Kay open man lang na dira ang aton sa inbox. Butangan lang nila sang mga detalye nga aton pangayo nga ginlawag naton kay na Bombo Dennis. Yes, dito muna sa mga kabombo na mo na sa Bilog Negros Oriental kay sulat sa Bacolod, ara na isa-isa na naton patpat na naton naibalon nyo na. Kung sa bagay iti sa mga suki naton ni Bombo Divine, sa mga nag-intra, sa mga nagligal yung mga promo, amo nagapon na kriteria naton para maginaduga lang kita nga mga proof of purchase, dugang mga sponsors naton, kag dugang pagid nga mga pamagi kung paano sila magdaog sa aton nga mga promo, Bombo Divine. Ang iba na isa lang ang pamaagi, ini nga aton hindi lang isa or duwa kundi
tatlo gid ka pamaagi agod nga mas madali pagid mahapos ang paghatag naton sa mga papremyo bulig man sa aton sining mga suki nga mga tagpalamati kag tumalanaw Bombo Dennis. Yes, ay importante ginapapos naton ang pamagi nga makaangkon sila sang grasya. Kag mas dako Yes, pagid nga correct. mga papremyo ang ginapahatag naton. Gin-enhance pagid naton, gin pasangkad, gin padako, gin panami, pagid promote para sa aton nga mga suki no sa kainan mga kabombo naton nationwide niya, hindi na sila nga mga kulod lang, Negros lang, bilog nga Pilipinas sa mga lugar nga may stasyon sa Bombo Radio kag sa FM mo na Bombo Diba nga ti sa kabuusan sa promota 6.5 million gid pesos ang worth ang prices nga to naman igasabuag sa aton sini nga mga suki sa kahinan Bombo Divine. Kag syempre hindi man naton pagkalimtan Bombo Dennis sa tanang nga mga tagpalasakop naton, especially sa mga kadto sa aton nga mga venue sa aton palengke draw nga sa gihapon himon sa Bombo Radio ang tanan nga pamaagi agud ma-follow naton ang COVID protocols naton para sa safety man sang tanan naton nga mga tagpalasakop sa aton promo Bombo Dennis. Sige, timay na no, at least are naman grasya dali na lang mangko sa aton nga mga suki sa ngayon sa inyan. Suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio Philippines no sa Dres Negros des Bacolod. Expectaron ta naman yung baha naman no pagdagsa naman sa mga entry nato gikan sa aton sining mga listeners province-wide kag city-wide Bombo Divine. Sa liwat Bombo Dennis, madamo gid nga salamat kag sa aton mga tagpalasakop sa aton mga promo sa mga tagpalamati naton nga wala pa nakapasakop Bombo Dennis subong may tatlo na kami pamaagi para kamo makapasakop sa aton promo. Ang amon pag-invite sa inyo sa liwat kag sa aton nga pagkilitanay kag congratulations in advance sa tanan nga mga tagpalasakop nga makabato na sang grasya sa 6.5 million pesos total worth of kasyahan nga gapanagdag sang Bombo Radio Philippines. Sinidigid lamang si Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Salamat kid, Bombo Mary Divine Grace ko ato sinestation may sa Bombo Radio Bacolod. Of course, na official nato gilon Sara kag nabatayan ko sa mga auto nato pamati sa Bombo may mga na-miss ka mo, pwede gid ka mo katawag kadto diri studio sa pag-clarify no. Para hindi pa bala masayang no, hindi manugon yung effort kay base ko na may ma-miss ka mga detalye kag ma-disqualify entry sa kanugon no. Importante sa naton nga dapat eksakto gid no ang mga detalye sa entry ninyo sila ipadala sa aton ni Inans Suwerte sa palengke promo. So anytime pwede ka mo dito clarification no para pagpasakop sa inyo sining entry padala sa entry pamagi tatlong pamagi makangko kamo sa grasya sa aton Inans Suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio Bacolod Bombo Radio Philippines. So kung makapadala ka mo buwas, so God, mas mayaw gate po officially, August 1, baton kita sa inyo sini nga mga entry. Enhance, Suwerte sa palengke promo, sang Bombo Radio kag Star FM. So makabilan alam officially na atong paglunsar sa atong sining promo. Sa masunod, pagbalik natin makabilan, nato na nakilira nga mga talakian, mga bisita, siningaga sa inyo platuntunan, Good Morning Philippines, sinatan natin parang balikan makaligad lamang ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang unang sona ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, brings you the special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Yan at iba pang mga kaganapan, ihahatid sa inyo live ng mga Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Alas 4 ng hapon, Lunes, Hulyo 25, dito lamang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag para niyo kaupod subong iya nga kabombo and Sindol Sorilla. No? So sa ato niya nga mga kabombo, thank you so much earlier sa ato niya launching sa promo naton with Bombo Mary Divine Grace Coelho. Sa promo naton sa Swerte, Enhanced Swerte sa Palengke promo. So, again, gina-reiterate natin sa mga kabombo natin no, ang pag-claim ninyo sa ating weekly prizes is every Monday. Every Monday ha, sa atin yung mga kauturan kag sa atin iya nga mga kabombo. No? Sa aga no para ma-claim ninyo ang inyo siniyang premyo no kung sa diin sa mga winners naton no anom ang magadaog sa 5 sa mga kabombo naton ha sa mga kauturan naton sa aton nami naton sa weekly prizes naton para sa aton iyang promo sa swerte sa palengke promo naton no. So again, no, good luck para sa aton iyang promo diri iya sa Bombo Radyo. Makapiyan-piyan gini sa aton nga matagad daw nga pagpangabuhi. Sige, nilanggid. Kadto naman kita iya mga kabinan sa may Amerika anay sa US, sa United States. Kay man sa karon padayon ni gina-experiensyahan ang heat wave, no? Kainit sang tiyempo. Pero subong hibaloon na binaton, kamusta ang temperatura subong sa may Houston, Texas? No? Isa ni sa mga estado dito sa Amerika nga kainit gid dahil sa tinilikdan iya nga mga nedlaw, but as of this time, kamustahon naton may kaupod naton subong iyang aga ang aton iya Bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa Houston, Texas, Sir Norm Morania. Sir Norm, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Denny sa Good Morning Philippines program diri sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bombo Ann, Bombo Dennis, kag Yes. sa tanan nga tagpalamati sang Bombo dira sa Bacolod sa
Negros sa Philippines kag sa bilog nga kalibutan nga naga-live streaming. Alas 7 diri subong alas 8 sang gabi diri subong in punto. Mainit ang panahon no, 32 degrees Celsius. Ara ba ang adlaw mataas ba kay alas 8:20 pa na naga tunod kag nagabutlak na siya alas 6:30 sa ngaga. So 14 ka oras ang adlaw nagasanag diri sa Houston or sa US kada summertime bumbuan, Bumbo Dennis. Oo. So butang balon Sir Nor subong ano pagidya do hapon lang ya ang kung tanawon mo sanag pagidyang palibot niyo subong alas 8 nas gabi. Yes, bumbuan sa bintana ko di subong ara para makita mo ng adlaw sa nga nagatunod pa lang daw alas 5:30 pa lang sang hapon kun dira sa aton na bumbuan kay kun summer amo na siya no alas 8:30 na nagatunod ang adlaw pero kung mag fall and winter season naman temprano pa naman na siya nagatunod alas 5:30 or alas 5 nagatunod na siya bumbuan. Yes. Sir Nor, sang sano nagsugod nga mambal naton nga init gidya nga hindi na siya bala normal nga summertime dira ya sa imo sa inyo estado dira sa Texas. Kag ano ang pinakamainit nga temperatura? Yes, bumbuan sang last time nga nag-interview man ka sa ako no 3 weeks ago. June pa lang ato bumbuan no. June I think wala pa summer kay ang summer nagasugod June 20 kag naga-end. September 20 tatlo na siya ka bulan bumbuan. Sa June pa lang bumbuan springtime pa lang. Pero ang amo din temperature naga summertime na kami diri tunga na sang summer nagalabot na kami bumbuan 100 degrees Fahrenheit no. Ang index siguro 110. Kag ba as of this press time bumbuan ang ini nga bulan sang July i-compare namon sa for almost 12 years na sa Texas alone compare sa bilog nga US na-break na namon ang record amon ni subong ang bulan sang July ang pinakadamo triple digit sobra 100 degrees or kung sa aton 38 degrees Celsius to 45 degrees Celsius. Grabe. So sa sining nga bulan July 23 pa lang bumbuan subong diri sa amon. 20 days kadlaw pa lang sang July pero ang triple digit or ang 100 degrees nga inadlaw bumbuan 14 na no sobra tunga sang July na bumbuan sobra tunga over 100 degrees na kami bumbuan record breaking compare bumbuan namon ang pinakainit din namon nga na record sang 2011 pa bumbuan which nga July 2011 amuning adlaw bumbuan siyam pa lang niya ka triple digit subong ya bumbuan 13 na kami ka actually bumbuan 18 na on sa bilog nga tuig isipon kun dala ang June 18 na kami bumbuan ka triple digit no i-compare sang 2011 nga pinakainit nga na record sa diri sa Texas bumbuan. Okay. So clarify ko sir, mas mainit gidya subong compared to sa 2011? Yes, bumbuan ang record breaking nga bumbuan nga ginatawag bala nga ang nakalabot sa sobra 100 degrees Fahrenheit ang temperature bumbuan. I-compare sa 2011 mas damo subong bumbuan no sa liwat suliton ko sa 2011 July 23 pa lang sa 2011 ang na-record nila nga more than 100 degrees or triple digit number bumbuan siyam lang subong bumbuan July 23 the same no the same nga adlaw 18 na ka no 18 na kami 100 degrees so 100 degrees sobra 100 degrees so damo bumbuan damo record breaking gakatabo dire sa Texas alone lang ni bumbuan hindi pa ni sa bilog nga US bumbuan. Yes. Perte Sir Norno. So ano sir nagalabot ka mo sa 45 degrees Celsius? Yes, bumbuan ang index bumbuan kung mag-register sa amon nga mga cellphone bala mga hazard weather or weather alert or heat warning alert maghambal na sila nga maghambal na ang cellphone diri maghambal na bumbuan nga ang temperature nag-register 102 or 104 degrees Celsius kung index na bumbuan +5 or +15 kasi na so divide mo lang i-average mo lang 15 ang 5 to 15 mga 10 so maghambal sila bumbuan 102 or 103 degrees bumbuan abot silingon 115 degrees Fahrenheit na bumbuan
44, 45 na bumbuan degrees Celsius kung dira sa aton. Pwerte ka init bumbuan. Siyempre, yung adaan, sir, ang Amerika, siyempre, anad ka mo daya sang tugnaw, no? Kung mag-summer man, tido, hindi man gidya nga grabe, gidya ka init. Ano ang epekto sa tawo? Sa pila pa lang ni kaadlaw nga summertime ninyo, may mga recorded, sir, nga mga, let's say, hospital or iba nagtaliwan, gid, ang mga tigulang sa information mo dira, sir, sa news? July 23 subong bumbuan so far bilog nga tuig sang 2022 diri sa Texas alone. Isa pa gid lang ang fatalities nga na-report no sang 3 weeks ago. May isa ka 72-year-old woman nga nasapuan sa iya sa lakyan no. Wala siguro kagwa dali-dali bala sa pagparking niya na heat stroke siya kag na nagtaliwan gid siya. Pero bumbuan kada tuig diri sa bilog nga US nag-average kid yan no heat related death or fatalities bumbuan 1,300 kag diri sa Texas bumbuan 400 or almost 400 every should I say bumbuan sa bilog nga 2018 to 2021 400 related fatalities related heat stroke fatalities bumbuan. Oh, grabe. So Sir Nor, ano ang advisories ang gobyerno? Bumbuan sulod gid hindi gid pirmi mag una gid no sa mga family gid sa mga nanay kag sa mga tatay mga nagadala sang bata sa mag-grocery bumbuan hindi gid pag-ibilin ang bata sa salakyan biskan pila lang ka minutos. Even sa mga pets o may mga totoy kada or may mga ido kada hindi gid pagbilin kag drink a lot of water kag as much as possible bumbuan tinir lang indoor no kay ang mostly tanan diri nga mga balay or mga building bumbuan may mga air conditioning system gid bumbuan no. Amo ginapirming advice ang gobyerno diri kag dason kun posible pa lang kun mag-carpool ka bla bumbuan maglakad ka mo mag-obra. Tingop na lang kamo sa isa ka salakyan no, apat ka mo dira o tatlo ka mo dira para makasave sang gas wala labot ang dugang sang emission sang init sang salakyan sang carbon monoxide bumbuan nga nagadugang may na sa painit pagin bumbuan no sa mo na ding panugyan permis ang gobyerno bumbuan kag one thing more bumbuan nga importante na diri gali na diri ko lang na insindihan importante gali niya nga ang gobyerno maghahatag gid sang heat warning advisory sa imo mga devices da kung man ginagamit mo computer or cellphone para sa napungkuan kun warning sa heat or heat warning today abi bumbuan ara gina mo register kay bumbuan dapat gali ara gina ina siya kay kun biskan wala ka kabayad sang imong bill sa kuryente or sa tubig basta may heat warning sa sinang adlaw hindi ka gid bumbuan pagutdan sang tubig or sang utilities mo buwan so amo na anday do na insindihan kublangan kon nga every now and then naga-alarm ng cellphone mo nga may warning ng hazardous warning bumbuan sa air sa init sa ulan bumbuan. Yeah. So sa karon sir wala man na iyasang possibility nga ma-declare sang inablang like do ka emergency bla do something like may mga declaration dira ang inyo sa nga gobyerno. So far bumbuan to wala pagin man no unlike sa UK nga ra mada sa news ninyo no sa UK natabo sa United Kingdom sa Japan sang 3 weeks ago. Next week or next 2 weeks or sa sining July or August ang China gina project sila bumbuan nga 50 degrees sila ang China. Grabe. Yes, do gina project na subong kay ado amo na ginlagan sa panahon. So far bumbuan sa diri sa amon sa Texas do wala pa man nga daw nag state alert or city alert regarding sa heat. Ayan bumbuan sa iban nga mga state basta may ara no wala lang ko kabalugid kay ang wala man ka palariyos bumbuan mo diri sa amon 100 degrees amo pa na or sa 99 degrees or 98 degrees amo pa na pag-declare or pag-ring sa cellphone mo nga warning heat warning unlike sa New Jersey or sa New York or sa Vermont bumbuan 94 or 92 degrees siya naga-ring na nato yung ilang mga cellphone bumbuan kay wala to sila maanad kag lain man tong plastada nila bumbuan mo kay cold countries na to sila no do na anad no sila sang tugnaw so amo silingon ang coping mechanism nila sa init bumbuan mas nubo ikumpara diri sa amon bumbuan or kami mas nubo ang amon nga coping mechanism sa
sa init, Sa i-compare init. dito sa ila kay dito matugnaw diri sa amon mainit yang state bumbuan. Yeah, oo, amo gani Sir Nor, no. Do hindi ko blame imagine nga yung mga iban nga mga pungsod nga mag 50 degrees na sila na, no na lang gid yung kainiton sina, no. Kakululbaan. Anyway, anong latest nga announcement ni President Joe Biden dira Sir Nor? Bumbuan regarding sa heat parte sa heat wave nagakatabo subong or mainit Yeah. ka panahon bumbuan. Ini cycle ini siya bumbuan mo periodic ini siya nga kada tuig gid yan nagabalik gini siya kay summertime sa bumbuan wala klase so ang mga pamilya nagabakasyon. So ang mga do panugyan lang bumbuan nga design mo lang bala nga maghalong sa salakyan nga hindi magtinir sa salakyan or hindi hindi pagbilin ang bata sa salakyan do sulit-sulit lang na bumbuan nga panugyan bumbuan kay wala pa man gid sang daw mas malubha pag gid nga nagtamo tungod sa sini nga heat stroke nga do damo gid yan nagkalamatay unlike bumbuan sang sang last month nga may nga isaya ka van sang mga migrants nga nasapuan sa sulod sang trailer van nga nagkalamatay sila 53 kabilog gid tungod sa init to bumbuan mo nga sirado no so ato ya lain man to nga kaso bumbuan pero dugang to sa mga fatalities bumbuan so far bumbuan as I said regular ini kag nagabalik-balik ini nga panahon galing bumbuan record breaking do halos kada tuig bumbuan ga record breaking sa bumbuan ga lain na gid man ang lagan sang panahon bumbuan nagainit na gid man bumbuan Gani man. Anyway, halong lang kamo dira sir no. Especially kung magkanto kamo sa inyo sa nga trabaho. Ang mga nagaka-hospitalize sir, may information kahalin kay Ma'am Sara kung nagadugang because ni sang heat wave ni. Yes, possibly gid bumbuan no si Sara akon asawa sa OR siya sa cancer hospital sa OR department so wala sila yung mga emergency cases regarding mga ilang mga patient bumbuan mga cancer related bumbuan no so wala siya access gid sa mga regular lang yung mga hospital no mga district hospital nga naga-cater yes bumbuan every day gid bumbuan biskan ako makita ako mag-groceries makita gid ko nga ginakagtuan sa mga paramedics bala bumbuan nga nagaka-heat stroke bumbuan kalabanan mga tigulang no nagapamuluy-puy lang sa kilid sang gutter bumbuan mga amo na bala makita mo bumbuan no every day so kung nagkagdo ka sa hospital bumbuan syempre kadamo gid sa mga heat related nga mga kaso bumbuan sa sini nga summer especially subong gid nga nagapaabot pa lang kami sa tunga-tunga pa lang sa summer bumbuan wala pa kami nagtunga-tunga gid no kay July 23 pa lang next week pa ya or next 2 weeks pa ang tunga-tunga sang summer bumbuan amo na nga subong ari na kami sa peak shadow ka init bumbuan kung magwa ka kun aga, magwa ka kun ugto ka syado ka depressing bala bumbuan nga do ginatulod ka sang init pa dalom bala bumbuan. Ako ma-feel ko gina na subong nga edad. Subong ko ni nga edad bumbuan, ma-feel ko sa una da sa wala lang subong do hindi na ko magwa ang lagaw-lagaw bumbuan. All right. Oo, batyagan mo na gid no Sir Nor. Last few words mo antes kita tapos ang ato niya nga interview sa subong iya nga aga. Thank you gid bumbuan salamat gid ginagreet ko pwede ko kagreet bumbuan Yes, ginagreet ko sir. Sa California no about future bumbu correspondent pa naton nga posible si Larry Tronco si Ray Haleco nga rama subong sa Chicago bumbuan si Manong Bonnie Barrientos nag-text siya tani subong upod man siya sa aton nga interview sa New York. Si Alex de la Cruz sa Hong Kong bumbuan kag dira sa tanan sa Bacolod nga naga sign on gid nga naga pamati sa bumbu. Para this is Nor Moranya from Houston, Texas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa ating Bombo International Correspondent direkta iya mga kabinan sa Houston, Texas, Sir Nor Moranya. Thank you so much gid. So amo na sa mga kabombo natin gina-check na naton mga lugar imaginable. Like China, malabuot kay imo may mga forecast na magdangat sila sa 50 degrees sus nano na lang gid na iya kainit no. Ang 40, di ba kung kahilanat ang tao kung may fever siya bala, di ba ang 40 dumakumbulsyon na te amakon mo ya kung mag 50 per te na gid na iya kainit-init na gid na sa ato niya nga mga kauturan no. So amo lang gid na no, we have to be very careful kay climate change na gid man tuod no. Hindi mo na maintindihan ang lakat sang tiyempo naton subong. Anyway, sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik ta. Manging kaupod na naton na isa sa mga interviewin naton, very inspiring.
Ini nga bata nag-graduate nga cum laude sa Bago City College despite her disability. Muna bala? No? So, kilalako natin siya ha. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil ang gidha, standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang importante nga pahanumdum. Sige, balik na sa ato niyang palatuntunan. Drigid naman sa Good Morning Philippines. Kag padayon niyong kaupod subong iyang aga, Bombo Ansindol Sorilla. This time, yari na Bombo Harold, na mangin kaupod na naton ang cum laude graduates ng Bago City College. Bachelor of Secondary Education. Subong iyang aga. Si Miss Ruby Rica G. Ramos. Miss Ruby, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning. Thank you, God. Okay. Good morning. Miss Ruby, Good morning. nag-graduate ikaw bilang cum laude sa Bago City College. Sa inyo graduation ceremony, ginpatigayon sa nga bulan sa Hulyo. Yes, ma'am. Secondary education, ikaw, ma'am. Oo, ma'am. Okay. So, balakon secondary education, siya man gihapon, no? 4-year, 4 ini siya katuig, no, Miss Ruby? Yes, ma'am. Pila ka mo na-graduate sa inyong nga batch? Mga sa bilog mga 1,000 plus, ma'am. 1,000 plus. So kabilugan na nga mga tanan na nga mga courses. Yes, ma'am. All right. Anong mga courses dira sa Bago City College, Miss Ruby? Aside sa imo abi sa secondary education? Ng education, ng criminology, IS, ng AB, ma'am. AB English kag history. Okay. Sige, so damo man estudyante, no? Kung dira ka nag-eskwela sa Bago City College, ano na siya? Libre na siya, Miss Ruby? Yes, ma'am. Kay ara kami sa Unifast scholarship, ma'am. Okay. So, ang ining imo kurso, anyway, before that, kung mag-cum laude graduate ka, di ba dapat may gina-maintain ka na nga grades? Miss Ruby, batian mo ko, miss? Okay. Nag-loading ta na. Sige lang. Anyway, basi pwede takakwan ka, if not siguro, kung alang-alang siya sa video, goro, audio siya ay, no? Bombo Harold, try naton. Hina ang nete, hina ang internet connection. Kaysa bago ni siya subong si Ruby. So, pero balik na siya. Okay, Miss Ruby, balik ka na? Yes, ma'am. Hina aton internet. Pero sige lang, kun cum laude ka, may gina-maintain ka sila nga grades, no? Yes, ma'am. Dapat dapat wala below 87. Wow, okay. So ikaw from first year up to na-graduate ka, wala ka gid below 87? Wala, ma'am. Okay, pero what is more special pagid sa imo kay aside from the fact that you are a cum laude graduate, ang isa pagid nga nabilib ba namon because visually impaired ka. Correct? Yes, ma'am. Kung maghambat ka nga ma'am. Yes, kung may impairment ka visually, bali ano na siya, may maano ka lang, may makita ka man or wala gid siya totally. May gamay lang ang makita, ma'am. Mga colors lang. Tuod. Blurry gid siya. Pero makakaya ko man magbasa sa cellphone kung i-magnification. Kung i-on lang magnification sa cellphone, mama. Man ang asang pagsugod pandemic daw nakaka-catch up mako kay na-discover ko magnification sa cellphone. May ara na pwede ma-magnify? Dira? Ma'am. Dako-dako gid galing nga letters. Tuod ka.
So, while nag-contact ako sa imo, ga-communicate ko sa imo, ginamagnify mo? Yes, Ikaw, ma'am. ikaw gito ang nagbasa sang message ko? Oo, ma'am. Tood. Okay. Kay kung makita ta kasubong, hindi ka gidya, Miss Ruby, makahambal nga visually impaired ka. Butang balon may diferensya bala imo nga mata, no? So ano ni siya? Inborn? Hindi, ma'am. Nang nagsugod lang niya siya sa grade 7 ko, kaya nagkakatarata ako, ma'am. Ay, Labot ng diabetic pa ko nga daan. Daw, Oh. gudlay siya i-ukwaon. Diabetic ka? Na-diagnose ka nga may diabetes Yes, ma'am. ka? San Ruby? Miss Ruby? Sa grade 6 ko, ma'am. Oh, ano na siya? Genetics or ginpanubli mo or sa na-acquired? Mambal nila ng hereditary, pero wala man sa amon nga pamilya ang mayara gid bala diabetic, ma'am. Oo, kay very young eh. Grade 6, pila pa lang edad mo, di ba? Kung grade 6 ka, 12? Oo, ma'am. Oo. So, paano na discover nga diabetic ka gali? Nang pagka grade 6, bago lang gito klase na nagilanat ko 1 week dito, ma'am. Tinagniwang gid ko as in skin and bone gid bala. Nga kon nga ribs kitaon na gid bala. Moto nga nila ni mama kay permi ko gasuka-suka. Amo to. Yun taas nagali ako ng sugar. Oh. Ilingin-lingin ulo ko permi. Oh, okay. Taas, bali naglabot sa ang pila ang imo blood sugar. The blood the normal is 95, mga amo sina. Naglabot pila? Yes, ma'am. Nang 600 plus, hindi mabasa sa glucometer. Grabe. So, gaawas-awas gidya gali ang blood sugar. So, and then, after that, anong, bali, may maintenance until now? Oh, ma'am. Nag-maintenance ko, ng insulin sang pagka-admit ko, gid. Pero doon naguntat kami, nag-medicine kami. Tapos, nagkaano man ako, kidney, na kidney infection, kinbalik na lang ako sa insulin. Hasta subong insulin, mangyap. Oh, grabe no. So, amo na ang halinan, tapos nadako pagid siya sang katarata. Yes, ma'am. Na-scrape na siya, ginbulong ang imo mata, ang katarata? Wala pa, ma'am, kay hindi pa siya gulang. So now, ara pa na sa mata mo, pero hindi... Pagulangon danay ang katarata para makakasa. Pero ara pa na sa mata mo, subong? I mean, hindi man kitaon, kaputi lang siya? Ara siya sa sulod, kid ma'am, sa likod ko na sa ngakon nga lens. Oy. But despite all this, no, grabe man, no, kay because nag-graduate ka, di ba kung mag-graduate ka, hilipay-lipay na yang imo ginikanan, but aside from that, you graduated with flying colors, kaya kay cum laude ka, Miss Ruby, anong nag-motivate sa imo nga to strive harder? Na-motivate sa akon because nang amo na gani hindi ko kakita. Nang I want to show bala sa tanan nga miski hindi ka or may disability ka, you are able to reach something or achieve something in your life. Ay, grabe no. Pag-graduate mo grades, honor student ka na nga daan? Sang elementary, yes. ma'am. Nag-graduate ka sa elementary, ano imo honor? Ng 6 honorable mention. Okay. So, and then, pag high school? With honor lang, ma'am. Wow. At least, no? Di bala? So, diin ka nag-elementary? Sa General 1A Araneta Elementary School. Sa tubang namon. And then, nag-graduate ka high school sa? High school. Sa Ramon Torres Main National High School, ma'am. Wow. So, sino nagpili sa imong kurso? Nang ako, ma'am. Oo.
But ang imo ni nga kurso, I mean, kung di ba ma-teach ka na, makuha ka board exam, teacher's board, hindi ni siya okay lang man, despite your disability, okay lang man. Wala siya Okay gipunggan lang sa sa- school. Nang wala, ma'am, welcome ko ni Ma'am Glenda Manyosa, si Dr. Glenda Manyosa, ma'am. Siya nagbaton sa akon sa sina nga institusyon. Ay. So, you think, mangin hindrance ni siya kung mag-teacher ka na, ang imo nga impairment? Makahambal ang iban nga may hindrances, pero nang each one of us may ara man own strategy kag able man ko mag-demonstrate ba nakaagi na kami ng face-to-face demonstration man sa amon di nga local public school sa high school, and wala man naman ang mga mentors ko because tambal nila miski hindi ko kakita, I was able to demonstrate like ng applicant na ko no as a teacher. Ay, grabe no. Din mo na nakuha tanan. I mean, tibla, ang mga, amo dire tibla naton makitaan nga ti ang normal gani nga estudyante. Kung ikaw gani visually impaired ka, makita mo as in do handong na lang gid dyan, no? Colors, Yes, handong. Pero maka-cope up ka. Naka-cope up ka sa pandemic, no? Kay kung pandemic, tibla, nagaano ka Yes, mo? ma'am. Naga-online? Yes, ma'am. Oh, May so- mga soft copies man, ma'am. So, I was able to read, ma'am, sa, through magnification sa cellphone. Pero kung, hard copy, hindi ko gid Paano mo? kinanlan ko gid magpabasa sa kay mama, sa akon mga utod. Okay. So at least no, diri gani nato nakitaan nga ti ikaw gani maka-cope up ka. Duway naman guro rason nga magreklamo ang iban kay di ka cope up sa pandemic anyway. Tapos na-maintain mo ang grades mo nga 87 above, meaning nag-extra effort ka gidya. Yes, ma'am. With the help of God sa kabuhi ko. Oo. Grabe Kag sa imo. mga classmates, ma'am, nga gid sa akon. Grabe sa imo Para ka-positive. Oo. maka-cope up man ko sa mga hindi ko pala maintindihan sa lessons pala, mama. Oo. Ka-positive gid sa imo. You have that study habit. Mayara ka study habit gid siya. Study habit. Amo na siya ang at voice nga app pala, ma'am, how nang dra ko kay may read aloud na da siya. So dra ko ginabasa ka gina-read aloud kung kapoy na blakon nga nga mata magsagay magnify. Oo. Grabe no. So, pero anong chances ang imo mata? I mean, kung maoperahan ang imo katarata and san na siya, mabalik imo nga makakita ka. Yes, ma'am. Tuod. So there's hope. Mm-mm. May hope gid siya. Mm-mm. Oo. So san na siya imo operahan imo mata? Ambal ni manong ko kung sa siniba lang kung mapawipe ako danay antes mag-stable gid pa ang laboratory sang lawas ko. Kay isang mga last years balang daw grabe ba mga struggles man bala. So subong guro makapaway na ako nga lawas. Okay, nag-graduate ka na. So pagpahuway sang lawas mo, and it's very timely kung mag-teach ka na gidman, di bala? Kung magkuha ka board exam, syempre, okay nga maka-adjust ka sa ang sitwasyon kay naka-adjust ka gani for how many years. Halin pa graduate mo grade 6 hasta nga nag-college ka. Pero I think mas makapaayo pa gid kung maoperahan siya kag wala hindi na hindrance nga makakita ka gid siya kung mag-take ka sang board exam, di bala, Ruby? Yes, ma'am. Oo. So kanami no, anong trabaho sang imo ginikanan? Si mama ko mananahi, ma'am. Si papa ko wala. Okay. So, sinugid siya, sila man gyapon nagapa-eskwela sa imo or may nag-help sa imo? Ang mga
utod ko ma'am sila ni manang ko kag ang duwa ko man ka magulang nga lalaki. Pila ka mo mag-utod? Siyam kami kabilog. Wow. Siyam. Ikapila ka? Ikawalo. Sa manghod ka na natuon? Oo. Oo. So, ang imo ni nga mga magulang, may mga trabaho na kag nakagraduate na? Oo, ma'am. So, so meaning, pigado ang pamilya, pero natinghwaan, gid kamuya, nga buhion sang inyong nga mga ginikanan, Miss Ruby? Oo, with the help sa nga kon nga mga utod, ma'am. Oo, kanami man, no? Sinogid nga utod mo ang nag-support sa imo financially? Si Manang Ann ko, kag si Manong Charles. Ano ni sila? Ano ila mga trabaho? Si Manang nag-ano sa butika ng gaobra sa butika. Tapos si Manong ko, teacher sa sanguna. Pero nag-quit na sa teaching, sa BJMP. BJMP, ma'am. Sa BJMP siya? Okay. So, at least, no, amo nang nagabulig sa imo. And, so, very inspiring, gid, kanami, gid, because, despite sa struggle, aside from financially, but, sa imo, gid siya, no, ang visually impaired, balang impairment mo, pero waay na iya, nakapugong, agud nga, makagraduate ka, kag ang manami, nakagraduate ka, gid siya, nga, may bonus pa, gid. Nga cum laude ka gid siya, no? Miss Ruby? Yes, ma'am. Oo. Yes, ma'am. So, kung mayara ka, mensahe, una, sa imo nga fellow students or sa mga kabataan, subong bala, bako kisado kadamo pa yung maulugtasan, no? Anong imo mahambal sa ila? Ang mamba ko lang is never stop dreaming and always trust in the Lord because everything will follow kung ara ka sa Ginoo and your strength comes from Christ alone kag wala di sa sini nga kalibutan ang makahatag simo sang peace while you are running the race kag you are able to achieve everything as long as you are with God. Pero pag sa pariho mo man bala nga mga visually or impaired or may disability sa lawas, kabalo ko, madamo, manika mo Miss Ruby, ang ga-excel, no? Di ba may ara ka muna sa mga association, nag-join kasi na sa mga association nga na? Sa PWD, ma'am. Nag-join ka? Kaagi lang ko, pero sa bonda wala na. Hindi ka active, subong. Pero anong mahambal mo sa ila? Nga pariho bala sa imo nga? Amo na siya ang aton nga disability ang hindi na siya makahinder sa aton to achieve bala kag hindi makahambal ang iban nga tawo that we are not going to be successful in life kung mayara ta sang kakulangan sa aton senses because ang Ginoo nagahatag sa aton mga unique ways in order to be to be shown bala kag makitaan sang iban kag ang kabuhi ta will serve as an inspiration man sa iban that even if life is hard nang we are able nga mag-survive kaupod sila. Oo. And of course, anong mahambal mo sa imong utod? Sa imong mga utod, sa imong mga ginikanan? Sa mama ko nang thank you guys sa dumaybi ko. Oo, okay lang. Thank you kay si mama gibala nang support kid bala sa akon nga mga kinanlanon sa adlaw-adlaw bala nang ginapreparahan niya akon nga mga bayo. Oo, ginaplantsahan niya ka uniform. Oo, tama na. Kag nang mama may ka-prepare sa akin sa pagkaon. Nang na. Oo. So, grabe, no?
by the way, syempre sa imo gali nga mga teachers, no? Sa Bago City College nga do kanami man nga eskwelahan because wala bla discrimination. Wala nila gin-judge ang impairment mo nga someday how about kung mag-teacher ka mga amo sina, but they welcomed you open arms gid bala. Anong mahambal mo sa ila? Yes, ma'am. Thank you, good ma'am. Especially kay Ma'am Glenda Manyosa. For accepting me. For believing in me. Oo. Grabe Kaya kita. ang baba ni Ma'am. Yeah. Ang baba ni Ma'am Manyosa. Kapati siya ko sa akong nga nang mayara ko kuno sang ng fighting spirit ko no to achieve something. Ahay. So grabe gid ang happiness mo no nga syempre no nga nalampuasan mo ni tanan-tanan, Miss Ruby. Yes. So good luck sa future endeavors mo, especially sa board exam. Kabalogid kami nga mangin isa ka gid ka teacher kaangay isang ginahandom mo. This handom mo gid siya nga mangin teacher even if sanggamay ka pa. Ang hindi man gid sa sang gamay ka gusto ko gid mag-doctor. Okay. pero sang pag high school ko na ganun na dito na nagsugod. Kay na discover ko man sa self ko nga daw gusto ko magtudlo pala like sa mga musical instruments kay mian mo ko ba magtukar-tukar mga musical instruments. Di ko magtudlo ko sa iban ko nga mga classmates ng music na ko daw kakalipay ko pala. So amo na siya ako na decide ko mag-teach. Anong instrument ang kinatukar mo? Ng gitara, keyboard, ma'am. Oo. May gitara ka da? Subong? May ara, sa babaw. Sa babaw pa. Amo ko pa sampulon ta katani, no? Anyway, ano gali imo nga kwan? Ano imo nga, ni Miss Ruby? Ano imo nga, ano na gani tawag man? Nga major, ma'am. Yes, major mo. Ng social studies ko, ma'am. Social studies. Okay, sige. So, good luck. Saan ka makuha sa board exam? Kung makapa-opera na ko, ma'am. So, dira na. Tapos ako pa-opera, dira na. So, good luck ha sa imong operation. I-update mo gid kami ha. Tapos, kung makakuha ka ng board exam, kay naga-look forward gid kami sina dira. Now, anyway, Miss Ruby, salamat gid sa imo time. Ginahatag sa amon diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you, ma'am. Salamat. Thank you so much, ma'am. And God bless you all. Thank you so much. Sige. There you have it, si Miss Ruby Rica G. Ramos, no? Ang cum laude graduate sang Bago City College, no? Di bala sa mga kabataan, hopefully, ga-interview kita sini because gusto bala naton maka-inspire. Kasi damo ta complain, no? Nga, kumbaga, way tagani disability sa lawas. Mga kabataan na, kabudlay mag-cope up, kay amuni, kay hindi face-to-face ang klase, kay amuni na damo ta. But here comes a student nga, di siya gani visually impaired. Gina-magnify niya pa, grabe lang effort niya. Tapos nakagraduate siya nga cum laude. Ug isa makahambal kita nga, tiduay man, ta doon na huya, naman lang ta magsagi ka complain man. Amo na bla, ug isa ma-apply man na sa life nato no nga damo ta reklamo tanan-tanan na lang pero kun isipon mo mas maayo pag ni gali ang akon kay there are some nga sobra-sobra pa ang naka-eksperyensya kumpara sa aton. No? Grabe si Ruby bala ang iya nga spirit kay iban dira ti syempre mag-give up na kay ti amakon mo nga ang imo ya makita niya hindi ka gid bala kakita no nung color na lang amo na. So, kung gusto mo makikita, ma-magnify ka pa. So, kabudlay-budlay. But, kita mo, may may bunga. No? May bunga ang iya nga pagpangabudlay. So, we wish her luck. No? Kag maging successful ang iya nga operation. Kag, syempre, matigayon gid nga maka-teach siya, makakuha siya sang board exam. Sige.
Anyway, mapos kita iya mga kabiyanan for a while. Pagbalik sang aton iya nga palatuntunan, dugang pagit nga tupiko, ang aton iya nga diskusyonan, digid lamang sa Good Morning Philippines. Serang ha, standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian. Dari pagpalagad siya platuntunan, Good Morning Philippines, oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalabay sa takna nga last 9 sa aga mga kebenan. No? This time, kadto naman kita sa aton isa sa mga dinapit nga bisita sining aga, no? Ato si Provincial Tourism Officer si Mama Cheryl Disina. No? Kaya ba pila ka mga importante, kaya of course, walo ka ato nga balik-balikan nato sining industriya, no, ang sitwasyon sa aton sining turismo, kasi naton isa sa dako man nga kontribusyon, no, sa ekonomiya, no, sa isa ka lugar ang sabahin sa tourism, no. Tinabalaan naman during sa pandemic ang tourism isa sa mga unagid, no, kag dako nga nahalitan, no, pag-untat sing GEO sang tanan, no. So subong sinaton since a few months ago pa o last last year pa, no, nagabata-bata kita bangon sa aton sining ekonomiya, especially sa bayan sa aton sining turismo. So may mga ginakandak na nga mga quarter meeting, no, pag sinapol sa aton mga tourism officer, no, sa bayan sa probinsya, sa bayan sa Western Visayas, mga kabilan, no. Kaya nagligad nga pag sinapol sa aton mga tourism officers, no, Adres Negros o Western Visayas, sing naton based sa mga data, no, based sa mga records nga ginapagawa sa top 10 na daytime tourist visit nga mga lugar diri sa Western Visayas, no, sa napulo ka nagapanguna anom gidiri nga Adres Negros Occidental, no? Sa bugos ng Western Visayas, ang mga tourist destination nga may aras ang pinakadamo nga daytime tourist, ay nang magsiling ka daytime lang ng kantos na saga pulo na paghapon, no, why overnight, no? Isa na diri makabinan ang nagapaunagin sa top 10 amo ning Sipaway Island, no? Nga diri sa sakpan sa siyudad sa San Carlos diri sa Negros Occidental, no? So manami ini nga balita kasi naton previously sang ligad nga mga binulan naglunsar kita sa aton sining tourism liwat nga pagpatina sa aton tourism, no. So namin na may kita nato, no, may development sa paglakat ng mga binulan, may mga development kasi naton ti sa matapat ka pagbangon sa aton turismo, ay ekonomiya nato nagandar, madamo naman sa nagbalik nga employment, especially sining mga nagsilira sa naligad nga pandemic. So this time, walon ta, pinaka-update naton, latest naton, sa patag sa turismo, there is a Negros Occidental, of course, part level sa Western Visayas. Naman ko po daton subong tiniyon naton Provincial Tourism Officer, si Ma'am Cheryl Disina. Ma'am Cheryl, good morning. Welcome liwat diri sa Good Morning Philippines. Kapod mo subong si Bombo Dennis kag Bomboan. Ma'am Cheryl. Good morning, Bombo Dennis. Yes, ma'am. Salamat kita. Liwat sa imo sining chimpo, no, sa diri sa aton na platon ng Good Morning Philippines. So this time, sinakunan tido ka namin ining mga balita, mga development sa aton sini bahin niya sa turismo. Especially diri sa Negros Occidental kay senator sa nagbigad nga pag sinapol, third quarter meeting to sa mga tourism officer,
maayong nga balita no kasi aton sa top 10 ng tourist destination o kung mga daytime tourist naton anong gid diri sa Negros no. So makita naton nga daw nagnami na gid naton sistema sa turismo. So sa nito ma'am anong mga developments sila sa regarding ng pag-meeting anong pinaka-latest na tong ginambala dito kag so far di na sa karon nga estado ang tourism industry sa probinsya sa Negros Oriental, Ma'am Chirel. So, once again, no, Bombo Dennis, good morning. And to our viewers and our listeners, good morning also. We just recently had the third quarter tourism officers meeting. Quarterly ni siya, Bombo Dennis, and then the meeting is attended by all the city and the municipal officers of the province. We updated the group on ang mga latest statistics, no? Most importantly, ang statistics sang visitor tourist arrival sa Negros Occidental. Now, as you earlier mentioned, no, Bomba Dennis, of the data by the region on the day visitors. When we say day visitors, not counting ni siya, Bomba Dennis, ang overnight. So, in that list that was presented by the region, so we have 6 of our tourist attraction sites among the 10 listed there. So, of course, we're very happy, no, and very proud man kami. Of course, this goes without saying na all of these are in very large part due to the efforts of the LGUs, with the full support of their local chief executives, and of course the efforts of the tourism officers and the tourism staff. Actually, Bomba Dennis, damo ni sila, galing ti syempre gin-pick lang ni sang region ang top 10, but there's so many tourist attraction sites here in Negros na picking up na gid, because we have actually fully opened our borders and relaxed our restrictions na. So when you need to go to when you want to go to Negros, you just have to be ready with your vaccination card and your valid ID for you to enter the province. Okay. So sa sining meeting niyo, ma'am, about yung data no, sa first quarter or second quarter sa sining nga tuig diri sa Negros, no? Kamusta ano nakadamo ang mga na-record nga nagsululod diri nga mga turista nagkadto sa ato dito ay mga tourist destination, Ma'am Chirel? I'll go, because the figures, Bomba Dennis, are running figures. So I'm going to go by the percentage na lang, Anay, para mas ballpark figure siya. So our target actually for the year is 500,000 tourists for 2022. That is a target set and agreed man na siya by the discussed with the Department of Tourism Region 6. We are compared to the first half of last year versus first half of this year. The figures are not complete, but we are certain to exceed it because kaboost na lang siya, Bomba Dennis, by like a few thousands. Then we will be exceeding the figures of the first half of last year versus the first half of this year. And we're also optimistic, no, because we have several activities lined up for the year that we will be able to exceed our 500,000 tourist arrivals for Negros Occidental for 2022. So may na notice sila to tining tourist industry naton isa man nga dako nga generate no sa aton sining ekonomiya. So ining singko nag number 1 der sa lisan in Sipaway Island, no, da sa may area sa siyudad San Carlos, no, kay iban guro ma'am guro subong sa aton nga discussion sa subong aga damo sang viewers naton di lang kita local, di lang Bacolod, di lang Negros, ang aton nga Bombo Radio Bacolod, no, makalabot pa niya sa iban nga bahin sa kalibutan. So basi maka-inganyo kita sa mga turista naton, halin man sila sa Gwa o taga-Driman nga to sa Gasbong nga makadto. Ano ang mga factors, no, as mentioned sa naton sa sining daytime visit tourist naton daw damo gid subong ang nagapadulong sa Sipaway Island. Anong ara dira ma'am nga sila ton most encourage sa aton nga mga turista nga magapadulong dira, Ma'am Chirel?
I think it is a combination of several factors, no, Bomba Dennis, because equally damo man kita equally beautiful sites in Negros. It's just that a big factor man also no, is the coordination good with the tourist office sang LGU and then their stakeholders. Because it is also concerted effort kaya hindi man siya pwede nga magkatukad sa isa ka site and then the facilities are not ready or for example the boat ride going to the island or the transportation going to the LGU so naka-in place na siya Bomba Dennis. So for the LGUs nga very well coordinated, that makes it easier for their tourists to visit that tourist attraction site. Mas makabuligin na siya and bringing their figures up because admittedly some of the tourist attraction sites that are also as beautiful no or as scenic maybe some of the factors leading or the facilities leading to that site basta hindi pagid siya as well coordinated or maybe as prepared. So all of these factors contribute really to getting the numbers or the figures up in any LGU tourist attraction site. Yes, sakto na, no? Kahit mostly, guro ma'am, sing mga turista naton before magkadto sa siya ka tourist destination, tigina-check man na nila, no? May mga website man kita, balaan man nila, no? Ang isa ka lugar, paano sa mag-coordinate sa aton mga LGU, kasi naton, sakto na yung mga factors, no? Mas nagita, kulang-kulang pa, dito tayo respect daw man namin na tuya, no? So, muna yung mga factors nga nag-contribute kung nga ati, may mga certain destination kita diri tourist destination nga daw mo ginagaan priority no sa ngaton sini mga turista especially diri sa kay kablokote todwang balwa as mentioned mo earlier nga diri sa Negros mo damo kita sa mga tourist destination no amo ni guro iban ginagaan lang prioridad ng iban kay kun maglibot sa di pa nila maubos no may mga resort beaches kita may mga mountain resorts, other nga mga tourist destination nga pwede na magkaduan. As of subong, paano kung masinta bala ang mga potential naton nga mga tourist nga siliti i-pick nila, ipilion nila, priority nabi pagkatulad sa Western Visayas o pagkatulad sa Pilipinas, unahon nila ang mga destinasyon diri sa Negros Occidental. So, anong tie-up sa aton na Provincial Tourism Office sa iban pa naton nga mga agency or sa iban pa nga mga traveling agency? So far, kamusta ang aton nga tie-up sila or pag-organize sila po sa aton sila nga pag-promote sa nga turismo diri sa Negros Occidental, Ma'am Cheryl? Okay, so of course we are aware that the past 2 years, the height of the pandemic has been very difficult. Ang thrust subong sir sang Department of Tourism with the provinces, especially sa Western Visayas, is high kami subong on capacity building. So I say this because there are instances na some of these establishments have lost their workers. Maybe nagngita na bagong obra pag nagsira sila. So ano kami subong Bomba Dennis, we're focusing on capacitating them, whether it's through a basic courses offered by the Department of Tourism through the region, the province offices, or through refresher courses. So when they say capacity building, it could be housekeeping courses, it could be tourism statistics collection data for accurate reporting to the region, and of data forwarded to the central office. It could be community guiding, or tour guiding or bird watching. So all of these capacity building trainings, Bomba Dennis, ensure that opening or reopening the province tourism will make sure that the expectation level man sang ato na turista are met or even exceeded, because syempre everybody is very excited to travel again.
and to go out of their homes to visit these attraction sites. So ang role naman namin niya to capacitate the stakeholders is to make sure that they're able to avail of these trainings, of course with the full support of the regional office, Bomba Dennis. Doon rin Negros, Ma'am Cheryl, so far sa estimate or may data ka dara, pila ka Negrosanon ang involved sa aton tourism in sa state kay tabalaan tama sa lingkod sa ligay pandemic, but ako damo gid nga mga taga Negros nga na unemployed, no? So far pabalik na tonti matama ta sila balik sa trabaho. So sa record mga pila ka gatos or pila libo nga mga Negrosano naton ang nagasalig karon or involved sa aton sa tourism industry, Ma'am Cheryl? Bomba Dennis, no? I do not currently have the running figure. Wala pa ko sang figure na ma-provide sina, though gina-consolidate pa siya. So the last figure we have was around mga 2 years prior, no? Ang running figure namon was more than 1,000 man siya na tourist attraction site employees. But siguro by now this has increased considerably since during the pandemic mandamo man nag-pop up na mga tourism sites and even small cafes and mga stopover sites. So as soon as we have the running figures updated, Bomba Dennis, I'll be sure to provide you. So do sigurado kita guro nga nagdamo pagid na kay as mentioned damo sa mga nagtululuhaw naman nga mga potential tourism sites sa Negros. So another information isa guro man ka butam lang sa isa lang ka destination, sa isa lang ka area na sa pinakagamay nga estiwit ato like ni mga coffee stop shop na diri nga makita naton especially sa mga areas naton sa kabukiran, no? Sa isa lang guro ka muna may pulo ka ma-employ, gamay na so kadamon. Yes, damo. Bombo Denny. Normally, the small ones have, they start siguro mga 10 more or less, mga 7 to 10. And then the big ones have as much as 30, the big establishment. So if putting all of these together, then makes a considerable number also. Although, damo man be Bombo Dennis nagsira mo. So, damo man nagsira, so that's why ang at least ga-pick up siya subong because those who have closed may man nga nag-counterpart nag-open man na mga establishments during the pandemic also. Small coffee shops, roadside cafes, nag-spring up man siya. Ang amo lang man coordination subong is to encourage these small businesses to have themselves accredited with the Department of Tourism, where they can also be guided with the standards and the guidelines set by DOT. Okay. Sa mga nagsiliraning nga mga tourism sites nato no tourism destination diri sa probinsya, Ma'am Cheryl, during pandemic, no? So kay nagbalik na subong sa monitoring nyo pila ka porsyento or may lagi percentage mo nga nag-open na from the sining mga establishment kaya nagsilira. So far pila na dire ka porsyento nagbalik kaya dako-dako naman nakalabot naman ta mga 50%. Anong latest dira kag of course ni mga silira may mga advisory na kapanabaton sila nga son mga bukas man sila, Ma'am Cheryl? Almost actually no positive note ni siya Bombo Dennis, almost all that have closed, very close na gamay-gamay lagi ng percentage nga remain close. Some of few of the factors nga wala pa sa open because a few number have not really recovered from the damages of Odette. Okay. But the rest take the structural siya Bombo Dennis mo. But more than 90% nag-open na gidya. So that's why we can confidently say that Negros Occidental tourism is back and thriving, although with caution, no, because syempre pagyapon ng COVID. So we also do not want to be complacent, and while we do encourage and work closely with our stakeholders, we still emphasize that caution has to be observed. So may minimum health protocols siya gyapon. But back to your question, na Bombo Dennis, na yes, more than 90% have reopened. May gamay na lang yun na percentage nga more on the structures. But in terms of reopening or maybe
offering a different or a related service, damo na gid siya nag-open. Especially ang yung I mentioned earlier that the smaller smaller roadside restaurants, mga coffee shops, damo siya nag-sprout actually. So makita ta nga ti daw ara nagiman no, nakabalik nagiban na sang lubos naton nga tourism industry sa Negros Occidental no, 90% plus sa mga nagsilira sadto during pandemic plus ang bag-o subong sino nagdugang damo pagit kay diri sa aton probinsya Ma'am Cheryl kitaan nga ang tawag nga turismo tourism industry dako gini especially kon ang ginatawag nga eco-tourism Ma'am Cheryl. Yes, Bombo Dennis, that is right. Actually, in relation to that, now we have an upcoming tourism week celebration this September. It's practically one of our biggest events every year, aside of course from the Panaad. So, sa tourism week naman ni siya Bombo Dennis, we have a theme concept, rethink tourism. So, the concept is really more on sustainability. So, mga muna siya ecotourism farms and tourist attraction sites. Ang activities have are all geared towards sustainability, meaning protecting the environment. So, less random structures or mga facilities bala Bombo Dennis nga makaguba sa aton na environment. So, or even activities. Tourist activities or tourist facilities have the need to be towards sustainability na. So that is also incidentally our sundod man siya namon na topic or theme for our tourism week this September, which is rethink tourism. So it's no longer nga mass tourism. Hindi na siya nga padamo-damo gid siya tourist arrivals. Yes, it is important no to make the business thrive. But it has to be balanced with the protection of the environment also. So amuna na siyang top of mind sa mga tourism officers subong na really has to be on sustainability, balanced with profitability also. Okay. So do halos guro ma'am tanan nga mga LGUs diri sa Negros Occidental may ara gid sa mga tourist tourist spot or tourist destination, halos sa 31 LGUs naton diri sa probinsya. Yes, Bombo Denny. So more so no, especially because we have opened the province. So those that have in a mga known na gid na mga tourism sites or established, working closely gid na siya with their tourism officers. And then also for the new ones that have opened their doors to the public, ang guidance naman na iya with the DOT accreditation team and of course with the LGU tourism officers, ang guidance naman na sa ila kay they opened naman niya under new normal guidelines mo. Kumbaga safety first or like ang gina-tagline na bala natin with Western Visayas. We experience Western Visayas safely. So always with that in mind, we work with the stakeholders to open the tourism industry in a safe manner. Correct na kay Toda bisan medyo ara na kita sa daw matao mas nita medyo manubo-nubo ng kaso naton kumpara naton sa during pandemic puti sigapon no may mga safety health no safety protocol patagyapon kun health protocol patagyapon nga ginapatuman. So magluwas sining aton nga mga health protocol no balaan man naton ti ini mga nanuway-tuway naton nga mga tourist destinations especially sa mga beaches naton sa mga resorts naton sa kabukiran ti may mga swimming pools sa mga beaches naton ara daw mga baybay naton no. So magluwas sining aton health protocol paano ginapatuman sa aton tourist industry or tourism sa aton provincial tourist office na ining ginatawag nga safety man no sa aton nga mga turista nga nagakadto sa aton nga naituay nga mga tourist destination diri sa probinsya, Ma'am Cheryl. Okay, so Bombo Dennis, majority of the tourism establishments now require pre-registration.
especially those who are more established or the bigger ones, or even the newer ones that are medyo particular sila with a safety pagid, no? We encourage pre-registration. This is also in connection with the carrying capacity of the establishment. Pre-pandemic, carrying capacity was observed but not as strictly as it was during the post-pandemic or kumbaga after we have kumbaga before ka makakadto sa establishment, ga-call ka to pre-register, and during that pre-registration time, you are briefed anong example. Number one is you have to bring your vaccination card or your IDs. Some of these establishments require a Vax card. So, kung wala ka Vax card, so you either have to present a negative antigen test or you are not allowed to enter the facilities. So that's why may man nga pag open area or open facility, outdoor they may not be as strict, but still they do require either pre-registration or the presentation of the vaccination cards and the IDs. So lain-lain na siya, Bombo Dennis. It also depends on the stakeholder, on the owners, but generally carrying capacity is strictly observed na gid. So no mass tourism na balang pinagusto lang without observing the numbers. So stricto na subong Bombo Dennis. Also for the safety man of our guests, they do not have an overcrowding of the tourist site that they visit. Okay, no? So may pamangkot di Ma'am Cheryl, no? Sini mga pamangkot dito sa how about kuno sa mga beach resorts, no? Kaya idamo makita dito sa mga tourist attraction na sa babaybayo nato, no? Especially sa southern part sa ating probinsya, no? Ini mga tourist resort nato Andre, sinya may ara pa iban ining mga owners sa mga resort, no? Especially sa mga baybay naton nga ini bilang ginatawag nila nga ano ning gabantay bla sa nagapalaligo nung may terms ni gani ng the lifeguard, no? Sila nga ining mga resort gina-require ginin sila nga may ara sing dapat may lifeguard nga naga-duty during may mga bisita sa sa mga beach resort naton, Ma'am Cheryl. Yes, Bombo Dennis, they are required really to have lifeguards on patrol or on duty while the resorts are open. In connection with this, actually we are currently here, no, sa Mambukal Resort. We are on the second batch of on the Central Negros training na kami sa Advanced Lifeguard and Water Safety. The first batch was in Sipalay, Southern Negros. Second batch ni siya subong Bombo Dennis, Central naman. And the third batch, Northern Negros, will be in San Carlos. So when we have batches of the advanced and basic water safety, we invite the private stakeholders, those who own a beach resort or an open water or poolside. Gina-invite na sila namon to avail of these trainings, lifeguarding, advanced and basic, for free. So funded ni siya in collaboration with the Provincial Disaster Risk Management Office and of course with the support of DOT also. Ang train siniyang Philippine Life Saving team who are also members of the International Life Saving Team. So ang standards ni siya, Bombo Dennis, in training these lifeguards, both men or the resort personnel, international standards ni siyang ginagamit sa Philippine Life Saving. So we're very happy, no, na good number. Actually, we had like about close to 50 as the first batch. And then we have about 36 lifeguards and boat personnel and resort personnel now training here currently sa Mambukal Resort and Sanctuary. So ongoing gina siya, Bombo Dennis, our campaign for safe oceans. And incidentally, we also have the graduation in nila sa second batch here sa Mambukal this Monday, where we will be installing the red and yellow flags for ocean safety. Poti mayon no kay kasati ababla iban no naga pangalang-alang man nga magkadto sa mga angay sini nga
destinasyon, especially kung may pamilya, may mga kabataan, kasi doon malikawan, no? May mga insidente nga hindi tabla mapulong, nga mas marami diyan kung may arasing bastante nga mga lifeguards nga nakaplastar, no? Kaya sintado kampante, Ma'am Cheryl, ang mga nagapadulong, nagakadto sining mga area naton, despite nga ton gusto mag-enjoy, no? Pero kung may ari na sini naka-install ang mga beach owner naton, may ara sila sing kampante nga mga o kung na-trained, well-trained, no? Qualified nga mga lifeguards. So isa pa niguro makadugang, maka-attract sang mga turista nga magpadulong sa ilang mga resorts, Ma'am Cheryl. Yes, that's right, Bombo Dennis. Since I mentioned earlier, the standards that are being taught are international standards. So even our international guests who are actually aware of what these standards are, they will feel more confident to visit our tourist attraction sites, especially since we sa training gahatag kami ang Philippine Life Saving Team gahatag sang yung what they call red and yellow flags that are installed sa beach area. So it's very simply, Bombo Dennis, no, the flags will signify which areas are safe to swim on and those that are unsafe. So identified ni siya during the trainings, which are hazardous areas, meaning mga no swim zone, di ka pwede kay, let's say, very very fast ang current da. So gina-train man ni sila, the boatmen and the lifeguards, to identify these areas. And of course, ginagaan sila, part of their take-home kit, ang mga red and yellow flags, which are of international standards actually for safe ocean safety. O mayo na, no? Kay namin agad man, no? Mas kita, imbes nga makadto ka, makarelax ka, kung may kaangay sining mga safeguard, no? At least daw kampante na kita nga itong sining makatura, no? So, Ma'am Cheryl, no, if may sabat mo ni for this year, no? Punta tabi for the first half year, sining tuig 2022, damo na gid man si mga foreign tourist nga nagsulod diri sa probinsya. Okay. So usually a Bombo Dennis, ang foreign tourists na mon comprise like about 10%. Okay. 10% of the yung domestic na tourist man, no, or yung overnight, domestic and overnight. So yes, damo na actually we have our top 10 what do you call this? Yung top 10 namon Bombo Dennis na na foreign tourist arrival. So the top 10 may change, but more or less pulo pareho lang ni sila gyapon every year. So I have here, let me just usually headed siya by China, Korea, and USA. But for now, the top 10 for this year is back to the United States. For the first half pa lang na siya Bombo Dennis. So the numbers can actually change as we get the complete figures. Okay, ilawagon ko lang po Bombo Dennis now, very fast. So our top 10 foreign markets as per our tourist arrivals for the first half of the year. The first is in USA, followed by India and China, United Kingdom, Australia, and then of course the 5th to the 10th place is Canada, Austria, Korea, Japan, and France. So sulod gina siya permi ang tatlo, which is USA, China, and Korea. The top 10 gina siya sa Negros Occidental. Of course, the European group ara man na siya. Usually they're high on the mga coastal areas and of course on the organic farms naton. Okay. So last na lang garo Ma'am Cheryl, no, kay do kulabo sa ato sininga tiyempo, no. Aganta lang ka panahon naman liwat, no, ang pag apilar mo kag of course ang pag prastarta sa aton na tourism ministry sa Negros Oriental nga sa naton ti sa subong amat-amat na gid, no. Damo kita nagapamatay, damo kita tanaw abroad, no. Nga mga taga Negros, taga Bacolod, no. So imo panawagan sila o apilasyon mensahe sila, no, sa pagbulig ba na sa aton tourism ministry sa probinsya sa Negros Oriental, Ma'am Cheryl. Okay, so Bombo Dennis, no, to our viewers and our listeners, we join you and we invite you to visit Negros Occidental, known as the land of sweet surprises. We are rest assured that we are doing everything we can to make your visit memorable,
pleasurable, and of course, above all, safe. So we are also making sure that the frontliners who greet you and who serve you are not only very equipped, but they're also putting your safety in mind. So please, we'll be very happy to welcome once again our guests and our tourists to the province of Negros Occidental, the land of sweet surprises. Sige. Ma'am Cheryl Desina, madamo giga salamat sa imo sinichimpo kag mayong aga. Good morning. Thank you, Sir Bombo Dennis. Good morning. Sige, salamat. Kaya namatayin mo kami nato si officer in charge no sa provincial tourism, provincial tourism naton office diri sa Negros Occidental, si Ma'am Cheryl Desina. So muna pinaka-update nato na subong so nakita naman naton nga matama tigid man niya nagbalik na ang kamaskog sa tourist industry sa Negros Occidental. Siningkote as mentioned kina sa top 10 sa daytime visit nga mga tourist destination diri sa Negros Occidental. Nagapanguna kita sa Napulo, anong diri sa Negros Occidental, o apat lang ang dito sa Panay area. No? So, number 1 diri ang Sipaway Island Silingko, nga makitaan diri sa San Carlos City. No? Mayo giniguro next time ang tourism processing si Palay, no? Kasubong daw lang alang hindi ang tiyempo, no? Basta next Sunday, no? Para ma-explicar tagay kung anong ara dira, ang daw mo gining masami. Sa una, doon hindi ginibation, hindi ginimabalaan ng Sipaway Island, no? Sumunod ng number 1, no? Of course, may mga bag-o, pagid nga mga nagtuluhaw, nga mga tourist attraction, tourist spots, tourist destination, nga nakasulod man, ining Bantog Lake Ranch, no? Diya sa may daw barangay Langila na siya, sakop, sudad sa Bacolod, kag iban pa. Nakutin ko tikanami na, no? Kung may makaangay sini, kasi ko ang tourism industry, no? Especially diri sa Negros, no? Nami kita may nami kita nga tourism spot sa bukid, may manami kita nga tourism spot sa baybay, kag of course mismo sa sa inland naton, kadamo kita din sa mga historical area, historical sites nga ginakadtuan man sa mga turista naton. So dako ang potential sa tourism industry diri sa Negros Occidental. Galing kasi ko kung wala lang ta pandemya, no? Why gini mapiktuhan sa lubos, no? Dako sa kontribusyon sa ekonomiya sa aton nga probinsya ang turismo. Kasi nga bisan di kay magkadto, may baybay, may bukid, no? Sa inland naton, sa tunga naton, ara man, no? May mga tourism spots man, tourism sites man nga pwede makadtuan. So kadamo-damo gid kumpara sa iban nga mga lugar, iban nga mga lugar sa Pilipinas mo man damo man puti ang Negros, no, naton damo pagid potential, ngati singko ti depende siguro sa mga LGUs, kung kwaon ta mga LGUs pwede pagid niya makahimo, no, galing kita mostly sa mga tourism sites naton, tourism destination naton, mga tourist spots naton gina-develop, no, sa mga private enterprise, timple negosyo, with the collaboration sa aton LGU, sa aton tourism office, tourism department of tourism, kasi naton ti nagakwan with the collaboration sa LGU kag sa mga private enterprises, private company, private individual nga nagapatindog sila mga tourist spot, tourist destination sa Negros Occidental naganami. Kasi nito nagadugang ganar sa ekonomiya, mas makilala pagid ang aton sininga probinsya or isa ka local government unit sa Kabanwa, sa kasyudad, at diri sa aton sininga probinsya. So hoping sa nabilin nga ko semester, second semester sa tuig 2022 makakuha na kita, magkaarangkada. Tapos mention ni Ma'am Cheryl nga more than 90% sa mga nagsilira ng mga tourist business sa atong probinsya during pandemic nagsira, more than 90% na sila ang nagbalik na sa operasyon. Nabalik na sila normal nga operation, of course with the panibago nga mga protocol, mga kaibigan. So gamay na lang din ang way nakabalik, plus ining mga bag-o pa nagtulong ko ron. So makitaan ta nami na gid ba na ayon sa mga social media naton nga makitaan,
damo na gid man sa mga nagakaladto, no? Sa naituway nga mga tourist destination sa probinsya sang Negros Occidental, no? So pinga naton mapabangon tani liwat, mapaarangkat tani 100% or more, no? Kasi naton ti dako man diri nga porsyon, no, sa atong pumuluyo ang nagatrabaho sa tourism industry, especially sa bunga nato uso ng eco-tourism, no? Mga naming italanawon, no? So una siling ka sa kwal ka lang, bike lang, no? Swimming pool ka lang, bike lang, sa bunga sa makabukiran naton ni mga coffee shop na dra, daw mo gisubong ang hilig man, sa nga mga nagalagaw-lagaw karon, especially sa mga local tourist naton nga mag-explore, sa aton sini nga bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalikas ng alas 10 sa aga. Pagbalik niyo para tutunan, dugang pagiging matalakayan, dugang pagiging mga topiko, nga aton nakapreparar, siningaga diri sa inyo para tutunan. Good morning, Philippines! Makaligad lamang, balikan natin na, makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Ang unang sona ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, brings you the special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Yan at iba pang mga kaganapan, ihahatid sa inyo live ng mga Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Alas 4 ng hapon, Lunes, Hulyo 25. Dito lamang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon nini sang sab-a nga luto. Sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No, padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, si Bombo and Sindol Sorilla. Okay, sige. So, sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, this time, mangin kaupod naton diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines ang bag-o pungko iya nga Negros Occidental Provincial Police Office spokesperson sa persona ni Police Lieutenant Jodicis Catalogo. Sige, mangin kaupod naton siya sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa piyak nga linya. Welcome naton diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Again, no, sa liwat, Police Lieutenant Jodicis Catalogo, sir. Maayang aga, kag upod mo diri si Bombo Ann, kag Bombo Denny sa Bombo Radyo Bacolod. Kaming aga sa aton nga mga tagpalamati, and then also kaming aga man na address nga doon yung mga abidadis sa Bombo sa nga programa niyo sa aga. Yes, sir. Sir, you were appointed as BCPO spokesperson. Ano ginang official date, sir? Bali nag-start kasi sa nga na inilang last week lang gid bali ang ginhatag nila sa aton nga temporary. Supposed to be initially amo lang ni sa tani ang temporaryo just because ang aton nga former atong spokesman sa Negros Occidental si Ma'am Donasco suffering some sort of medical concern. Then aton nga command sa Negros Occidental ano po ang istorya sa akon to at least no for the meantime temporarily lead ko ang mga personnel natin diri sa PIO and then temporarily also as the spokesman of Negros Occidental. Then eventually last week I was surprised that the Negros Occidental Command headed by our acting provincial director agreed upon and eventually issue the order nga ako ang mga spokesman sa Negros Occidental. Yes, sir. Sir, before this, prior to this, ang imugi diyang official nga designation bilang spokesman sang NOCPO, din ka nga department again, sir? Balik ako ang Assistant Chief of the Provincial Police Affairs Development Unit or formerly natawag na PCR. Akong Assistant Chief. Ang original appointment ko is the Assistant Chief ng PCR sa Negros Occidental Police Provincial Office. Paano mo gina-consider, sir, kung subong spokesman ka and before sa PCR ka, anong pagtanaw mo naman sa imong bag-o nga trabaho, sir? Bali ma'am, additional duty ni sa ako na ang ato nga for being a spokesman of Negros Occidental Police Provincial Office. At the same time, I'm functioning at two dual office. I am the Assistant Chief of the PCRs in Negros Occidental at the same time. Bali ma'am, originally, ang PIO is under the umbrella of the PCR, Police Community Relation, in which supervisory din under isang aton acting chief si Police Major Jimeno. So lapit lang siya ma'am, ang bali under lang din sa tani, but the PIO is a separate unit, aside and functionally totally different from the PCR. But along with it, ini nga duwa ka opisina as totally demanding with its focus at the same time, time demanding ini nga mga section in which amo niya ang ina-considered nga the soul of the Philippine National Police to its applications, implementation sa mga programs, activities. Nga mo ginatawag nga
every police officers are to be a PCR man para ipadala at papatyag kaga ginapadala ang mga programa activities sa PNP sa general sa atong community. Yes, sir. No? So, challenging ini nga trabaho para sa imo kay it's a additional mo nga trabaho ini, sir. Yes, ma'am. Additional kid paningan ko ng trabaho, but I cannot do away sa ginatawag nga hindi mago ka kapangindi sini because it's a responsibility. But then always been as an officer ginahatag sa ato ng responsibility. Understandably siguro nga ato nga I cannot say on and then behalf of those who are senior officers sa Negros Occidental kung nga ginahatag din sa ato nini nga position additional to my duty. Bali amo ni nga mga section ma'am amo ni pinaka busy, the busiest section of the PNP is in general. So sir, that's why ganit no subong aga kaupod ka namon and thank you so much for your time na nagkatagagid sang time sa amon. Kung ikaw isa ka spokesman ka sang NOCPO, ano ang ma-expect namon towards you? Paano mo padalaganon ini nga office, sir? Yes, the usual mandate naman sa PNP is to have the established good relationship with our media friends, our media partners. Actually, it's not friends and any partners na again. Because on the perspective that the PNP as a whole hindi maging successful implementation-based program without the help media and the important participation of the media in which para ipabalo namon kay palabot namon ang mga programs and activities with our good relationship so far. Not only in the good relationship, with your participation also, mapadala namon kay papacheck naman ang mga programa sa PNP, especially diri sa Negros Occidental. Sir, sa subong, ano gid ang mga programs or nga gusto nyo i-highlight nga luyag ninyo ipabalo sa publiko, especially di ba bago aton presidente, may mga bago naman kita yung mga instructions coming from the higher office, mga ano ni sila, sir? In general, ang aton nga function is the PNP or the Philippine National Police as to the specific as to the Negros Occidental Police Provincial Office down to our lower units. Our mandate still is public safety and conduct mga activities sa anti-criminality, anti-illegal drugs. As for now, wala pagid kita sa natawag ng specific as the former administration emphasize or giving emphasis of such mga activities nga dapat i-perform sa lower units. But in sa subong naton nga in the present aspect tapos wala magin sang gina-execute na lang naman ang mga previous nga activities namon based on sa mga previous mga leadership sa PNP and sang previous administration nga outgoing na. And the bata pa man ang present administration and then somehow ang mandate man sa amon nga the officer in charge of Philippine National Police Lieutenant General Vicente Danao, in which we're going to just perform our mandated obligation as to the new approaches sa mga OPLAN, specifically yung OPLAN naton, operational plan is diverse at the same time ma-formulate based on the usual trend on our community and based also the usual trend of criminalities happen. Approaches may come out the innovative aspect of the PNP is truly ever-changing para maka-address nato ng problema sa society and the community itself and to its public safety functions of the PNP. Sir, as of this time, kamo sa Negros Occidental Police Provincial Office, anong mga concerns gid subong, sir, nga inyo ginatutukan nga somehow gusto nyo masulbar ni nga mga problema nga nagakatabo diri sa aton sa Negros, sir? The peculiarity of Negros Occidental compared to the other provinces of the six is that ang aton nga economic situation naton and economic stability is based on sa aton nga milling season. And then the milling season has dictated also on how the people survive in the particular time. Especially subong,
July and August is gonna consider natin yung sa Negros Occidental di Chimpos Metos ang mga Correct. tao nagkapigado na nagbudayan sila to survive, and that is why may mga may mga manageable increase of crimes against property around Negros Occidental, victimizing ang aton yung mga delivery panels, ang aton yung mga even though as simple na lang ganing ang mga grocery stores, because really the point there is that ang mga tao gusto mag-survive at the same time trying times masubong because the economy is so unstable. So muna subong ina-address namon na at least for the reason before we step up into bare months kag ma-open naman ang billing season in which nag-decrease ang ato mga cases against property. Hopefully, we will address this at we are sure that the men and women of Negros Occidental Police Provincial Office are top of this situation that are considered under control. So which means number 1 subong sir kay Pigado, no? July, August of milling season, Tiempo Muerto. Pigado, so hambal mo na gani sir, ga-increase ang kinawatay maski kasimple lang na sudlanay gurot mga tiyanggi saka ay panimalay ara gid na. So paano sir? Ano ang specifically gaano kamudra tutok police visibility or non tawag niyo sina police presence gid? Very very important gid na sir sa kada area. Yes, upon instruction of our provincial director is that we will back into the basics ng aton nga police service, that we are increasing the numbers of patrol, increasing the numbers of the unannounced checkpoints in the area, also increasing the numbers of police officers have been deployed in our strategic places or area convergence, especially in the area of economic zone or sa atong mga public markets, and wherein the vulnerability of those OR people win out the presence of police, understandably nakatapo ang insidente. So increasing the number of time as we put our police in the ground strategically and addressing the situation, kundi inang damo ang tao, those are mga criminal gadamo man. So along to that, in-address natin ini with the most basic accordingly sa atong mga provincial squad staff sa Negros Occidental that we going to increase of this. Along with that, mayara kita nga gina-impose subong mga hindi naman ibago ng mga strategy along the while. We are advising our chief of police on the ground to please increase at the same time the shifting of men and the duty at the same time the patrolling duty should increase also the presence in the public until such time that we can control the situation. And after all, we understand that when the milling season and when the opportunity of economy on our society are being also considered as normalized, as they say, as our economists said, so when they're normalized, probably we can lessen the occurrence of this criminality within the Negros Occidental. So, sir, as to the number of our PNP, to ka nationwide man nga problem kulang gihapon sir, as to the dapat bla ang ratio diri sa aton sa Negros, do you have data sa mga pulis naton kung pila kitak bilog? The requirement is ang aton subong ratio is 1,000 individuals, 1,449 sa isa ka pulis nga ibantayan niya ang mga population on that. Understandably nga aton nga numbers are ang di pinaka-ideal based on the napopong guidelines is that nga supposed to be is Republic Act 6975 isa ka police 500 ka individuals ang kaya nga pila ka pilo sir subong isa ka police 1,004 so do ka pila ka pilo amo na kulang gid in short. Yes, ma'am. And ang kakulang mo sa atang kapulisan is yet on the process mo na natin ang continuous natin na pag-recruit sa Philippine National Police or addressing the population ratio as sa the required in public safety, and ang aton nga i-address na. Supposed to look in the future na pwede natin ma-address ini kaga we have the specific numbers of the police kaga tamo ng atong mga police around Negros Occidental so as to address our public safety and personal cancer. Sir, as what you have noticed,
kay blahalin pa man ni before no sa mga interviews naton, not only in Negros manani katabo ang ginakulang aton pulis sa ratio bala, but siguro do ka nationwide. Anong problem, Sir How? It's siguro damo man naga-apply pero hindi amo na kadamo ang gakapasar o kagabatunan, amo na sir ang problem. Not necessarily, because ang ato recruitment is based on the also of the guidance of the National Headquarters, especially the NAPOLCOM will announce the number of recruited quota na. For instance, magambala nga itong NAPOLCOM, 500 inisini nga recruitment year of 2023 or 2022. Somehow, amo lang na ang may amo lang na ang allows i-recruit sa aton nga Police Regional Office 6. And also, the screening process is not just an easy thing, no? Because we are selecting police officers to be in the future holding a weapon, and eventually its actions and behavior as to the criminal background or other personal background should be digging tap into. We cannot just recruit somebody that you can put someone there without such clarification and it's on. And laway man naman nga mag-recruit ka sa mga kapulisan nga something will be as considered problems of PP organization. Somehow, we are making quality. Even though ang duty na but we have the quality of police officers that we can proud of and ka-perform in the future. Correct, no? Sa kita na karon recruit nga damo man tuod nga apply pero tiknanglan id man ta sir kay subong man nga daan ka very challenging man kay maski ano nyo ang screening. Kumbaga may yara gid nagalisa sir nga nagamancha sa pangalan nga daan sa mga kapulisan Sir Catalogo? Yes, they are part of the basket. They are part of the basket where I can think to that there are people or the members of the Philippine National Police have also been involved in such activities. So ang aton dira masabati is that disciplinary power and mechanism of the PNP, no, still and on effect. Now we assure the public that also the Philippine National Police it's on ranks, no, and then its disciplinaring powers in effect, no? Kumihara kita dahil mairing police officers based on what they are done or what their actions against that in violation of our mandate, our administrative guidelines. Eventually, it was to criminal into an aspect. Immediately after, when may mga agency man sa Philippine National Police inside that getting into it, kaginibestigaran ang atong mga pulisan, and if the merit shows and the case is probable na pwedeng file natin ng kaso, gina-file natin immediately. Also, para pa ipagkita ng public that worthy of ang atong mga kapulisan possess the integrity and at the same time the quality nga kaya nila servisyon ang mga atong kaupo diri ang mga Negrense people. Yeah. Sir, aside from kay ti amo na tutukan tungod sa kapigaduhon, madamo ang pwede matentar nga mga what. But do we have ni nga mga inablang mga dalagko gidya nga do gina-organize na nila yang pagpangawat? May ara kita na sa Negros or let's say dugulugagmay lang ni sila tungod lang gid sa kapigaduhon pero may ara ta nga ginatutukan nga dagko nga mga grupo nga kaorganisado ni sa ila nga ga-organize gid ni sila yasang kinawatay nga ginatawag. We are proud to say that nga wala na sa mga organized crime or organization diri sa Negros Occidental because previously dismantle na sila like Digpogon for instance, no, natapos na naubos na ito na arestar tungod sa atong tawag nga unprecedented police operation to combat against the organized gang or group diri sa Negros Occidental. Halos naubos na natong pagdakop atong mga membros ng Ipugon nga amo nang natong usual suspect nagakandak sang robbery hold-up sa south portion sa Negros Occidental. At the present, wala kita sa may na-identify nga organized crime group subong nga nag-propagate around Negros Occidental. But we considered nga this particular nga itong mga grupo nga nag-perform o mga individuals nga nag-commit sang criminality against property. These are individuals nga mga bag-o ang mga suspect natin. Eventually siguro ang maning rason nga ang tao lang gid, no, in a way nadakpa naman ni sang iba nga mga suspect nato may makilala na tang mga suspect na file naman gani ang mga kaso nila, but as to the modalities, this is considered as only an isolated case in which ang tao lang gid willing to and wanted to survive and even risking their own lives at the same time mapailan sila kaso at the end of
the day because hindi mas lamang ka-escape sa natawag the long arms of the law ng aton mga kapulisan wala ka pabaya sa aton nga mga especially aton investigators is possible i-file nato ng kaso against the kaso ang kinanano lang naton kooperasyon sa aton nga mga biktima para makilala kag i-file nila ang kaso kati anong ba na biskan inanong ba na sa tibo sa atong kapulisan at the end of the day ang atong mga victim would not file cases against them. Yeah. Aside from robbery nga ni sir, aside from that, anong number 2 nga tutukan naton subong July, August nga do ka problema naton sa PNP nga dapat man hatagan pagtamod? Is it number 2 illegal drugs? Yes, di naman nato ma-deny no. Because of nag-open na ato mga ports, nag-open na ato nga mga possible convergence and connecting the other provinces and other cities around Negros Occidental, in which ang pag-open sila also has great effect also to our public safety, especially in the cases of anti-illegal drugs, ang mga illegal drugs natin. Nagkakatabo no mag-hindi naman report sa aton nga may ara na mga presensya sa mga illegal drugs around in every community. But somehow, ang ining pagpakilala kapag dakop sa ila, this only shows that the Philippine National Police at the same time the Negros Occidental Police Provincial Office wala nagatulog at the same time giving focus on that. No? Understandably, may mga katabo kita ng mga manageable cases of illegal drugs around Negros Occidental nga ato na dakpan. Gani, nagpakita man lang na nga ang atong kapulisan is doing their work especially on anti-illegal drugs campaigns ng aton nga Philippine National Police. Sir, the PNP, hindi na malipod manigar, has been very active sining kampanya, dinakpanay sa illegal nga droga, especially during that time sa nagpungko si President Duterte. Di ba, sir? Grabe, gining linagsanay sa mga drugista. Of course, we're not saying nga before, wala na ya. Pero sang nagpungko si President Duterte because isagin na sa iya nga nangin mando, man nga dapat lagson tagid ng mga drugista. You think, subong sir, nga, observation nyo sa PNP, sang nanaog na siya, amo na, nga bago naman aton, subong nga presidente, atong mga gintarget naton nga mga drugista, halin sang 2016, nang may mga nadula na sa ila, pila na, and subong pila na silang mga nagkalabilin nga mga dalagko, nga mga grupo, gid. Yes, so our mandate against illegal drugs is still the same. Actually, for the information of our listeners, we already conducted the finality of Plantokhang, ang ginatawag nga ADORE. Now, the Infinity 8, upod sinada ang atong anti-illegal drugs to reinforcement and education. Bali, whole of the nation approach ini ang atong mga programa. The same as what we are done during the previous administration. The guidance of our OIC, Chief PNP, is that we will continue the same what we have started during the time sa mga previous administration. And to the specific program, wala man sa mga endorse ang aton nga high office o high command for the specific program, especially on anti-illegal drugs, another plan nga i-observe naton. So meaning to say, the police officers and its units and the functional units and officers will do the same as the previous. Ining mga abamangkot ng kadua nga these are considered ng mga tao na nag-surrender natin kay na-identify natin, still undergoing sa mga programs, no? And ini mga programs nga ginaano natin, nabilong sa natawag na sa last portion sa atong programa, ang ADORE, nabilong sa natawag na community-based rehabilitation program and rehabilitation and wellness program, ang na-identify natin nga nag-surrender sa atin, ina-undergo natin sa natawag na rehabilitation. In which continuous na nga itong program, aling pasang ligan pang administration sa subong, and hopefully may have the numbers there nga ang ato mga programa sa rehabilitation naton sa around Negros Occidental. We identified numbers naton sa nga nag-undergo sa aton nga natawag sini rehabilitation program. For the specific numbers naton, at least we have to talk about sang ginatawag nga actual gidya nga program naton sa rehabilitation program sa PNP which conducted as of July 4 ang aton nga na-identify previously sa person who use illegal drugs is 13,946 the actual. And ang 70,128
nag-undergo na sang total rehabilitation sa aton, in which kinamonitor natin sila sa mga kapulisan. And 384 of it nag-undergo sa bilog nga Negros Occidental as sinatawag, sponsored by the LGU. So as talaga sa aton nga programa, Ikam Rehabilitation Center, to those who identified and surrender are still ongoing. We are not, we also, wala man natin ina-lower ang atong ground sining, na the possibility nga magbalik sila sa old ways nila. But the continuous monitoring, at the same time continuous program, with coordination to the Department of Health and the LGU, hopefully matapos na natin rehabilitate ang kanangin ng mga tao to integrate them in the society and community, mangin useful nga citizen in the future. Not only in the future, but to their own family, na magbalik sila kag kalimtan nilang ilang old ways. Sir, sa dalagko naman nga mga grupo, what are the groups diri sa Negros nga before ara na sila mga dalagko bala pero wala na nag-exist, and presently ano nga mga dalagko pa nga mga grupo nga mga durugista ning ginaano naton? Yes, ma'am. As to specific to name those could be they are subject for our intelligence monitoring, tapos hindi pa lang natin yung pag-deposit ng mga kalas sa tao. But as to the present situation, no, ining ang North Negros nga may illegal drug group dira, nabungkag naman ato kag ubos na ganito sila pangdakop. The Dibinagracia group. Di ba wala na to, sir? Yes, so the Dibinagracia and the Bugalan group actually natapos na, dismantle na. It was signed by our chief PNP, the previous chief PNP nato, naging sign na ito nga na-dismantle na. Understandably, it was dismantled, but somehow, understandably, the temptation to be on this particular trade still hindi naton ma-deny nga na may nag-uhot naman nga mga individual nga nagbaligya sini. But in short, mga aton nga kapulisan sa Negros Occidental assure nga madakpan gid mo kung sige pa kung madyapan involved sa illegal drugs. Okay. As of this time, sir, ano nga part diri sa Negros nga nakasupog gid ja sining droga? This is an isolated case, no? Hindi naton mas specific nga kung drug permit ang madakpan na lang, no? The only thing is that nga probably mo pwede natin mambal nga ti-aktibo lang as piyak ng kapulisan din compare sa iban. But on the recent situation nga nangatabo sa aton, we can name, no, because hindi man guro nga gidra in a particular, no, ati guro kati for instance, na we will take the case of Silay City Component City Police Station, in which ang ilan nga bago nga OIC mapisan ginaya, no, mapisan ginaya nga officers, very performing officers, in which namo da sumong sa iya ang nadakpan. In fact, for as of this period, may ara kita nga 7.1 billion nga nadakop dira sa iya. But as to mga kambal mga specific nga dira sa nga lugar, pugtak man no, kay previously we confiscated almost man to nga 30 million mga drug suspected shabu sa portion sa San Carlos. And then previously may ari man kita nga madakpan mga damo mga ano na dito sa may south portion sa Negros Occidental. So switch to magambal si ma'am sa question mo ma'am nga what particular in Negros Occidental, there were no specific place kaya nga damo ida druga. Only the thing is that it also reflects on the chief of police and the officers for manning the station for being actively and unprecedented effort and actions against illegal drugs. Sir, din man gid sir ang sa inyong monitoring ang source sir, how halin nga masulod diri sa Negros, is it from masulod to sa San Carlos or let's say halin Dumaguete or diri sa Panay kay ginabal nila amo na tapos ang from Negros dito naman sa Panay sa monitoring nyo, sir? Yes, ang monitoring natin the Philippine National Police deny the Negros Occidental deny the stores of nga diri na kanin sa aton. And then accordingly sa aton monitoring that it is come outside of Negros Occidental. So mo ganing ambal ko nga the opening of the ports and letting people again and out of the province. Kita naton nga amo ang pagdagan sang pagdamo man sang nadakpan kita, no, for
So we caught the situation what happens na sa mga port naton, may nadakpan kita tong mga damo, mga shabu. And also may nagapasulod, no? Dinan sa area naton diri sa may San Carlos nga nagapasulod nga nag-attempt nga somewhere from Mindanao attempt. So understandably, based on that modalities nato, nakita naton nga nagsulod sa Negros Occidental, meaning not from Negros Occidental. Kaya understandably damo kita ya nga nakitaan nga damo kita na confiscate sa mga droga nagapasulod sa aton nga probinsya. Alright. So it implies only and this is not from Negros Occidental but it is outside wanted to get in sa aton diri nga probinsya. Sir, one thing sure, wala dari laboratory, wala dari drug laboratory, dari mismong source. Yes, wala kita sa amo sinada because sang previously pa yung manang-conduct kita sa mga amo na we were always monitoring and at least this time, no? Balaton nga wadiya sang laboratory nga nagakatabo diri sa Negros Occidental. If there is probably no na-identify na naton or nadakop na naton nga mga kung may laboratory magit siguro na-raid na sa aton kapulisan, no? Kagtapos wala na ano na ang modalities there is going outside in the province but on to the prevalency at the same time the mood is ang tanan nga nadakpan naton nakapasulod sa probinsya sa Negros Occidental ang mga inang natawag nga illegal na droga. Yes. And what happening sila ang mga tao na naton dira is hindi taga dira coming from Quezon City. So meaning lang kadto na sila. And they're staying there temporarily, no? Taga Tandang Sora ini, based on the profile ni Tandang Sora, Quezon City. So meaning, ara sila sa aton area, nagsulod sila sa aton probinsya. So that's the only given to also guro answer and clear na nagsulod ang mga illegal nga droga diri sa aton probinsya. Sir, maangot na to ni, I mean, sa extrajudicial killings bala, iniblang kisa may magkalasapuan na lang, it's either na biktima na sila sang riding in tandem or kung ano man daang gingamit nga mga vehicle dira. But as of this time, problem tagid na sa gihapon, sir. Yes, ang kakatabo sina it could be no wala ang aton dara ang pinakadakan sa aton kapulisan sa pada the thorough investigation about this. And then the one thing is that nakita natin nga mostly nga kalamatay sini are involved in illegal drugs. So probably, probably hence though bisan within na sa sulod ng guro sa ilang organisasyon o kung mga tao na involved nila. Kaya ita kabalo sa nila nga mga undertaking in which nga probably for instance sa mga katabo naton diri nga nabalitaan no kag labot sa aton nga mismo nga igdulongog somehow nandi sa mga tao as a previous records nga natabog illegal use and illegal trade of shabu. It could probably nga this is only and also na-incort din nga mga problema along with this sa pagbaligya sini. And on that case naton, this is also kakatabo mo lang sa mga tao na the prevalent case there is that nga mostly ang mga involved sa illegal drugs. Along with it, kasi ginahimo man sa mga tao nga ilan na transaksyon niya previously, no? Wala ta kabalo sa natabo sini. Ang lain lang na because naga-affect sa atong peace and order kag public safety situation na maalarma ang publiko because ang na-involve mostly nga mga tao are involved in illegal drugs in these previous undertakings. Sir, sa Bacolod, hindi man na malipod marigar sa halin sang June up to July so sa pagkadamo na sang mga nagkalasapwan na lambla or gipanghalid, mga ginpamatay nga ni. Siguro nag-20 na, sobra. Sa Negros, sir, may record ka dira on as to how many na ang ining mga nagkalakitaan lang yung patay, nawigit, mga amo sina? I can give the actual numbers in ma'am. But there were cases nga naglatabo along Negros Occidental nga na nakita natin kay gusto na report man sa aton nga mga media man. Kag mga media partners naton. But ang natabo sa gindagdag no the ginbilin in which nga wala ang the origin is our neighboring cities and municipalities na ginhat taga piyak na syudad o munisipalidad ginbilin sa piyak na munisipalidad. And may ara kita nga case may one of the case na natabo sa portion sa Ibe Magalona may ginbilin atong tao
along with it, no. And deep on this, no, ang ato ng mga kapulisan sa Ibay Magalona conduct an investigation and the follow-up cases at least na just in case, no, ma-identify nato nila yung mga tao kung sino magdidinin sa behind sila sa pagmamilid sa mga lawas ng mga tao suspectedly and this previous undertaking Manila also involved man sa illegal na droga. So may mga selected cases o may mga numbers nga na involved sa nadi pero magamay lang ang diri sa aton sa Negros Occidental. Sir, just give me a minute or two, hatagan ko ikaw bagong link. Kay gusto pagid namon ikaw kilalahon dugang sa personal naman. Paano ka nangin subong, nangin BCPO spokesperson, ang mga sang una, no, sa imo history, sa din ka graduate kay gusto naton kilalahon dugang ang aton iyang spokesman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Dahil lang gid Bombo Harold, hatagi lang gid ko jutay lang, no, mapause kita for a while. Pagbalik naton sa gihapon, may makaupod naton ng bagong spokesman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Dahil lang gid ha, standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sige, parayon sa aton niya nga pala tuntunan, dirigid lamang sa Good Morning Philippines, kag parayon ninyo nga
kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica. Of course, upod nato ang bago nga spokesman sang Negros Occidental Police Provincial Office, Police Lieutenant Jodices Catalogo. Sir, going back sa imo, no, so muni nga mga problems, no, ang ginatutukan naton sa subong, ang robbery, no, ang series sa mga kinawatay sa dapat ang mga kauturan naton bulubantay gid. Because ni sang kapigaduhon, ikaduha sa gihapon illegal nga droga, ikatatlo ining problem sa amo ni posible nga mga extrajudicial killings. And before ko magkadto, sir, sa somehow ng mga personal ko, mga questions bala sa imo na kay gusto namon kilalahon ang bago nga spokesman, sir, ang illegal gambling ara pagid na sa gihapon. Yes, ma'am, mayari kita ng mga selected nga nadakpan nga mga illegal gambling. So, subong nga kita nato ng modalities nga illegal gambling, mostly ng mga card games, tong-its, domino, ang ginalook pa nato. Then may mga portion ng sa ato nga Negros Occidental, eventually, a number guns and nga nadakpan nato along sa Negros Occidental. Based on sa ato nga the modalities and the prevalency of this particular illegal activities, nakita natin nga nagadutay naman ang aton nga cases around Negros Occidental sa ginatawag nga number games as to the specific, no. Ang aton nadakpan ng mayara kita nadakpan ng mga tong-it, no, card games na mga domino, in which in the top of these activity o illegal activities na control naton diya ang madata naging makita nato although wala nang gibalasa nga na kahadlok nga so of course ang natawag natin nga illegal numbers game or illegal gambling around Negros Occidental. So as to it, because mo sang aton nga makapulisan may mandate makita sa Philippine National Police that aside from the other what it calls this criminal activities or activity around Negros Occidental, na-address natin ang problema natin sa illegal gambling. Okay, sige. So amat-amat lang, sir, no. Despite the fact, no, kami yati somehow gapanginbulahan di kami gyapon sa PNP despite the fact nga sa kakulang amo na kabalo man kami sang intention nga para ni tanan sa katalinungan, katawhayan naton, no, amo ginang priority ninyo sa Negros, specifically dira man sa inyo sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sir, may early ko nga pamangkot sa imo kay na, no, bag-o ka subong nag-spokesman sa PNP, yara ka sa PCR. But sir, taga-diin ka gid, sir? Yes, I am born and raised sa Carlota City. Okay. Negros Occidental. Taga Carlota City ako. Batang ako ng mga roots from Iloilo City. Taga Iloilo, yes, taga Iloilo kami. Then dra ko sa may sa La Carlota sa Barangay Lagrana ako kapuli, ma'am. Ang mga katalogo sa diin sa Iloilo, sir, tadin ka mo? Ang roots niya? Yes, ma'am, taga Antique kami, ma'am. Akong gidya nga lolo taga Antique. And then damo kami mga katalogo, ma'am, sa Bilya and sa Pasig, ma'am, damo mga katalogo sa Pasig. Especially sa Nandriki, ma'am, Iloilo Province. All right, oo. So, pero ikaw na born and raised ka gidya, La Carlota na? Yes, ma'am, La Carlota na ako, ma'am, nagdako. Then, naman ko nag-eskwela sa La Carlota City, ma'am. Okay, so ang imo nga elementary, din ka na-graduate, sir? Ma'am, nag-elementary ko sa public school, sa Fairlo Elementary School. Ini nga lugar, ma'am, bakadto sa may Gintugdan. Diri na sa lugar na ginapanagian ni Don Hugo Alandoni, ma'am, along the highway lang yung ako ni elementary. Ano nga barangay? Sa Barangay Lagrana naman, ma'am, pro boundary na sa Barangay San Miguel going to Gintugdan na Barangay Aral. And then, pag high school? High school ko, ma'am, may sa Doña Hortensia sa Las Benedicto National High School sa city proper, ma'am, sa La Carlota. Dra ko man eskwela sa akong high school from nag-graduate ako 1995 sa Doña Hortensia sa Las Benedicto National High School. Still a public school? Yes, ma'am, public school tanan mo akon nga mga bukod pigado man ta, ma'am, no? Pigado nga akon mga ginikanan at
eventually nga po nga tatay, ang taliwan ko nga tatay actually as a vision at least mapa-eskwela kami. Tatlo kami mga mag-utod. Ako ang magbilang sa tatlo. Ma'am. Oh, sir, anong trabaho sang imong ginikanan? Ang ako nga trabaho sa ako nga nanay is ano lang nga ako nga Iloy ng plain housewife, no? Very supportive mga Iloy. Ang ako nga tatay nag-ubra sa kampo before, tapos nag-apply si tatay ko para security card sa Doña Hotel sa Salas Benedicto, in which ka mo kung manggani man nag-ubra as janitor. Ang janitor ako sa Doña Hortensia for 3 years, no? Under some time ni Sir Lemuel Lapatha. Then kito kami na transfer sa may Barangay Lagranama. Wow. Kito ako na nag-ubra sa Noyan as janitor. So, grabe sir, no? Very humble beginnings, Gid. Nag-graduate ka, elementary, sir. Nag-honor student ka, despite sang kapigaduhon man? Or you were just... Yes, ma'am. Number 1 ko, ma'am, alin ko sa grade 1 hasta mag-grade 6. No? Hindi mo na pagpadayaw, I am the second honor of my class sa Perlo Elementary School. And then I took my college course of BS Criminology sa La Carlota City College. I graduated as the college honor sa skulahan for apat. I've been the Dean's List and President's List and an honor student, ma'am. Then I took my master's degree sa Bago City College, ma'am, master's in criminology, and I graduated as the magna cum laude of the class. And I proceeded my doctorate degree in Doctor in Educational Management sa La Carlota City College. And presently, ma'am, I'm taking up my doctor in criminology sa University of Cebu. Hopefully, I can finish this another course, ma'am. All in all, ang akong kurso, 4 kabilog, ma'am. Grabe. Salute, sir, no? Kanami, ka-inspiring because, ano ba lang, ka-humble beginnings, Gid, but nagtinguha ka, Gid, sir, sa pangabuhi. Ano ang imo nga, let's say, inspirasyon nga? Siyempre, ang mga eskwelahan mo bala, sir, makitaan, Gid, you graduated sa public schools, no, high school, and then sa La Carlota City College ka nag-college, no, sa mga amusina. Ginik ang imo tatay basically ti una sa kampo ga obra, nag-security guard, ikaw pa ang kamagulangan sa mag-utod. Ano gid ang sanggahalin sang gamay ka sir sa imo mind nga ang despite all this gatinguha ka gid kag naka-graduate ka gid kad with flying colors? Nga ko na ano mga sa nga ako, pero may ginalantaw nga ako mga ikanan, bigado kami taan, ma'am. And tell you honestly, ma'am, di mga ikutan, gusto magpulis, pali nung gusto ko tani magpare. Okay. Tuod ka, sir. Gusto mo magpare? Magpare, tani mo kaya paskila mo tani sa kapilya. Wow. Dapat lawig man ko na sa Kristan, but unfortunately, hindi man to sa ano, nga ako nga tatay, hindi ko gusto. Baliyati, hindi ko magpirma sa waiver. Gipaskwila ito, criminology students ang La Carlota City College, and the first glance, though hindi magiging ko na may antay sa criminology, but I cannot do otherwise is to live with it. And then sa 4 katuig, ma'am, nanging honor student ako, ang ako nga tatay, wala ginapasakal sa stage kay Permila na siya, okay na nang successful man. Ang medyo mo na lang ano, ma'am, ang ako nga background sa akong personal life, bali eskwela lang ito, ma'am. Public school man ako yung pang-eskwelahan, but nakita ko man mga worth man nga ito mga public school, eventually mataas may ilang standard. Correct. Right now, hopefully nga also nag-step up ang ako nga gineskwelahan dira. Nagpasalamat ako sa La Carlota City College kay kumain sa barato nga tuition. Probably nag-ubra man ko sa kampo man kay sanay man ko mag-ubra sa kampo man. Grabe sir, no? Kaubra ka man sa kampo, naka-security guard ka. How old are you? Were you then? Sang gaamo nang gaubra ka, ga-eskwela? Yes, ma'am. Ang ga-eskwela ko, ma'am, sa college days ko, nag-janitor ko sa AGA. Nag-security guard ako sa gabi sa eskwelahan nga dira sa amon, lapit sa amon. Hindi wala naman ko mamahimo. I have to endure, at least kung gusto nato mag-success, lang na ang mga magpagantos, budlay man katama sa pangabuhi sa estudyante nga pigado because may mga requirements kita sa school nga needs nga background, but
Tinga akong mga iloy, nagapangutang para i-supply sa ina. Ako mga ginapasalamatan ng ako iloy nga ginapabugal ko gina sa bilog nga mga iloy sa kalibutan niya kung wala ina. Probably siguro mamula ko katapos kaya nga ako iloy na naamula na ang Pernesorino most of the time, then napamangkot ka pangayibulik sa mga friends namon. Tapos especially ginangadlaw-adlaw nga pliti, ginalantaw ginanamon ang kabudlayon super budlay. But nagpasalamat ko ma'am nga ginggihan kita sa Ginoo kabula kita naglisa sa dalan sa gusto sa mga mga ginikanan. Gani. Despite sa kapilid ka doon, nang hindi ka lang gitya sir nag-graduate, pero nag-graduate ka nga may honor, amo na siya. So, makitaan ko, hindi man lahog-lahog sa gabi, nag-aubra ka, sa adlaw, nag-aubra ka. Paano ang pag-balance ang sir? I mean, to give, of course, also to give an inspiration bla sa mga kabataan. So nga, tiara na ganing tanan, ginagastuhan na, do hindi na ganing kinanglan nga magtrabaho, amo na. Pero why pag ginaseryosong pag-eskwela, Sir Catalogo? Atod ma'am, telling frankly, kaysa ako sa mga classmate ko nga may ara sila yung the luxury of to buy things during the time. Pero wala ako may mo, o di ako lagi naman hindi ko man mabahasol ang sitwasyon ko. So yung ko di later on na lang magano kita maging successful kita later on makatapos kita makapangita ito wala mga nabutang sa mind ko permi wala ko ginakauya nga ako ni ginahalinan but somehow amo lang ni nga ako ni mapabugal sa kung gagalingon mamang matinlo kapag serbisyo sa Philippine National Police. I have been in the service for 21 years. Wow, pila ka years sir? 21 years na ko ma'am sa Philippine National Police. Bali, member ako sa class 2001. Nakasulod ako sa police and eventually I've been naging kita blessing, naging member ako sa 2019 lateral class of the PNP. Hiwarang Lipi, Matibay 2019. So along with that, I cannot take pride on this particular achievements that I got, but gina-offer ko sa akon nga nagdaliwan nga amay. Mawag gila sa mga nakakita sa ako nga gusto ko reform me. Sir, you nag-rose from the ranks kagidya sir no? Yes ma'am. Ako na rank ka nag-lateral ko ma'am SPO2 but ginpapili ako sa regional office so will be nga akong pilion either ang ako ng SPO2 o na ako nga officership. So bias ng igutin naging pili ko mga officership. That is why previously I assigned sa may Pontevedra Capiz, Pontevedra Municipal Association at the same time ang Deputy Chief of Police and at the same time the Provincial Community Assistant Officer of Capiz PPO. I've been there for almost 2 years. Ang duwa ka opisina ginhatag mo sa akon ma'am Deputy kag PCR PCO of the province of Capiz. Sir, mahambal mo sir nga kundi sa subong do nagdubli-dubli sa tuod lang no ang imo trabaho amo ni may amo ka pa ni may additional work ka but ma-endure makaya mo na tanan because mahambal mo makaya mo ni because ang training mo sir halin pa sang gamay pa nga sa kabudlay sang sitwasyon bala nakaya mo so nahanas ka na kung baga sang panahon Sir Catalogo. Yes, ma'am. Kung ikaw na anad sa kapigaluhan kag permi lang budlay ang pamumuhay ko kapos malaman tanan biskan no ba nang matabos ng mga pag-trials along the way especially sa hardships ng trabaho. Bala mo naman ma'am ang the usual mantra of the Philippine National Police or Uniform Service that you cannot say no. Yes. Tag say mo ang particular decision in which you will adjust based on your capacity and also think about the base of your limits at the same time. Wala understandable diri sa amon sa Philippine National Police sa no po ma'am ginahatag din ang trabaho hindi ka man ikareklamo but you have to act with it and work with it with such consideration also na ara man sila ang amon na senior officers are there been guiding us all the time and there's the inspiration na kay ginatagan kasang distrust and confidence all the while understandably ang atong trabaho sa PIO quote unquote ka eventually katapusan mo na. Along with it, wala man sige lang, ma-perform kita ang ginahatag ng responsibility. Sir, you think, insakto si tatay mo nga gindalaya ka nga dapat criminology ka kag
wala kato nadayon sa pagkapari kay anong mahambal mo dira, sir? Probably, ang mo ginaguro kay everything has its own purpose. Yes. Ang ginanginambal guro na I live with that and I am a witness of that everybody is on purpose. And somehow, mula naman kay Naya, medyo mabudlay ang you know what, the force of the being a police officer and the law enforcement servant is very hard. You have to maintain such particular integrity and the moral direction on which, especially on the aspect that right now that anybody on anybody and somehow in somewhere you will be tempted by the situation in the Philippine National Police and it's the situation might be. Along the while, ang ato lang yung inspiration is that do good, understandably what is good and what is legal and what is the moral precept. The end of the day, anong ang text ang ato na actions. Mula na ako ginulan to for me, ma'am. Pasalamat ako sa akong ginikanan. I've been trained with this ang natawag ng moral direction. Kung ano ang insakto, atong panindugan, in which so, kung ang values nag-start sa pamilya, is truly within. Sa madula ko sa kalibutan, you will live with your values nga gintudlo sa ginikanan. Correct. That's very true, sir. And speaking sa mensahe, of course, gusto ko bala, sir, una kuha na mensahe mo to sa mga estudyante or mapulis ka man or ano man ang imo gusto sa life, especially sa imo nga eksperyensya sa pangabuhi. Kumiyara ka tips nga hatag sa ila on how to be successful. Ano nang gusto mo ihambal sa ila subong, sir, sa mga kabataan? Yes, my personal life or experiences would not be your personal experiences also. We have the different ways of life that we need natag sa atin. But the common goal is that nga, when you enjoy, persevere, and when you stop dreaming, o wala ka nag-uunta sa pag-dream sa mga bagay na matapos ka buhay mo, definitely it will happen. The positive thing attracts positive thing, and negative thoughts attract negative things in your life. And a way, the moral direction and values that were taught during the time na gadagko kita, kaging pakita sa atong maginikanan, that will be our guiding principle on how we stand the issues and concern around in our daily life. That's true. Mula na ang pinakaano. And then the education is non-stop process. Even you are sitting, you're being educated. Even though the ants or mga subay, you will be educated by some subay. Ang akong perception na tawag nga, wala untat akong eskwela because ang education is the truly foundation, not only by knowledge and intellect, but also moral foundation of anybody. When you're rich on the top, always think about that one way or the other, step down and feel though kung anong sa dalawang din, climb up the ladder again, on and so forth. The English process of education, going in the down, para mabatsyagan mo the true essence of natawag na education, para mabatsyagan mo what is the real school on the ground. Understandably, medyo ang akon nga educational background is duwa ako doctor, but yet wala man ni basihan ma'am ang akon nga educational background or achievements. But the only thing, the end of the day, we're look upon of the people on how good we are, and because with how stable our moral direction and integrity to face anybody, especially in the public. Yeah, kalami. Sir, sa PNP, sa inyong hanay sa PNP, bilang bago nga spokesperson, anong message mo ni sa mga kaupdanan mo subong, sir? Yes, we are right now facing the dilemma of the police service, but yet injured. Pabakuro nato ng aton nga kagalingon, find our resources of inspiration. And what are we doing is that sa mga upod ko mga nangin-test mo sang time kagang ilang serbisyo na apektahan man, but we have to stand what is the real score of what is the correct, what is just the proper, kung ano lang gina-prescribe sa aton nga the law of the land, somehow mas the best pag ginang gina-prescribe sa aton nga nomenclature, but we are guided on that. Ipa-develop naton pagipasagyon ang aton nga relasyon sa aton nga pamilya, sa aton Ginoo, and in the process, along with that, manami ang aton relasyon sa aton kaupod ng mga kapulisan. Sa akong advice sa aton mga kapulisan, do good.
and kung what is just the proper. At the end of the day, the community what we serve as always will give us a recognition, but also that ipakita nato ng aton kaugalingon that worthy of the recognition, and with so mapatibay nato ng tawag integrity of the police service and the moral direction out of it. And we are serving our major clientele, and we are serving the people and the Filipino people itself. Thank you, ma'am. Sir, of course, kabalo ko sa pamilya mo. Dibla, sa trabaho mo subong may mga sacrifices, ged. Anong permi ginahambal mo sa ila, sir? Yes. Ang ako ni Loy for 21 years, kabalo na siya kung pila lang gika-complete nga Christmas days and then New Year's days. Ang amo na done. Along with that, salamat sa inyong pag-intindi. No? Kaya kung wala sa pag-intindi, siguro probably along with that, termin lang yun na medyo misunderstanding come in. So, and we are, even though we are along with that, kag na condition ng mind naman that when we leave our doorsteps of our houses, we are there in the possibility of the 50-50. We cannot turn back again the same as the usual that we have to. But mula naman sa with the Philippine National Police, you will be guided accordingly as long as you submit yourself to what is good and what is proper. Along the end of the day, ang kita man Japon ang balikan sa atong ginahimo, kita ang sukton sa atong ginahimo, kag ang mata sa publiko, hindi man naton mamadiya man. Kung ano kaya klase nga tao, at the end of the day, they will talk upon you, and that's probably kung if you are satisfied with your functions and personal identity, the end of the day, they will recognize that. Thank you, ma'am. Oo. Sir, may nagpamangkot dayon. Single pa si Sir Catalogo? Hindi ako ma'am single, ma'am. Bali, hindi na ako single. Bali, I'm not married, but I have a son. Okay. And a partner. So, all right, sige. Medyo komplikado mga na. But yet, we're trying to survive somehow. And nga ako nga bata, nagadako na 11 years old anyway. And then the only thing that I can have is that also values the same will be transferred kung anong pagtudlo sa ginikanan ko sa akon. The same as what I'm doing right now with my son. Sir, thank you so much for sharing your very inspiring story. Kabalo ko, damo gid na maka-learn, damo man na maka-relate, ka-inspiring katama, no? And syempre kay nasa earlier discussion naton sa mga problema nyo man subong nga ginaatubang sa Negros Occidental Police Provincial Office. Police Lieutenant Judices Catalogo. Sir, thank you so much for your time. Have a blessed Sunday gid sa imo, sir, ha. Salamat gid sa tiyempo. Salamat. All right. Sige. There you have it. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, ang aton iyang Negros Occidental Provincial Police spokesperson, Sir si Police Lieutenant Judices Catalogo. Thank you so much. And sa mga kauturan naton, ma-pause kita for a while. Pagbalik naton, I will wind up na sa aton iyang programa diri sa aton nga sa aton nga palatunturan sa Good Morning Philippines. Kaya pasalamatan nato ng aton iya nga mga bisita. Dahil ang gidha, standby! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Balik na sa ato nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis, salamat gid sa aton nga mga bisita sa subong yang aga. Earlier na-interview naton again si Police Lieutenant Jodices Catalogo, no, ang bago nga spokesperson or spokesman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Sa ila sini nga mga ginatutukan, Bombo Dennis, number 1, bauti subong gapandamang pianpita, tiyempo muerto, untat galing, no? Bombo Dennis, amo mani ang nagakatintar, ang iba naton nga mga kauturan mamintaha, sa pagsaka-saka sa panimalay, mga awat, pag-hold up o pagkanto maski sa mga tsanggedera, no? So, mahalong gid kita sini, Bombo Dennis, no? That's number 1. Illegal nga droga sa gihapon, ang mga pinatsanay no visa, mawigit ka na, way kakbalo may giniwigit to, ginpatay, still, no? Ginatutukan ina siya. And of course, salamat kay Sir Catalogo for sharing his inspiring story. Amo man abala sa aton nga mga kapulisano or sa mga gusto magpulis or sa mga gusto nga magkatapos sa pag-eskwela, ang kapigaduhon na iya Bombo Dennis, hindi na iya hindrance, no, para nga makatapos kita. Salamat kid again sa kay Police Lieutenant Jodices Catalogo. Bombo Dennis. Of course, mabuhay pasalamat ka sa aton OIC Provincial Tourism Officer, no, si Ma'am Cheryl Dicina sa mga update naton, no, sininya liwat pa naton karon nga pagbangon na mata-mata sa nga turismo diri sa probinsya sa nga Negros Occidental, no. Damo na, balik na. Of course, dugang employment para sa aton nga mga Negrosano na Bomboan. Yes, that's right. And of course, thank you so much earlier sa aton man nga bisita si Dri sa aton nga palatuntunan ang ining college or graduate, no, bilang bilang cum laude, no, visually impaired man siya, Bombo Dennis, no, but then hindi ina siya nangin hindrance para kay Miss Ruby Rica G. Ramos nga makatapos sa eskwela, secondary education, tapos nag-graduate pa siya nga cum laude. Amo na bala Bombo Dennis, siya naka-cope up pa siya during sa pandemic. Amo na bala kadamo kita sang complain, kadamo kita sang reklamo sa pangabuhi ta, pero ning mga tao gani nga may hindrance. Sobra pa. So makambal ka na lang, okay. Do wala gali ko right nga magreklamo, no? E na wala mambal nga during the pandemic, do ka budlay-budlay, manimanti siya gani nga visually impaired, ginabag-define niya pang ginabasa niya Bombo Dennis, no? Para mabasahan niya. So okay, sa mambal ka na lang, okay. No, kadamo pa kid ko gali sa mga bagay nga instead nga ireklamo, ipasalamat ko, Bombo Dennis. Correct. Mas maayo pa ang kemtangan mo para mo sa iban. Correct, that's right. That's why nga amugid na yang life, no. Kung nagasakripisyo ta, may mga tao pareho man sa aton nga nagasakripisyo man, no. So all we have to do, mangin positibo lang kita ya sa aton nga pangaboy. And of course, ang heat wave sa Amerika, yara sa gihapon. Thank you so much earlier kay naging kaupod naton ang aton nga Bombo correspondent direkta sa Houston, Texas, si Sir Norm Moranya. Bombo Dennis, why na kita may nabilin nga tiyempo. Thank you so much. Yes, Bomboan. Of course, atong siningay ng surte sa palengke. Yes, promo of course. Sugod na kita. Grasya na para sa aton ng mga soke, Bomboan. Yes, that's right. No? So, sa gihapon, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pag